doubts filling and killing me. I can't eat the toast, and I miss you the most. And all those memories. Ooh, oh no. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast, and I miss you the most. And all those memories. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisilil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit o baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa ating mo.
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand.
Radyo Philippines. We are the PBS, the NTN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayo kag mahidaiton nga adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo. Isa na naman kabagong adlaw ang ginbugay sa aton sang aton makaako, gani aton ibalik ang pagdayaw sa iya, kag panibag-uhon naton ang aton pagtuo sa iya paagi sa pagpamalandong sang iya pulong. Tamda ang amon taming, O Dios, tamda ang nawong sang imo pinili. Maayo pa ang isa ka adlaw sa imo templo, sang 1,000 nga mga inadlaw sa iban nga duog. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginaaman para sa tanan nga nagahigugma gid sa imo, ang di masaysay nga mga kaayuhan. Padabdaba sa amon mga tagipusoon, ang kainit sang imo paghigugma, agod nga amon ikaw higugmaon sing himpit, kag dabaw sa tanan. Kag madangat namon ang imo mga saad, nga labaw sa tanan nga amon ginahandom. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 1, tubtob 16. Ang ginharian sang langit, kaangay sang isa katag-iyang, nga aga pa nga nagwa, agud mangita sang mga manugobra sa talamnan sang ubas. Nagsugot siya nga magbayad sa ila sang 1 ka denaryo, ang sweldo sa 1 ka adlaw. Dayon gipakadto niya sila sa talamnan sang ubas. Nagwa man siya sa mga 9:00, kag nakita ang iban nga mga tao nga nagatindog sa plaza nga wala sang ginahimo. Gani nagsiling siya sa ila, kadto man kamo sa akon talamnan sang ubas, kag hatagan ko kamo sang nagakeigo. Kag nagkadto sila. Nagwa siya liwat sa mga uloodto, kag sang mag-alas 3 na sang hapon, kag amuman ang ginhimo niya. Nagwa man siya sa katapusan nga oras sang pag-obra, kag nakita niya ang iban pa nga nagatindog lang. Nagpamangkot siya sa ila, nga bala nagatindog lang kamo diri, kag sa bugos nga adlaw, wala sang may ginahimo. Nagsabat sila, kay wala sang may nagapaobra sa amon. Nagsiling siya, kadto man kamo kag mag-obra sa akon talamnan sang ubas. Sang sirom na, ang tag-iya sang talamnan sang ubas nagsiling sa iya manog dumala. Tawga ang mga manog-obra kag suhuli sila, halin sa mga naulihi, tubtob sa mga nauna. Gani nagpalapit ang mga nagsugod sa pag-obra sa katapusan nga oras, kag ginhatagan sila sang tag-1 ka denaryo. Sang magpalapit ang mga nauna, abi nila magabaton sila sing labi pa, apang nagbaton man sila sang tag-1 ka denaryo. Gani sang pagbaton nila sini, nagsugod sila sa pagreklamo sa tag-iya. Nagsiling sila, ining mga naulihi nag-obra sing 1 ka oras, apang ginpaangay mo sila karon sa amon nga nagbata sa pag-obra sa init sang adlaw. Ang tag-iya nagsabat sa isa sa ila, abyan, wala ko ikaw ginadayai. Hindi bala nagsugtanay kita sa 1 ka denaryo? Gani bato na ang imusuhol, kag maglakat ka na. Luyag kong hatagan ang naulihi sang subong sang ginhatag ko sa imo. Wala bala ko sing kinamatarong sa paghimo sang luyag ko sa akon kwarta? Naisa ka bala bangod maalwan ako? Gani ang mga naulihi, mauna, kag ang mga nauna, maulihi.
Para sa aton pagpamalandong subong nga aga, aton abi-abihon liwat si Miss Cristalyn Malunes, Core Group Secretary sang Commission on Social Communications, Diocese of Bacolod. Maayong aga, kag-welcome liwat sa aton programa, Miss Cristalyn. Mayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga mga tagpalamati. Ang palaanggiran nga bag-o lang naton nabatian na nungod sa pagkamaalwan kag ang panawagan sa mga tawo sa pagtrabaho sa ginharian. Kita tanan ginatawag kag ang tagsa-tagsa, ginatanayan kag ginaagda sa pag-angkon sang dako nga padya. Mga kauturan, wala kita sing dapat ireklamo kung sino ang nagatrabaho sang madamo o kun malawig o kun malipot lang at tinion. Initanan nagadepende sa kaalwan sang Diyos nga nagahatag sa aton sang anuman nga nagakadapat para sa aton. Ayha nagahuna-huna kita nga maayo kita nga manugtrabaho sa iya ginharian kag nagakaigo lang nga padyaan kita sang dako kag amo ini ang aton ginahandom. Sa kahapon nga ebanghelyo, sang si Pedro nagpamangkot kung ano ang ila makuha sa ila pag-give up o kung pag-let go sang ila kabuhi kag pangabuhian. Ang Ginoo nagsaad sa ila sang kabuhi nga walay katapusan o kung kabuhi upod sa iya ginharian. Ang importante nga trabaho sa talamnan sang Ginoo amo ang pagpangulo. Mangin lider nga nagaalagad, nagahatag sang serbisyo sa iya panong para sa kaayuhan sang iya mga tawo kag sumulunod kag indi sa iya kinaugalingon nga kadayawan o kun kahimayaan kag bentaha. Aton lantawon ang aton panimuot kag pamatasan sa aton pagtrabaho, sa aton paghimo sang mga hilikoton. Kita bala nagatrabaho kag ginapaanggid ini sa iban, kay kita maayo kag responsable kag ang iban indi kapareho sa aton kung magtrabaho? Nga may kaugalingon kita nga standards nga sa banta naton mas maayo kaysa iban. Ang basehan sang aton pagtrabaho amo ang aton kaugalingon kag indi ang aton ginaalagaran. Ilabi na gid ang Ginoo nga aton ginaserbisyohan. Kun kaisa, nagakatabo sa aton mismo nga mga nagaserbisyo sa simbahan nga nagapaindisanay kita. Organization versus organization, ministry versus ministry. May kompetisyon nga nagakatabo kaupod sa aton pagserbisyo. Paano ini nagamanifest? Mapamatud-an naton ini kung maghatag na gani isang komento o kung affirmation o attention ang aton leader. Dira nagasugod ang lainay sang buot kag bitterness, bangod wala na affirm ang efforts. Dira naton mahambal nga naga-expect kita sang pagdayaw halin sa iban, ila binagid sa aton leader. Apang indi amo sini ang matuod nga pagserbisyo. Bangod sa mata sang aton Ginoo, alalangay kita tanan, kag ang iya paghigugma tululupong para sa tanan. Bisan ano kag diin pa kita nga ministeryo, departamento o kon organisasyon, sa simbahan man o kon sa sosyedad, ang aton efforts kag pagserbisyo, wala sang labis kag wala sang kulang sa panulukan sang aton Ginoo. Tanan iya ginabaton kag iya pagapadyaan sang tululupong. Ang Ginoo wala nagahusga mga utod, kun ano kalawig kag kalipot sang aton nga pagtrabaho, kundi suno sa iya maalwan nga kaluoy. Indi kita magkahisa sa kaalwan sang Ginoo. Kabay nga aton inisundon sa aton man nga pagpangabuhi, para sa mga tawo nga nagatrabaho sa aton nga wala nagaisip sang ila panahon kag matutom sa pag-alagad kag pagserbisyo. Madamo gid nga salamat Miss Cristalyn sa imo pagpaambit diri sa amon tanan sang imo tiyempo kag reflection sa aton ebanghelyo sa sini nga adlaw. Kabay nga magpadayon ikaw sa pagsabat sa panawagan sang Ginoo, ilabi na gid ang panawagan niya sa pagsunod sa madalom nga relasyon sa iya. God bless you in all your activities and studies. Hasta sa madason nga simana, Miss Cristalyn. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri.
Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy. Alas 4 saga.
Western Visayas, Siyudad sa Bacolod, Provinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo, kadasig lang sa mga inadlaw naton, no? Miyerkules nakita sa karon nga adlaw banwa pet sa 17 nakita sa bulan sa Agosto tig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilia. Updi naman ninyo kami no tubtuble sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka mga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa iyo subong aga ang aton mga bombo, patrola, reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So ano bala pila ka mga panguna nga mga balita ato riya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato riya nga diskusyonan. Pinaya ka mga panguna nga mga balita ato nga paghahatagan sa pagtamod subong sining kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Miyerkules naman edisyon sang aton iya nga pala tuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local sa subong iya nga aga, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, diskusyonan naton una, no, ang ining pagwa na sa publiko ni Sugar Board Aurelio Valderrama Jr. nga nagapanindugan naman niya hindi kuya mag-resign apisa nag-resign na ang tanan kag subong man hibaloon naton, no, pila pa ka mga panguna nga mga balita ti ang pagpasiguro nga mga school supplies mamapanghatag sa aton driya sa may siyudad sa Bacolod sa sining antes ang pagbukas sang klase, no, hibaloon naton anong reaksyon sa mga ginikanan man kag ining suspension sang barangay kag sangguniang kabataan elections. Kag speaking sang election, no, ang bag-o nga COMELEC Commissioner si Nelson Celis. Kag balita man nagikan sa ruwas sang pungsod, state of emergency sa Sri Lanka ginahambal hindi na pagpalawigon pa. So initanan ha ang atriya nga diskusyonan sa subong yang aga samtang kita nagapangalakad drigid lamang sa mga kabombo naton, no, sing Miyerkules nga edisyon sang aton iya nga pala tuntunan. Ahay masubo lang yung mga colleges sa Quezon City ang mga nag-announce lang mapasarado sila, no. By the way, sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo promo naton driya sa Bombo Radio, enhanced swerte sa palengke promo. Kaintra na kamo kung wala pa. Sige abe, hulog na bala sa inyo sa mga entries kay dalalag ko gini ang mga papremyo ang ginapanghatag naton sa 3 kapamaagi sa pag-join ninyo sa aton nga promo, no? Sa pagpadala, send in entries ninyo, pagpadala sa inyo nga mga entries. Ikaduha, pag-join nyo sa aton nga kapalengke draw every Saturday. Kag sa aton nga mga kautulan, no, ang aton sa aton nga mga kabombo ang pagpadala ninyo sa entries nyo, especially sa mga sari-sari store sa online activation. Sa mo no, ang aton iya nga pag-join ninyo sang promo naton sa Bombo Radio. So, enhanced swerte sa palengke 2022, no? So, sa mga kauturan naton, no? So, kay amo ring sa mga kabombo naton, amo ini ang promo naton, no? Driya sa Bombo Radio nga ginahambal giblan naton, makapian-pian gid sa aton iya nga matag adlaw nga pag
pangabuhi. So, sa mga kabombo naton, this coming Saturday, updan ninyo kami no, sa Central Market. Okay? Sa pagpatigayon naton sa aton iya nga draw, no, palengke draw naton diri iya sa may Bombo Radyo. Okay, sige, ayos na kita dira ha. No, mas sinadya naman ta, no? Antes ang pandemic, ti syempre, nagapalengke draw kita sa mga dalagko nga mga merkado diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. So, masinadya kita, aga pa. Alas 6 pa lang sa aga, no? Matamat na kita para nga makapatigayon kita sa palengke draw naton. Ti syempre, masinadya kita dra. May mga video kay challenge, no? Syempre, may premyo. At the same time, ti mga winners, no? Sa aton sa aton nga palengke draw, kung sa din, may ara sang tagsa iya ka tagdaog. May ara sang tsansa nga makadaog sang 1,000 ka pesos nga premyo butang balon, 500 rather pesos nga cash kag 500 pesos nga gift pack. Anom sila ha? Magdaog, magluwas hambal ko na ma-video kay challenge kita, ma-parlor games kita, no? Sinadya naman ta this coming Saturday para iya sa aton iyang palengke draw. Kaga syempre sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo, padayon na kamo sa paghulog diri sa inyo sa ring mga entries kay mo ning bilang ginambal naton. Amo gini ginambal naton perme. The more entries you send, the bigger chances of winning. So, kung madamo kaya isang entries na ginahulog, dako gid ang imo sa ring tsansa sa pagdaog. Gani mag-preparar na sa aton yang mga kabombo, no? Kung wala pa, preparar na kamo entries ninyo, no? Kag ipasakop diri kay hapos-hapos lang gini. Again, gina-reiterate naton, no? Sa mga kauturan tanga wala pa nakapasakop. Hapos lang gini magpasakop. Ibutang sa sulod sang puti nga sobre ang inyong nabakal nga proofs of purchase. Isulat sa gwa sang sobre ang inyo sini nga pangalan, edad, address, contact number, perma, week number, syempre week number 3 na kita nga intrahan kag ang pangalan sa proof of purchase nga ginlakip. Okay? Ibutang man ang promo title, Enhanced Suwerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radyo, kag i-address sa Bombo Radyo kon Star FM. Okay? So, ihulog ang inyo nga mga entries diri sa estasyon sang Bombo Radyo o kung sa ginpamutang naton yung mga drop boxes, malapit iya sa inyo nga lugar. Nga palawago naton from time to time, no? So, gani magbakal, kag mag-usar, no? Kaya I'm sure ginagamit nyo gini kung magamit sa masunod ng mga produkto, agod kamo ang makatipon sang madamo nga mga proofs of purchase. Agod mag-enjoy sang mga papremyo nga ato ni kapanghatag. So again, ano ba mga proofs of purchase? REI. Siyempre, isa pa ni Malayta, di blaga, paligo, tagapanghabon, kita anong gamiton nyo? Lifebuoy. Kaya ang Lifebuoy, now in the Philippines. Na? Okay? So, subong nga daan, especially, subong nga tiara pang COVID, kung ano pa na mga pagpanghangkat sa aton ikayong lawas, no? Masaligan tanga habon, Lifebuoy. Lifebuoy, now in the Philippines. Isa lang gid ka empty box. Sa bisan ano lang nga variant size. Isa na ina ka entry. Yaraman ang syempre especially kung gabi si Mr. ginakapoy na, no? O mga nagatrabaho, bla. Sa isa ka daw gusto tati maka-unwind, maka-relax. Syempre, mahimas ka dira sang o nag-aso-aso gid kag nagahulas nga San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama, no? Isa ka crown o kung takop sa bisan ano nga size sa 320 ml o kung 1000 ml isa ra ka entry. Kaya syempre ang masaligan mo, no, nga baklan sang imo nga mga alahas, no, dira ka gidya sa R Florete Pawn Shop and Jewelry.
your Diamond and Pearl House. So kung makapailo-ilo ka, no? Pwede kito ka bakal, kay man ang isa ka coupon, sang tagsa ka pagbakal, sang isa ka gatos ka pesos nga balor sa nga lahat sa relo, kung ano man nga pong item, isa na ina ka-entry. And of course, syempre, no, kinanglan gid naton food supplement, di ba? So, diin ka pa, no, dira ka sa SED Panyawan, kay basta SED Marketing, tatak magaling. Kag isa ka empty blister pad o banig sang SED Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement akong SED Panyawan with garlic plus banaba makabuhay food supplement capsule isa na ka-entry, no? So dalalaggo kay mga ano ni nga mga madagaan nyo kay tikay na ginlawag na mga madaog yun sa palengke draw. Syempre sa send in entries naton liwat, no? Imagine tumatagingting nga kasyahan sa weekly prices naton every Saturday kay tatlo gyud ang mga daog bilang studio winners. Imagine na bilang first prize kung studio winner ka 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang second prize 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag ang third prize, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Okay? So, dibla, winner ka gidra iya sa madagaan mo. Tapos, ari pagid, ang ato nga ikaduha sa nga pamaagi sa pagdaog, syempre sa online activation kasiyahan. Tatlo man ang magadaog sa online contest naton para sa pinakamanaming nga products, products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries. Iupod sa inyo nga display ang mga sari-sari store nga mga produkto nga sponsor sa sini nga promo. Dira iupod nyo sa display nyo sa inyo rather nga mga sari-sari store. So kuhaan nyo na sang litrato, inyo matahong mga display kag ipadala diri sa inbox naton sa Bombo Radyo Bacolod FB page, no? So, ilakip mo dira bilang entry sender ang pangalan sa sari-sari store, ang Patrol Bombo Kim, complete address kag contact number, no? So, good luck. Kay man ti imaginable ang first prize 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang duha ka consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Okay? So, wow. Amo giniblang ginambal naton permi, no? Sa tiyempo ta subong kinahanglanon ti makapian-pian gid, especially nga daw kabudlay gid sa aton iya nga sitwasyon. So hulog lang, no? Sang inyo sini iya nga mga entries kay kun madamo kaya sang entries sa ginahulog dako gid ang imo sini nga tsansa sa pagdaog. Ayos. Ay, kamahal nga daan niya sa mga balaklon ti area ay kay papisan-pisan lang gid ni, no? Kapisan mo ang kapital sa paghulog mo sang imo sa nga mga entries. Ayos. 46 minutos na ang nagkaligad sa oras nga alas 4 sa agad. This time, kamustahon nato ng ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Subong yang aga, no? Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa. Basta gani sa subong niya, syempre kung mga obligasyon kita aga pa, may mga estudyante nga may klase na, may iban nga wala pa man. Sa mga public schools next week pa. Pariba naton yung mga kauturan, medyo masako-sako na ini, especially nga aton iya nga mga utod, nga mga remedyo general. No? Inablang kinanglanon ta magmataaga pa, temprano pa, kahit mamaligya pa ta sa merkado, no? Mangisda pa ta iya, manguma pa kita, no? Kinanglan ta magkanto to sa mga kaumhan. So, amo ning mga utod naton yung mga aga pa nagamalata. So, kamustahon ta nga ato nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, subong iya nga aga. Ang ambal ko na gani earlier, SK kag barangay elections suspension gid, no? Obvious naman to nga maaprobahan ang suspension. So, chikero nato reaction sa mga kauturan ta. Sa pihak nga linya, Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Maman, good morning. Live kita dari naman sa Libertad.
Public market pamuan sining adlaw sang Merkoles kag masako-sako na ang ini nga oras para sa tundiring mga kauturan nga nagabalik-balik adlaw-adlaw sa pagpaninda sa pagbakal no sa pagpangumpra sa ilas ng mga kinahanglanon. So pamuan ari ang trending subong no. Kaya damo na mga sari-sari nga mga reaksyon ang ato sa nabatian regarding sa sining desisyon no sa pag-postpone o pag-approve sa postponement sa House pa lang ni Bambuan no ang ining barangay NSK election nga supposed to be sinitani nga bulan sa Disyembre no sa nga tuig but desisyonan sa House of Representatives nga i-postpone kag i-resume siya sa December 2023 mabuan. So kung ang reaksyon naton mga kolo kay do malapit na lang pero may chance pa man nga madayon mabuan. So kuan tani ang reaksyon ni Ma'am kag ni Sir nga ari diri sa akon nga higad. Ma'am, good morning. Live kita sa Pamburadyo Bacolod. Kala ko reaction mama regarding sa barangay SK election. Ano ang imo nga diri pulso diri? Gusto mo madayon? Kaya ang ambal sa House of Representatives na approve na mo na hindi pagdayonon danay. Para sa imo ma'am. Dayonon ta ang barangay SK election. Dayonon din kung gusto mo yun nun sa imo nga experience sa barangay. Kapitan, ano? Pagod mabago ang kuan, mabago ang mga inang barangay officials. Yes, barangay officials. Taga diin ka, ma'am? Barangay 33. Barangay 33. So gusto mo dayon nun? Ako may bago mga opisyalis. Para bago naman ang mga opisyalis para magaan or matagaan naman sang pribileyo or chance ang iban no nga magpamuno man dira. Hindi siya kontento sa mga opisyalis subong sa barangay. Ma'am, kamusta ang performance sa mga opisyalis sa barangay? Kontento ka man? May Manila kwan. Pero mas dami ko dayon nun. Oo. Pila ni edad ni ma'am? Ma'am? Depende na sa ilaya. Pangalan ta, ma'am? Mercy. Alabata. Okay, si Ma'am Mercy Alabata. Pila edad ni Ma'am Bombo Grace? Pila edad mo, ma'am? 57. Lugay ka na sa barangay 33? Mga tuwan pa lang, sobra pa lang sa katuig. Sobra sa katuig. So, kilala mo ng mga barangay officials dira? Oo, nakilala ko na. So gusto niya mailis bago? Gusto mo mailis bago? Hindi man mailis bago. Okay, kaginapabuan hambal ni Ma'am Mercy. Gusto niya mag-ilis bago. Thank you, good ma'am. Makakatuta diyo sa iban, mambuan. Kay para nga makuha tagid ang pulso, no? Ano gid ang gusto? Ma'am, good morning. Live kita sa Pamburadyo Bacolod. Ma'am, ano gusto mo, ma'am? Madayon ang barangay na SK election kung hindi? Gusto mo madayon? Taga diyan ka, ma'am? Taga Barangay 1. Anong pangalan ta, ma'am? Sheena Elizalde. Nga gusto niya madayon? Nga gusto mo yung madayon, ma'am? Ay, para may pagbago. Para may pagbago. Okay. Kamusta ang performance sa ating mga barangay officials dira, ma'am? Sa amon, okay man. Damo man pagbago, damo programa. Pero gusto mo madayon. Hindi kung hindi may pagdayonon kay subong sa House of Representatives na approve na nga hindi pagdayonon pero hindi pagid final nga amon ano ang desisyon. Okay man lang kayo, okay man lang sa amon ng mga kapitan kag mga kagawad. Okay. Sige, ma'am. Thank you, Gid. Pila na edad ni ma'am? Pila na edad mo, ma'am? 24. So makaboto siya? Yes, makaboto siya, Bambuan. Activated ang iyang registration? Activated yung registration, ma'am, sa Comelec? Activated. Yes. Wala kaya ma'am plano padlagan? Ay, wala. Gabaligya si Ma'am Sheena sa mga prutas di Bambuan, no? Isa pagit Bambuan. So, pakita isa. Thank you, good Ma'am Sheena. Ari si Sir, Good morning, sir.
Ay, hindi, isa. Ikaw yung sir, ah. Nanguya si sir. Good morning, sir. Bawa ka, fresh ka, tsura ni sir. Ano pangalan to, sir? Romana. Norman, apelido ta, sir. Ha? Apelido ta. Kumargo. Norman Comargo. Sir Norman Comargo, para sa imo yan. Dayon nun ang barangay na seleksyon o kung i-postpone na na eh. Depende na sila eh. Sila na nagkaban. Pero anong gusto mo? Gusto mo na magboto sa siningan December? Dasan paging December? Gusto ko tani silang December para makakwarta ko. Para makakwarta ko. Nga, may kwarta ka. Dami ka, sir. Okay. Mabuang gusto yan malayon kung ano sa Sir Kaya ano siya Norman. nga Pero barangay, I believe may reason na siya, no? Gusto Ano yan siya yan. nga barangay, Bombo Grace? Ano ka nga barangay, sir? Barangay 22. Barangay 22. Kamusta nila ang performance sa mga barangay officials, ta? Silent sila. Silent. Ano namin mo? Mahipos ka lang? O kung naghihipos lang sila sabtang nag-obra? Nag-iipo sanay sila. Kaya bago pa man lang bago pa lang nagsugod. Kasi palak na sila kung mag-barangay eleksyon. Kagapon pala ni Bomboa nagagwaang amo ni nga balita. So ang iban gani siguro wala pa kabalugid dya. Pero kadamo na sa mga utod ta ang nakapamati nga amo ni ang desisyon sa bahin sang House of Representatives nga hindi danay pagdayon no ang ining election sa barangay SK Bomboan. Nga, may tagtaganay sa barangay? Bomboan? Ang bako kay Bako sir? tatabi si sir? Oo. May... Nakabako na sa ligat? Yes, Bomboan. Ang bako nakangaa sa barangay may tagtaganay? Nga, Kabako sir. na sa ligat? Nga, sir, sa barangay may tagtaganay, sir. Sa barangay may tagtaganay. Wala man. Secret. Thank you, Sir Norman. Gano da si Sir Norman, Bligya? Mabuan, kabaligya si Sir Norman sang mga ano sa kitchen utensils. Sa iba pa nga mga kinanglanon mula sa balay mga Interview gamit. ta na siya ligad? Yes? Na-interview ta na siya nagligad. Okay. Oh, pero may isa, no? At diri nga pwesto. Pwede sa ano muna, sir? Mama. Mama muna? Baka, ano gali? Ka-active pa kay mama mo, sir? Pero ang edad niya, sir? 89. 89. Pero gusto ya? 90? Ano gusto ya? Madayo ng barangay election. Hindi, pareho na kami pinsal. Hindi sa gusto yung sinitani kaya gumakakwarta kami. Mag-Iloy sila? Oo, mag-Iloy Si Sir sila, Lia Pambuan. Pilagadja? Mag-Iloy sila. So, Pambuan sa mga na-interview ta. Si Sir Ya Bombo Grace, pila edad ya? Pila edad mo, sir? 61. Papaskog pa kay nanay. Hindi na sa gusto mag-senior sa balay, gusto mag-buwag din mo po na sa sasa. Malugay, naging kang mong kabaligya diri sa Libertad. Siya nagsugod sa 2007. Ako yung nagsugod kasi sa 5 Pamilya 2008. Hasta sa pong. Ang mula ni baligyan nyo. Umalang ni. Bakal man tayo. Sa timpo, may time bakal may hina. O yung focus medyo hina. Sige, fight lang. Wala lang kang upo. 4 kami sa boarding house. Agaboy. Pero di yung taga-naimik kami. Ang sa barangay 24 kami. Nasa'yo ka mo sa barangay 22. Kaya na ang resident ang ako na sa barangay magboto sa 22. Ako na sa 13 sa Kaya nag-board kami sa 30. Di ka magboto nga barangay? Ako sa 22 sa 13 sa barangay 13. Sa 22 ka? Oo. Siya sa barangay 30. Oo. Agad may ayuda. Ayuda ko, ayuda. Kasi isa lang kami, isa lang nakakayuda. Tanda man. Sobrang kakaisar normal mo ba? Ginatunga ang pwersa. Bibugas ang magkilo, ang 13, may makikilo mo kasi. Yan eh. Mayo man kay ginatunga ang pwersa. Duha lang sila ni nanay yan nagkapakuli. Paano according kay Sir Norman, apat ni sila? Apat na sila upod. Sino pa upod nila sa balay? Mga utod mo, sir? Ha? Mga utod mo din. Oo. Ilang dua kami isa bugsat ng utod ka babae. Ang isa naman niya, asawa man. Okay. Amaan. Lain galing ang barangay. Why sila balay, Bombo Grace? Ma-apply sila Yes. sa pabahay program sang syudad? Sir, ma-apply ka mo pabahay sa syudad? Pabahay? Uy pa kami sa balo
Nga, may balay gid kamo yang nga dire sa Bacolod. Bain na, rinimulis na kami sing Board na lang gid kamo. 2005 sa Apply Kalapala. ka mo sir. Apply ka mo babae. Babae. Sa ano na ton? Sa Barangay na housing? tumapan, Sa no? Bacolod Hindi, Housing? sa barangay na. Best mo ba? Ang bako sa Bacolod Housing Authority Office, amo ni tani nung mga may nakaano na sila. Pag demolish siya ila, why sila naka-apply relocation? Ano na sir? Ang inyo balay hindi demolish to liga. Kasing 2005 sa Palpala. Wala kang nag-apply pabahay. Ka-apply man to si mamang sa sa Kabugasyon. Kaya yung balik sa mama ko gusto sa Talisay kami. Kaya asa utol ko pangasaw sa Talisay. Kasi may balay itong sa Balito kami. Wala yung nagsaylo na kami kay di na mga mong pangabuhi ng gabord na lang kami. In other words, pambuan, kung diin pangabuhian no, nila. Dira sila, dira sa dana, star na lang, no, para lapit. Ahay. Amo ning mga utod naton nga everyday mga remedyo general gid la Bombo Grace no. Kis ang sitwasyon bla no nga sa subong no, ga board, amo na gatinguha sa pangabuhi. Bombo Grace. Yes, in sakto gina bambuan, no, kagkalabanan diri sa Libertad Public Market. Amo gina ang pagpangabuhi remedyo general kung hindi mag-iho, no, kung hindi magbaka-baka sa mo nang adlaw, wala gid sang kita. O amo man na ang Kung ano ang mabaligya nila, binta nila subong. Di mo pa ng ano nila sa sini naman nga adlaw gamiton. Yes, mamuan. Amo na sa ang tawag no nga remedyo general no sa information sa atong mga kauturan. So kung wala sila sa giho no or di mag-iho sa kada adlaw, wala gid mamuan sang gamiton unless kung mayara kaya iban nga sideline para sa balay mo may tiyanggi kada pero hindi man japon ka trespasser no ina nga tiyanggi kay tungod man nga gataas ahang mga balaklon mamuan. Ang baligya da nila, ang baligya sila mga trapo, mga muna no, doormat, mga nanuna. Mayo gani ba ano kay kadamo sa mga nagabalakal di kagina sa nga interview ta ka baligya si ma'am nanay ni sir kag si ma'am gani ano wala na ni edad wala na ni piling edad buwan do tanan-tanan nga edad kita mo gabaka pati gani bata bala gabaligya man mabulig man sa ilog kag amay para nga makakita man sang dako no sa mo na nga adlaw especially sa mga utod ta nga remedyo general. Kung pamatian talang mambal sa mga kauturan tati dayon nun gid ang eleksyon kung sila Bombo Grace. Yes, wala taman na pati ang ano nga hindi pa dayon nun sa mga pag-interview ta mostly no tanan sila gusto nila madayon gid ang election sa barangay Pag-Eski. Anyway, Bombo Grace, antes ka mag-extra, di ba okay man ang tiyempo ta subong aga no? Yes, pabuan kita hindi ang bulan kag ang mga bituon diri sa Libertad Public Market. I don't know sa ibang nga parte sa syudad sa Bacolod kay may ara yang galom. So ang kaya mi sang tiyempo ta ano taman lang mabuan, makaya taman lang. So bunga agakon. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Mama, live diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lindo Baton sa una nga hugnat sa balita. Gindulong sa aton subong yang aga live sa Libertad Public Market. Kung pamangkuton mo ang mga utod naton nga mga vendors, nagapamalaklon dira sa Libertad Public Market, karabanan sila ng ambalhati. Dayon no na eleksyon na. May sa ito ng ambalhati para nga may isla naman ang opisyal sa barangay namon. Or mayugid madayon ng eleksyon, may isang gambal. Mga kwarta naman kami. Iniya, amo ginihambal tanga do ka realidad gid sa sitwasyon. Maski barangay election, no. Pwerte ya may mga tinagtaganay gid galing tinga ang mga vote buying ito hindi gid madakpan-dakpan sa mga otoridad naton kay syempre ginatago paano mo no. So that is why diri ka makahambal kay kun COMELEC lang ya di ready naman ang COMELEC ano pa gid yang aton niya nga hindi pa gid kita ya handa. Do you think sino ang handa ang hindi handa, ang COMELEC or ang mga financier? Bago lang
Tapos ang local kag national elections nga sus doon nagkalapugday ginang tanan sa ginastuhanay. Na? Doon natamaan gid ang ibanda sa mga ginastuhanay. Hindi na sa ginaduso naman hindi pagdayon nun yung SK elections kag barangay elections kay budlay kay nga ang realidad sa sitwasyon ti syempre dalom pa lang barangay kag SK elections pa lang ti ginagastuhan na iyang adaan niya kay ti amo naman ni kumbaga ti dream battleground mo no amo naman yang mangin ano ni gani pagtawag man kapital sa mga sa taas nga posisyon nga ti kun uyat mo kapitan or ang SK ti laban-laban maka-deliver sa imo pag-abot iya sa eleksyon sakto na no so amo na no that is why yung ibang dumano gid dapat i-postpone gid ang barangay kag sangguniang kabataan elections kay man sa pinaka-latest update ang House of Suffrage and Electoral Reforms Committee nagboto na para sa pag-postpone sang December 5, 2022 barangay kag sangguniang kabataan elections to i-transfer ina siya after a year to December 4 of 2023. At least sa pinaka-latest, 12 members voted in favor of the measure even after the Commission on Elections informed the panel that postponing the December 2022 barangay and sangguniang kabataan elections for a year will entail an additional cost of 5 billion. Magastuhan patayagani kung hambal sang COMELEC kung i-postpone mo ni si Franz Castro of Alliance of Concerned Teachers Party List kag si Raul Manuel of Kabataan Party List voted against the postponement. No? Sila lang ning nagboto, the rest para sa postponement. The House panel gin-carry nilang motion setting the tenure of those who will be elected sa December 2023 and thereafter for 3 years pagid. So, meaning kung masugod ka sa term of office mo January 2024, ma-count ka gid 3 tuig. 24, 25, 26. Grabe no, lawig na. Nang kay after a year pa mo ang election, tiara ho. Kay nga sa tuod lang niya nga sugilanon, ready ang COMELEC mo. Naka-registration kita. Sa tuod lang. Ti ano pagid siya nga ginapanumdum ni sang nagaduso nga magastuhan pagid tahaw? Kiti kadamo sa mga reactions nagahambal nga ang pag-postpone sang barangay kag SK polls, anong reaksyon nyo dira, abebe? You can comment. No, sa ongoing naton sa Facebook Live naton, pwede gid kamo makapahayag sa inyong mga reaksyon sa aton yung mga kauturan regarding sining tuyo nga postponement. Kay tinaga-argue nga ang mga lawmakers nga pag-postpone sa barangay kag sangguniang kabataan elections slated for December would save money for the government. Makasave ka money. Pero, dibla, ginhambal ni siya sang COMELEC, Chairperson George Garcia, nga hindi niya makasave, maka-incur or magastuhan pagid kita kung ma-postpone ta a year after sang 5 billion more. Dibla, ati. Galing kay tiwag himo. Despite this, ang House of Representatives Suffrage and Electoral Reforms Panel still approved 10 against 2 or versus 2 vote sa postponement sa barangay kag SK elections to December 4, 2023 from December 5 of 2022. Apisa nagambal ko, meron hindi magastuhan pa ta 5 billion kung i-postpone ta.
Suli, di gali sa gina-claim nila nga makasave ta. Sinong makasave? Ato mga financier, syempre ang nagagasto para sa barangay elections. And who are they? Dito mo minsan na nakita kung sino na sila? Sa hearing on the proposals, gina-explain na rin ni Comelec Garcia Comelec Chairperson George Garcia that moving the barangay and SK elections yet again means nga ang full body will resume mabalik na madiwat voters registration which will result in more voters and require pagid sang madamo nga election paraphernalia kag workers. You have to remember, damo ang wala pa nakaparehistro because tigin limit tani, di bla? Sus, tiyan mo nagali. So, ang hambal diri sang Comelec chairperson, if we, to quote sang iya ginhambala, if we are going to postpone the elections and increase the honorarium of poll workers on the assumption that Congress will be kind enough to increase the honorarium plus the expenses for the counting registration, we need an additional 5 billions. Inambala niya gid ni. Nga ang tinutuyo nga ma-register ang 29,088,496 voters para sa barangay kag Sangguniang Kabataan polls, but na-register lang 24,457,363 voters, which means they expect nga may 4,631,133 registered voters pa nga makaparehesto. So amo pa na mga 4.6 million pa. So that's why ma-additional gid taya gasto. Kati syempre maparehistro gid ni sila eh. That's why ang sa sining nga revelasyon, may mga pag-ako man ang mga lawmakers nga they were wrong to assume that deferring the barangay kag Sangguniang Kabataan elections would lead to savings. Hindi, magasto ka pa siya. Ang hambal rin ni Representative Franz Pomeran, hambal niya, kung ang main intention natin in postponing this election is makatipid, mali pala. 5 billion pala ang magdagdagan pa sa atin. Meaning, ang magasto ta pa. Kabaluman gli ka mo nga, but yet, nga agin postpone nyo, nga nagpabor ka mo dira sa komitiba sa House nga i-postpone. No? So, syempre, hindi na nida pa amo ang punto. Saving money isn't the point. O, ambal sa iban, although despite sinitanan, ang mga lawmakers wala gyapon na haylo. No? Nga idayunon ang SK kag barangay elections. Hambal ni Representative Elpidio Barzaga sang Cavite. I think, to quote sang iya ginambal, I think the issue of whether or not we will get to save will not be the primary issue. The primary issue will be, number 1, the will of the legislator. Number 2, the desire of the public. And finally, considering that more than 38 congressmen filed this bill, that only shows the sentiment of Congress. Tiwai na na. Dugin set aside na kasi syempre na bulgars lang nga, hindi mas lang makasave mo. Ting isa ko no, ano ba lang will nila nga mga legislator? Ti ma-postpone din kita 38 sila nag-file. Number 2, desires ang public. Ti ang desires ang public, kung pamatiyan nyo sa dalom, ti kay na ho, bago lang ta nag-man on the street interview. Of course, the desire sang ara nga daan sa pwesto nga gusto mong pabilin. Syempre, ang desire nila pabilin eh. Hindi ka pa nang wala eleksyon, wala gasto, wala makabasigi baton mo honorarium, right?
Pero ang pamatiibla ang pulso sang tawos dalom, kay dira agin makambal nga ang desire sang publiko, eleksyon naman. Hatagan tsansa ang iban nga magpangalagad kay hindi sila kuntinto daho. Na? So, although wala gapati si Representative Marvin Rillo sang Quezon City, hambal niya, lawmakers should look at the bigger picture as it is premature to say that the government stands to lose 5 billion more if Congress postpones the barangay and SK polls. Ano pagidya kay ginambal na nagani isang COMELEC, ma-argue ka pagidya, nga matanaw ka pagid sa bigger picture. Ano pagid nga bigger picture ang ginatanaw mo ya Representative Marvin Rillo? Muna bla ko kisabla para lang malusot nga ma-postpone ta kay nga kamuya ang madihado. Hindi ka mo magalastot. Hindi ka mo magasto. Kaya dapat hindi tagid man ipagastuan kag pamaklo ng mga butante. Tanawabla ang mindset subong sa mga butante. Mambal na lang, ati dapat madayon kay para makakwarta ko. Imagine. Ang hambal na rin ni COMELEC Chairperson Garcia. Nga currently, COMELEC were allotted 8.4 billion para sa barangay kay Sangguniang Kabataan elections, of which 800,000 has been spent. No? Pero ang hambal diri ang COMELEC nga ang full body would need gilayon sang direction from Congress as soon as possible as they would have to proceed with the printing of ballots and procurement of election paraphernalia soon. Unless directed by the law or by law, the full body is mandated to prepare, no? Dasi ganyo na sa Congress para nga magasto pagid ta kung hindi nyo nagidya pagdayunon niya pero depende ni gyapon, di ba? Kung para sa postponement at the end of the day, presidente ni gyapon ma-decide whether i-veto yan na aprobahan niya hindi. No, pero dasigon nyo na sa Congress da. Ang paghiho kay COMELEC kaya basiga printing of ballot na to tapos dugangan lang yung gastos ang gobyerno. No? So amo na. Porque no? Despite the fact announcements ang aton iyang gobyerno, kuan gid kita yagyapon niya. Tig-abagol gid hapon ang Congress kay nga Amo na blang kambal nila gyapon balik ta gyapon sa kung gusto maraming paraan, kung ayaw maraming dahilan. Ti damo lang sila dahilan, ti balanin lang hindi na sila makasave kay bulgar na sang COMELEC. Ti balo naman nila nga ati kay balaan mo ano gid lang mga wheels ang legislator, ano gid blaya ang wheels ang public. Ti gusto ganis public ko makotol mo nila. Siyempre gusto mo dayon. Ang hindi na gusto mo dayon, ang gusto lang pabilin pwesto. Realidad na. Pero especially di sa public nga do gina-request sa ila sini nga mga ano ni gani pagtawag bumbukim mga opisyales barangay sa ilang nga kapitan kay why na includes purpose, why na includes sa mga amos ni kasing kita na ni slightly naman ni or ang why may nabalaan ng kapitan do why man sa bungog ya magserbisyos barangay ati dapat gid man niya nga islan amo naman na yung punto. Kung ano bala yung nakaschedule, sundun ta na lang na bala. Ngayon nasagi ta pa na postpone. Ada mo reaksyon mga kauturan tayo. Home lang mga barangay officials, padayon lang ni ang pag-agwanta sa mga pumuluyo sa mga non-performing nga mga officials. Mayo gid tani kun ma-eleksyon kay ang korap nga kapitan maislan. Tuwag kita sang nabasahan diri nga do hindi sila gusto yang hindi dayon ang eleksyon ano? O reaksyon kita ito kay nasa Libertad Public Market syempre kaya muna nang nakaschedule mo. But then tuwag kita may mahimo kung aprobahan niya sang presidente pero depende pa kay hambal ng COMELEC hindi makagasto pa ta 5 billion. Tigasto kunta pa ng 5 billion nga na. Haluson man gani do katibwawas ang gobyerno tasos sa pakabudlay subong sa aton iya nga sitwasyon. Mula na yang aton subong nga point of view bala. Kinanglan sa mga desisyon especially sang gobyerno himuon ta kayuhan hindi iya sa interes ako sino nga mga politiko, interes sang pumuluyo gidyang magapangibabaw.
No, amo nang pinaka-importante tanan. Kay at the end of the day, kung performing ka nga barangay official ka, ti putuhon ka man nagyapon sa tawo. Pero kung non-performing ka, ti kundi babay nang matabo sa imo. Goodbye! Pero, depende pa, kay do, ang habyog, do i-postpone gid. No, sa isa ka tuig nga ini. After a year na matabo. Mapos kita mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga pala tuntunan, dugang pagin nga tupiko aton iyang diskusyonan sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo ahay. Mayara na subong sa persons of interest ang mga kapulisan sa pagtiro patay sa isa ka pulis sa Bayawan City. Kag iban pa nga mga balita sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil kid ha, stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle. Balik nga sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag paday ninyo kaupod subong iya nga aga, Bombo an Sindol Surilla. Sa piyak nga linya, tsikero naton ang patrol. Si Bombo, Gracelyn Lubaton, tsikero naton dugang pa nga mga balita, ha? Madulong sa aton subong iya nga aga, kay man, ining natiruhan bala, no? Nga pulis, sa aton nga mga kauturan, no? Pagtiro sa pulis nga napatay sa Bayawan City, Negros Oriental. Mayara na sa persons of interest. Sino, ini, ano ang motibo sa piyak nga linya. Kag sa iban pa nga mga balita, ha? Bombo Grace, please go ahead. Mayara na sang persons of interest ang ining natabo bala nga pagpatay sa isa ka police intel ni sa Bomboan, no, dira bala sa bahin sang Bayawan City. So Bomboan, ang mga persons of interest nga ini wala pa gin pangalanan, no, bawal pa kag ang aton sini nga biktima again, no, ang biktima ta isa ka police corporal Ray Ambo. Police Corporal Ray Ambo, 37 years old, Bomboan. Kag-residente ni siya sang Banwasan, Basay, Negros Oriental. So, ang shooting incident o kung pag-ambush di sa iya, Bomboan, natabo sa San Roque, syudad sang Bayawan. Kag ining biktima, Bomboan, bali, nagapatigayan na sila sang monitoring bala, no, sa area. Kag upo dyan ni ang isa ka police pagid, no? Sa kapulis naging pangilanan kay Patrolman Rolin Mar Abrasaldo, no? Patrolman Rolin Mar Abrasaldo. Kaga sa natabo nga shooting isa dan mabuan, may isa din kami minor de edad nga nasa labat. No? Kag okay naman sa subong. So according sa hepe sang Bayawan City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Kim Lopez Bomboan, nga before sinimatabo ang insidente, so gaano sila kapatigan sa monitoring kag ang ining si Ambo, no, si Sir Ambo bala, Police Corporal Ambo, ang nakadestino ni sa gali sa 705th Mobile Company kag isa ka intel. So wala sa naka-uniform mo ang mga intel, ha, kag under ini sa Regional Mobile Force Battalion 7 mamuan ang 705th Mobile Company. Kag nagigad lang Bomboan nga si Mana may ara ni sila Bomboan na tagaan bala or na serbihan sa warrant of arrest sa kaso nga murder, no, kag at the same time may ginamonitor man sila nga high value individual Bomboan, no. So ginalantaw diri nga motibo High value individual sa droga na. Wala po mo na specify kung sa illegal nga droga, basta high value individual lang, no? Kag iban pa nga mga warrant of arrest sa lugar. So amo na ilang nga obra nagkapatigayon sila sang intelligence security operations kag monitoring. So posible amo man ang ginalantaw nga angulo sa atong mga kapulisan nga base wala na pag-initan bala bomboan ining pulis, no, kag ginabantayan na kag ang ila pag gina-monitor mabuan, no, ang mga CTGs sa area pagid, no. So ang duha no ginalantaw mabuan nga persons of interest sa subong kag na igo ni Bambuan sa initial pa lang ni kay ginahulataman ang postmortem examination. Ang igo yasin ni ara sa left chest, initial pa lang na kaga sa tuong bahin sang iya nga ulo, kaga sa kamot kag iban pa nga mga igo man kay kadamon isang igo iya, no. May ara sang na-recover sa area yung fired cartridge sang 9mm, sa ka-fired bullet sang 45 caliber kag personal belongings sang biktima Bomboan. So, amo na Bomboan ang iya sa ninadahatan, isa ka police corporal, isa ka intel, sang 705 Mobile Force Company. Bomboan, namatian tabala. Okay, Bombo Grace,
Yes. Anti-sina, pero sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo, which means dire sa anggulo sa ato niya nga mga katapos ang kapulisan, it's more on sa iya gidya nga trabaho, sa iya nga pagka-entel, no? Ang Yes. ang ano sini, ang ano ni gani tawag, ang motibo sang pagtiro patay sa iya. Yes, Bomboan. Amo na ang mga lead bala nga ginasunod sa aton sa nga mga kapulisan ang iya nga obra bilang intel, no, kay posible nga namarkahan na siya, no, sang iya sini nga mga ginapang monitor man siguro, Bomboan. Kon mo during that time abi Bombo Grace kuan naga inline pa siya sa iya nga duty, ha. Upod, Yes. ang upod niya ano man, intel man. Duwa sila, Bomboan, nakamotor lang na sila. Tingang siya lang gintiro, haw. Amo gani, Bomboan. Actually, duha sila ang target. Bali, may ano man ni, may tiro man ni sa isa. Oo. No, pero kay wala na igo, Bomboan. Bali, balik siya tiro man. Oh. So siya lang gid siya ang do na patalan gid abi sang tiro na. Yes, siya ginang ginra mo ano nung damo isang igo ya. Grabe no. Ti amakol mo ang isa pagid bladerano kahuben pa bla 37 anyos pila pa lang ni katuig sa serbisyo ni. Amo gani mo ba? Malawig-lawig na siguro kay ang iya nga ranggo corporal naman, no? Pero ang upod niya sa niya patrolman. Kung halin pag-graduate at more or less mga 15 anyos eh. Yes, Mamoan. Oo. Pamatian Sige. ta, Bombo Grace. Si Yes. Police Lieutenant Colonel Kim Lopez. Sige, pamatian ta. Okay, dahil nga sa mga kauturan ta na standby kay pamatian naton no sa mga kabombo naton ang investigation. Arada. Okay, sige. No, so gina-fix na to, no, ang audio. Oo. Okay, sige. Fix na to na ang audio, no, sa mga kabombo na to, no, sa sining anyway, Bombo Grace, no, ang isa pa gidere may may motibo na ginatan-aw dire pero syempre at large ang mga suspetsado mo do amo na. Bombo Grace. Okay na lang Bombo Kim, no? So, amo na no sa mga kauturan naton subo gid kiti syempre intel siya, may dugay naman siya gina Bombo Grace ang balko. Yes, Bombo Grace ang balko. May motibo lang niya pero syempre lagyo lang to yung mga suspetsado. Yes, Bomboan kay ang motibo dire ang monibe, no, ang pag-monitor man nila pero ni sa area kasi kilala sila kag isa pa nakaliga nga si Mana. Minadakpan nga high value target o kaso nga murder malabawaan sa pag may pamatay, no, sa isa ka barangay dira sa Bayawan. Anyway, sige. Bombo Grace, no? Sige sa dugang mo pa nga balita. Yes, Bomboan, kagabi lang ni may isa naman Bomboan ka lalaki na patay, isa sa security guard, Bomboan, na tabo balang aksidente, naglutag ng aksidente dira sa area sang Barangay Mandalagan na lapit sa isa dala ka grocery balang dako nga groceryhan. So, Bomboan ang napatay nga ini mayara na siya sang backrider, no? Kag nakuhaan ta ni sang pahayag. Ang biktima Bomboan o kun ang napatay kay naka-motor ni sila nagaangkasanay ni bali sa Lacson Street Barangay Mandalagan, no, kag ining biktima mo si John D. Doroteo 28 years old kag taga Barangay Campo Santiago Sagay City Negros Occidental. Kag ang ining biktima mo si ang backrider mo si Marian Ponsalan residente sa Irereco Barangay Mandalagan. Niluong ining ang backrider niya Bomboan kay nung inom na sila, no, bali birthday pa ni kagapon sa napatay, no. Nagasunod ni siya Bomboan sa isa ka counter truck nga nakapundo na kay tungod stoplight bala nakapula nang, no, kag nakabunggo na siya Bomboan umuto
ang resulta sa iyang ano man, aga nga kamatayon. Okay, sige. Anyway, salamat kid Bombo Grace. Yes, Bamaan. Ini sa Bombo Grace na Baton, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat kid sa kay Bombo Grace Lin Lubaton sa dugang iyang mga balita gidulong sa aton subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports first edition. Sige, no? Dugay-dugay sa mga kabombo naton, yari naman na aton iyang mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga region-wide tie-up subong iyang aga. Welcome and good morning! Okay. Sige. Saliwat, welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas. Bombo Kim, wala pa sila. Okay, sige. Sige. I-check naton, no? Again, ang aton iyang linya, nagikan iyang mga kabiran sa aton iyang mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton iyang patigayon sa region-wide tie-up subong iyang aga. Ang aton iyang flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. Subong man, aton mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo. Hibaloon naton ang pilaman iya ka mga nagapanguna nga mga balita, no? Nagikan iya sa aton iya nga mga sister station sa subong naman iya nga aga. Ibalo naton ha, nagikan sa mga sister stations naton, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo. Nagdangat na kita sa oras, 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Mas mawili kita sang tulog or mawili kita sang hulihigda kay matido ka matulutog daw ang aton nga tiyempo. Syempre kung kaagahon, normal na yan, no? Especially kung daw na late ka tulog, tido ka na, lang gidya itulog or ibalo barikutot mo. Pero sa iba naton yung mga kauturan niya nga, aga pa nagabalata, aga pa nagabulugtaw, kahit agahimos, aga pa, temprano pa, mga remedyo general at ginabalhas na nisang pinakadto pakare sa subong iya nga aga, no? Ang balgani nila, early bird catches the worm, no? So, kung aga ka pa iya mata, no? Kung aga pa iya bugtaw, no? Temprano pa, do karambo ka naman iya sang magiho. Okay, sige. 35 again, minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Maayong aga man sa imo, Bombolin, si Bombo Radio Western Visayas sa mga balita na Mundrea sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ti aksidentes dalanon. Patay gining driver sa motorsiklo samtang pilaso naman ang angkas matapos nga magsuhot sa likod nga bahin sang canter truck sa Lacson Street, Barangay Mandalagan, Riasamon, syudad sa Bacolod. Subong lang gid gabi nadulaan sang kabuhi ang ginkilala nga si Jundi Doroteo, 28 anyos, kag residente sa Barangay Campo Santiago. Nga duha na sila kabulan gali nga mag sa Bombolinsi. Sige, okay. Bomboan, go ahead. Sige. Sa Barangay Santiago, Sagay City, Negros Occidental, santo sa iya nga identification card, no? Ang angkas niya nga si Marian Ponsalan nakaangkon sang minor injury. Kag subong man sa dugang namon diri nga balita, speaking sang patay, may motibo na subong nga ginaltan-aw ang mga kapulisan dito sa Negros Oriental sining pagtiro patay sang isa ka pulis, si Police Corporal Ray Ambo. Di 37 anyos pa lang ni siya, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, Police Intel ni siya, ano, amo ring iya trabaho. So, related sa iya nga trabaho, kahit may mga ginasubong, may monitor nga high value individual, tigulpi lang, samtang in line sa iya nga duty, gintiro, patay gid. Kag subong man sa dugang panamon dring balita, ang last man standing, hambal niya gani kahapon, si SRA Sugar Board Aurelio Valderrama Jr. Nagwa siya sa publiko,
Manya, gusto ko, unami ako na lang last man standing kaya nagre-resign ng mga kaupdanan ko to sa SRA. Pero hamba niya, siya Bombolinsi, hindi siya mag-resign. Medyo depende sa presidente pero kung ako nga mahuya man ko sa grupo ko ng mga planters nga muning gina-represent ko sa SRA nga ma-resign ko akon iya. Kaya hamba niya, way man ko sa may ginahimo nga malain. Pariyo man sa reaksyon niya Black ay nakibot man siya kahapon sa pag-resign sang SRA administrator. Hamba niya ti nga ma-resign kay mo kung way ka lang sa may ginahimo nga malain. In short, hindi siya mag-resign. Kagindepensa niya ining ang importation sang 300,000 metric tons sang kalamay kay sila ning sa likod sinimo Bombolinsi kay ginasuportahan niya ni kaupo ng iban pa ng mga planters o sila sa SRA kay dapat gidman kuno kay sa record ambal niya sa record sang SRA kulang gid man kita, may shortage kita sa kalamay. Amo ning mga balita namon sa may syudad sang Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. By the way, kay na mga reaksyon sa mga kauturan namon dre nga gina-interview bala Bombolinsi kung para sa ila dapat ma-postpone or hindi or dayunon ang sangguniang kabataan kag barangay elections ti kalabanan sa mga sa publiko pamatian mong mautod taya sa dalom bala Bombolinsi ti man nila ti dayunon para maisla naman ning wala ga perform nga mga opisyales. So amo ni mga balita namon dre sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo ging salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombolinsi, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa amon dring mga balita syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Ang isa diri ka councilor, city councilor, nagpahayag nga ti ang meaning sang DPWH, di ba? Department of Public Works and Highways. Sunod diri sa kay City Councilor Attorney Gary Potato, ang meaning sang DPWH, Department of Palpak Works and Highways. Kay ini ang tipuyan niya, ang kabahin sang iyang diskurso pribilehiyo sa sesyon sang sangguniang panlungsod kahapon nga adlaw sang Martes. Gipayag diri sang konsihal nga sa baylo nga mabuligan ang sang proyekto sa pagpakayo sang mga karsada, mga dalanon diri sa syudad sang Rojas ang mga pumuluyo nagtuga pa iniya sang perwisyo bangod nga ginapaawat-awatan nila sang pagtrabaho. Kag ginapahayag diri nga personal ini siya nga nag-eksperyensya gid sang huol sa dalan sang nagaano pala dira din pabayan lang dira sang duha na kapulan nga tugtog sa karon wala sa gihapon matapos ng kalsada sa may Rizal Street. Bukod din gintawag niya nga Department of Palpak Works and Highways ang DPWH kung hindi man palpak delayed gid katama. Sa dugang namon diri nga mga balita sa syudad sang Rojas ini ganing pagwa sang joint statement sa mga dalagpuan nga kumpanya sa soft drinks nga ginapayag nga ginakulang na sila sang refined or premium refined sugar diri sa amon sa syudad sang Rojas sa amon diri nga pagchekyar ginakulang naman diri sa supply sang soft drinks ang pila ka mga distributors sa Rojas City. Ini ang suno kay City Councilor Moreno kay Anay, City Councilor Moring Gonzaga kay isa ini sa ka-distributor sang isa ka brand sang soft drinks sa may interview sang Bombo Radio. Sunod diri ginakulang giman sila sang stocks nila nga ginakuha pa dira sa may bahin sang Iloilo nga mo man ang naga-supply sa bugos nga Panaya. Hindi matapos kahapon nga adlaw nagpagwa sa joint statement ang pila ka mga dalaguan nga kumpanya nga ginapahayag gani ginakulang na sila sang refined sugar nga isa ka ingredient sa ilang produkto. Sa dugang namon din nga balita sa police report sa Mondre, may isa diri ka school principal, public school principal ang buno patay, pila gito ka buno na masobra sa napulo ka mga buno ang naangkon sining school principal nga si Sir June Mercedes
school principal sa Minoro Elementary School dito sa may bahin siyang Mambusaw, apang diri siya nagapuyo, may apartment siya diri sa may syudad sang Rojas. Kaginatudlo gani diri nga suspect amo ang nakaupod niya sa ilimnon nga didto man mismo nag-inom sa ilang apartment nga isa ka 17 anyos nga lalaki. Pinapahayag diri nga ti base sa inisyal ang investigasyon sa mga kapulisan, may posibilidad nga pagpangawat ang motibo sang suspect sa amo nga krimen kay man nadula ang wallet sang amo nga biktima. Sandig man niya sa exclusive interview ng Bombo Radio Rojas sa amay sining suspect na giningadlan sa mga kapulisan nga si John Peter Ubara nga taga Barangay Balatan sa Banwasang Mambusaw, pinapahayag diri sang amay sang suspect nga ako sang suspect, no, gilako siya nga bata nga nabuno niya ang principal kay gintuyo ini siya nga gamiton, kay man ining principal single may adopted ni siya nga bata, nagapangidaro naman sa sobra 40 anyos. Kag ginapahayag diri nga amo ni siyang rason kung naman nga hindi niya man kuntani sang plano gito nga pasyon sunod diri sa amay kasi alias Nonoy galing kay amo to doging kulbaan siya nga magwa na sa kuntani, malaong na siya pauli sa diri sa Barangay Dayaw kay man naga-school boy ining suspect diri sa Barangay Dayaw. Kag mapauli na siya kuntani, anon mo kay sarado na ang ilang pertahan or ilang gate nga butong may nakakandado na daw ginkulbaan sunod diri ang iya nga bata kay ginakat siya nga ginaligar ginakat siya sang principal nga gamiton na amo to ginapahayag pa diri nga una yang nagpangsakit atong principal kag nakakuha sang gunting kag nagbalos gid lamang ang suspect. Sa may pilason man diri ang adopted child sa itong principal nga ara man mismo sa balay sa apartment sang nagtuyo man nga buligan or ginhakos sining minor de edad man na pulo ka tuig, no, ng minor de edad nga babayi ining iyang daddy tawgon niya sini sa principal kag moto nga napilasan man siya tugas ang pagpangbuno gamit ang gunting sining suspect. Nadakpan ng suspect kag sa karon diri na siya sa may kustodiya sa Rojas police station kay nag-anuman no nagpakig-angot man sila dito nadakpan ining suspect sa Barangay Balatan sa Banwa Iyasang Mambusaw. Di pagi sa hot pursuit operation sa aton nga mga kapulisan diri syudad sang Rojas natigayon nga madakpan kag diri na sa syudad sang Rojas in custody ining suspect nga si Ubara. Ako din so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo ginga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on sa Good Morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang amon man yung mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ang amon nga sangguniang bayan diri sa banwasang Kalibo naghingyo subong sa Office of the Vice President kay Vice President Sara Duterte nga makaangkon sang satellite office sang Office of the Vice President diri sa amon sa banwasang Kalibo ukon sa kabisera man sang probinsya sang Aklan. Suno diri kay sangguniang bayan member Mata Aaron Guzman, SB ni siya diri sa banwasang Kalibo. Nagpaabot na sila sang request sa Vice President nga tani makaangkon sang satellite office diri sa amon or diri sa Western Visayas, particular diri sa banwasang Kalibo sang office sang OVP kay man dapat kuno pareho sa Mindanao, Visayas kag alay ka dito sa Dagupan, Tacloban, Davao, Surigao del Sur kag iban pang lugar may ara sang satellite office. Gusto nila sa Western Visayas makaangkon man kag tani diri man sa banwasang Kalibo. Tantang tugang man kabalita diri sa amon ang iniman balangan may kaangtanan sa pagkonfirma sa mga producers sang soft drinks
nga nagakulang na sila, ginakulang na sila sa premium refined sugar. Ginbisitahan man namon ang pila ka mga bodegahan diri sa amon sa Banwasang Kalibo kung sa diin ginkumpirma sang iban kag mga baraka diri sa amon sa Banwasang Kalibo na may mga klase dagid man sang soft drink nga why na kung ginakulang na gid sang supply. Particular ini balang paborito gid sa mga estudyante kung ang samtang naga-lunch ang 12 ounce balang soft drinks halos naga-out of stock naman gid man. Pero ang iban nga mga dalagko may ara pa man daw damo pa man stock, pero may mga time lang gid kuno nga kulang gid ang delivery sang iban nga klase sang soft drink diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon nagkuha man kami sang reaksyon sang mga barangay officials nga ara subong sa pwesto kag mga pumuluyo man may kang tanan bala diri sa ining ginaano na naman hagna na naman nga pag paiway kag naaprubahan na gani no sa committee sang aton nga kamara ang ini bala nga pag paiway ka ukon pag-postpone sa barangay kag SK election nga nakatalana tani sa Desyembre. Siling to sa mga nakapungko subong nga barangay official favorable gid para sa ila, pero may iban man nga kung madayon gid man kuno okay lang man sa ila, pero damo gid ang nagapabor nga mga barangay officials. Pero sa part sa mga residente kag mga botante madamo gid ang gusto tani nga madayon na ini nga barangay kag SK election. Tugay naman kuno sila nga nagatiis no sa iban nga mga opisyales nga way gid sang minuras, way gid sang may nahimo sa ilang barangay titani kuno mabayluhan na ang mga ini. Pero amo ganina nga daw nadulaan lang bala sila sa nga paglaom kay man ara na naman ang bulo balita nga ma-postpone na naman. Amo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gi nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinag-angkon diri sa positibo man nga reaksyon sa mga public utility jeepney drivers ang desisyon sang Iloilo City Government nga palawigon ang suspensyon sang implementasyon sang Local Public Transport Route Plan o kon LPTRP. So sa bahin sa Executive Order number 1 series of 2022 ni Iloilo City Mayor Juliet Ranias matapos na kutani ang 45 days nga suspension sang LPTRP last Agosto or sa palabuton nga Agosto 22 apang tinidesisyonan diri sang alkalde nga i-extend pagid ang suspension sa dugang nga 45 ka adlaw. Samtang nakapatigayon man diri ang Iloilo City Government sa fogging sa tanan nga mga eskwelahan sa syudad bilang tikang man kontra dengue samtang nagahilapit ang pagbukas sang face-to-face classes sa 2022. Disunod diri kay Mayor Tranyas nga padayon ang pagtaas ng kaso sang dengue diri sa amon. Gani nga kinahanglan nga maproteksyonan gid ang mga estudyante sa eskwelahan agod hindi sila yung mabiktima sang amo nga balatiana. Sa iban pa namon diri nga mga balita ginakakibot man diri sa mga sugar farmers ang plano ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mag-import sang kalamay. Di una na diri nga ginpahayag sa presidente nga posible nga maubos na ang sugar supply sa Pilipinas pag-abot sang Oktubre. Di kun mag-import gid man dako na nga volume suno kay Marcos 150,000 metric tons para sa bilog na nga tuig. Pero di ko na tawon mo lang kung pamangkuton mo man niya ang pila ka mga sugarcane planters naton bastante kuno niya sa gyapon ang supply sang kalamay sa panay sa piyakya sang panawagan man niya sa SRA o kung sa statement sang SRA nga ginakulang kuno kita. Di ginahangkata sila nga buksan ang ining mga warehouse sang mga sugar mills agod nga lantawon kun wala na gid man bala kita sang supply sang kalamay. Lantawon tama lang hindi taman pagkuhaon. Samtang ang ining bala ang pag-approve sa House Committee on Suffrage and Electoral Reform sa pag-postpone sang barangay kag SK elections, tinami ni kadlaw-kadlaw kag yuhom-yuhom sa mga lampingasan nga mga barangay officials Bombo Radio Western Visayas nga wala man gani sang hinimuan sa barangay
kag subong ti madugay pa sila sa pagpungko bomboan. Correct, Bombolinsi. Ari lang yaho, nagahambal, nagaprangka, nagidgali si Comelec, Bombolinsi, nga sa mga lawmakers tabla sa komitiba sa House, nga hindi iya maka-save, magasto pa gani ang gobyerno sang 5 billion pesos kung i-postpone ta after a year pabla, kundi December of 2022 sa December 2023, galing kay Tig-Agid, no? Ano ni gani, na-explikar na to ang Comelec, kaya hindi tayo makasave, magasto pa taya, pero ang boto nila ya 10 versus 2. 10 pabor sa gyapon sa postponement, Bombolinsi. Amoged, tibisan sa nangin pahayag sa Comelec. Ano mo na kay ti ang may utang nga kabrasla ni siguro ang ining mga congressmen nga tinagduso sa pag-file man sa sininghagda nga i-postpone ang barangay kag SK election sa aton man nga mga barangay kapitan kag barangay officials antes ang natabo nga May 2022 elections. Base ti isang pahayag to yung mga congressmen naton nga ti buligi lang ko blakap kay buligan taman ka kun mga hindi pagdayunon or i-postpone ang ining barangay kag SK elections, Bomborita. Ito po giti ang nagagwa, Bombolinsi, no? Basi kag baydanay lang ini sang utang kabalaslan sa to, o ginpadaog ta kamo, himuon man namon tanan para nga mapalawig kamo sa pwesto. Hindi nato maintindihan kung anong rason sa aton nga mga lawmakers, kung nga man nga mismo na ang ahensya ng Comelec ang naghambal nga prepared na sila kag kinahanglan tana nga magadugang na naman sang pondo next year kung next year pa ipadayon or itahiwaton ang 2022 kag ang barangay kag SK elections. Posible, Bombolinsi, by the nine isang utang kabalaslan. Kaya mo gidi, duda kitang daan sa amo lang nga rason nga makatinot kita. Tita ni pamatian man sa mga congressmen na panawagan sang mga tawo kay ti halos tanan mamangkot kita ya diri sa aton. Luyag na yasang tanan sa pagbago mo, Bombo April. Tama kagidira, Bombolensi, no? Siling tugani kay na samtang nagatalakay man kita diri. Ano ini nga mga opisyales naton sa barangay, mga gold kay man daw hindi sila mabulubay-luhan, no daw ginakahilakan sila, Bombolensi kay man damo gidya diri sa amon sa tuod-tuod lang, Bombolensi, diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Sa amon nga pagpulo pangutana kay ti syempre interview gid kita. Damo gidya, Bombolensi, ang nagasiling nga waay gidya sang mihuras ang ilang mga opisyales sa barangay, Bombolensi. Amugit, hindi man na magwangal mga pumuluyo naton nga luyag nila madayon ang eleksyon kung maayo lang ang liderato sang ilang mga barangay officials. Sige lang, alam na ginang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Wala naman kita iya mga kabinabinabinin niya tiyempo. Amo na bilang ginambal, Bombo Kim, na sa mga hugot sang ginbayaan or permigi na islan, tas nambal sila tani, opisyal na lang ko sa barangay. Nga nga, di kay para budlay ko islan. Tsakto man. No, tani, opisyal na lang ko sa barangay. Nga, ahaw, iti para budlay ko islan. Iti budlay ko yung gina-islan niya, do. Ano ni, do. Ginaano ko lang ko permi. Do ka budlay mag-let go. Anyway, why na kita yung mga kabinabinabinin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jess de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol-Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman 4 minutos na ang nakalipas na takla 6 saga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos ka Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 17 sa bulan sa Agosto 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, Planters Representative Aurelio Gerardo Valderrama nagdepensa sa pagpirma sa kontrobersyal nga Sugar Order No. 4, nagpanindugan nga hindi mag-resign. Deputy Administrator for Regulations ang SRA nagpasalamat kay SRA Head Hermenegildo Serafica sa iyang serbisyo kasunod sang resignation. Samtang Deputy Administrator for Regulation Guillermo Tejida nagasuporta sa deklarasyon nga illegal ang Sugar Order No. 4. Motorcycle rider nga nagasaulog sa niya kadlawan kahapon patay, back rider pilason matapos nakabunggo sa counter truck sa Barangay Mandalagan kagabi. Samtang balita national, hagna nga magapospone sang barangay and SK elections, aprobado na sang Committee on Suffrage and Electoral Reform sa Kamara. Investigasyon sang Kamara angot sa Sugar Importation Order magapadayon bisan nag-resign ng pila ka mga membro sang Sugar Board. Samtang mga lideres sang House of Representatives nagapati nga mapasa ang proposed 2023 budget sa final reading antes ang Setyembre 30. Balita international, explosion nga nagluntad sa ammunition depot sang Russia sa Crimea nga ila na agaw nagikan sa Ukraine. Dakong wildfire nagluntad sa southeastern Spain. Balita naman sa Negosyo Department of Agriculture, nagafocus sa pag-address sa supply sang kalamay samtang nagapaday ng investigasyon sa Sugar Importation Order. Sa balita sa hinampang, 12 ka PBA players gindugang sa Gilas, Pilipinas para sa fourth window sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Balita sa entertainment, aktor nga si Alden Richards, uy gwapo, nagpanawagan para sa patas nga pagtrato sa mga asong Pinoy ukon aspin. Sa balita ang espesyal, unang registered female architect sa Pilipinas nagselebrar sa iyang ikisakagatos nga kaadlawan. Amoy at mga kabombong aton si mga headlines. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita
lokal. Nagapanidugan si Sugar Regulatory Administration o kun SRA Planters Representative Aurelio Gerardo Valderrama Jr. nga hindi ini mag-resign kag ang pagalin sini sa pwesto ang magadepende sa mandato sa presidente sa Pilipinas. Sunod sa kay Valderrama, nagapadala ini sa sulat kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga naga-explica na to sa Sugar Order number 4 kanapay nga kun nadula na ang pagsalig kag confidence sa presidente sa iya, iyara na diri ang desisyon kung siya ang palinon bangod iniman ang nag-appoint sa iya. Gindipinsan man sini ang Sugar Order number 4 bangod kun natawon ang mga nagabutang sa whereas nga bahin ini ang premise nga dapat nga maprubahan gid man ano summit nga man do gani nakibot na lamang ini nga nagwa sa balita nga illegal ang Sugar Order number 4. Sunod sa iya ang official figures man nagikan sa SRA ang ila ginabasehan kun nga nag-come up ang maini sa 300,000 metric tons. Inbato naman sini titulo nga last man standing kag ginakasubo ang pag-resign sa sini nga mga kaupdanan. Nagapanidugan naman si Valderrama nga wala siya sang may ginaobra nga malain gani hindi ini maghalin sa pwesto. Nagapanawagan man ini sa madasig kag patas nga investigasyon agod nga matinluan ang ngalan sa mga nangin tampad sa serbisyo kag nag-comply sa ila sini nga mga mandato. Naglaw man ini nga i-convene ni President Marcos Jr. ang Sugar Board sa madasig at tinion agod nga madesisyon ang tikang agod nga ma-address ang krisis sa kalamay. The letter that I sent His Excellency President Marcos was basically explaining what happened. At the end of the letter, it says, I am at your disposal. If you feel that I need to resign, that I have lost your trust and confidence, you can just tell me anytime. Because it was the President himself who appointed me here. So I leave the decision to him. Ang kabay sa pagpag ni SRA Board, Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Samtang ginpasalamatan sang Deputy Administrator for Regulation sang Sugar Regulatory Administration o kon SRA, siya na SRA Head Hermenegildo Serafica. Siya nga serbisyo sa industriya kag pagpamalakad sa ahensya. Ini matapos yung nagpanahog sa pwesto si Serafica kaduan sang kontrobersyal nga Sugar Order number 4. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Guillermo Tejeda III, ginpayag sini nga antes pamanang pag-resign ni Serafica, ila na nga ginakilala si Attorney Ignacio S. Santillana, ang Deputy Administrator for Research, Development and Extension Department bilang officer in charge sa administrator sang SRA. Apang sa karon ng opisyal na nga nagpanaog sa pwesto si Serafica, ila ginarespeto ang iyang desisyon kag handa sila nga magsunod kung sino man ang iga-appoint nga mangin masunod nga administrator. Sunod sa iya nang indak ko ang kontribusyon ni Serafica sa SRA apang tiun na sa karon sang pagbag-o kag kinahangla naman sang fresh minds. Apisar nga wala pa sa mga gin-designate nga administrator, ginpasalig ni Tejeda nga sila nga mga deputy administrators nga ginalakipanan day Attorney Santillana kag Attorney Brando Noroa, Deputy Administrator for Administration and Finance, and ang maga-function sa gihapon. Wala naman sila nakibot nga nagpanawagan si Negros Occidental 4th District Congresswoman Juliet Ferrer sa bilog nga miyembro sang SRA Board nga mag-resign bangod may madamo naman nga nagapanawagan nga maghalin sila sa pwesto. Sa karon nagahulat na lamang Sanday Tejeda sang mandato kung sino ang mabulos nga administrator kag hindi man sila maapektuhan bangod permanente ang ilang posisyon sa ahensya bilang civil servant. Pinapasalamatan naman si Administrator Serafica for his service sa industriya at sa iya pagpamalakat man sa SRA. Although earlier to his resignation, by virtue of Memorandum Circular number 1 from the Office of the President, recognize na naman si Atty. Santillana as DOIC Administrator. Ang kabayan sa pagpahayag ni Attorney Guillermo Tejeda III, ang Deputy Administrator for Regulation sa Sugar Regulatory Administration. Samtang nagasuporta naman ang Deputy Administrator or Deputy Administrator for Regulation sa Sugar Regulatory Administration o SRA sa deklarasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga illegal ang Sugar Order number 4 nga nagapanugot sa importasyon sa 300,000 metric tons sang kalamay. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Guillermo Tejeda III bilang pinuno sa Deputy Administrator for Regulation sa SRA, siya nagapamuno sa implementasyon sa Sugar Order kalikip ng pagmaintenar sa demand kag supply. Sunod
Sunod sa iya, wala gid nagkonsulta ang management sa mga deputy administrators sa tuwi sa Sugar Order number 4. Sunod sa iya, antes nga magpagwa sang sugar order, ginadeterminan anay ang demand and supply. Kung makita nila nga manubo o kung negatibo ang supply, ila gina-rekomendar sa management kaginalan ini i-address kag iga-konsiderar ang importasyon sang kalamay. Apan sunod sa iya ang Sugar Order number 4 ang wala nag-agi sa management scrutiny kag daw kaangay nga gindali-dali sang Sugar Board. Sunod diri wala man sila nakahibalo kung paano nag-come up ang Sugar Board sang 300,000 metric tons nga kinahanglan i-import. Aminado ini nga may mga violasyon ang mga opisyales sa SRA kag sila nga may empleyado ang mag-expose ni sa nagakaigo nga tiniun. We stand and we support the stand of the President of the Republic of the Philippines by declaring SO4 as illegal because on the record, kami ng mga deputy administrators, ako for one, management was never consulted on this SO4 bumupon. Ang kabay sa pagpag ni Attorney Guillermo Tejeda III, ang Deputy Administrator for Regulations sa Sugar Regulatory Administration o SRA. Samtang aminado ang Deputy Administrator for Regulations ang Sugar Regulatory Administration o SRA nga may kakulang sa supply sang kalamay kag nagakinahanglan sa giyapon nga mag-import apisan nga nagsugod na ang milling season. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Guillermo Tejeda III, ang pagsugod sang milling ang wala nagagarantiya nga mayara sa nagkaigo nga supply sang kalamay sa pungsod. Sunod sa iya ang iga-produce nga raw sugar sang 5 tub 6 ka mga mills nga nagasugod na galing ang hindi sufisyente agud i-convert sa refined sugar. Sunod kay Tejeda, kinahanglan gid nga mag-import sang kalamay kag tanan nga player sa sugar industry ang magakomporme nga may kakulang gid sa supply. Sunod sa iya sang Agosto 7, mayara sila sang negative 50% sa supply sang raw sugar kag negative 27% sa refined sugar. Nagaisa ini sa industriya sa pagpahayag nga may gap gid sa supply sang kalamay kag kinahanglan niya mag-import apang dapat ikonsiderar ang volume kag ang timing. Sunod diri santo sa record sang SRA, nagasaka ang presyo sang kalamay sa karon bangod sa kakulang sang supply. Apisar nga may nagahambal nga madamo sang stock sa warehouse. Ginapayag sini nga posible nga na book o kon dedicated na ini para sa industrial kaya sa mga nagahimo sang soft drinks. Gindugang man sini nga sang bulan sang Hulyo, sila nga mga deputy administrators ang nagpropose nga mag-import sang 155,000 metric tons ang kalamay kung sa diin ang 55,000 metric tons ang nagakadto sa local market o kung sa mga grocery samtang 100,000 metric tons ang pagatungaon naman sa industriya sa kang bilin ang igabalik sa local markets. Agod nga ma-address ang gap apang suno kay Tejeda, posible nga wala ini nakalabot sa ihibalo sang presidente. The start of the milling, Bumbupons, ang pagsugod sa galing does not guarantee nga may sufficient supply kita. Okay. Ini ang mga 5 o kung 6 ka mga mills nga nagsugod na subong galing. Early milling ni sila nga natawag. Ila ni nga i-produce nga raw sugar will not be sufficient to convert into refined sugar. Kaya mas stock pa ni sila sang ilang nga kalamay. Ang question, Bumbupons, sa aton nga publiko nga nagapamati, whether or not there is really a need to import, yes. Anan mismo nga mga players sa industry would agree with the SRA. Ang dugang kapahayag ni Attorney Guillermo Tejeda III, ang Deputy Administrator for Regulations ang Sugar Regulatory Administration. Samtang dugang nga balita lokal, patay ang driver sa motorsiklo nga nagaselebra pa kuntani siya sini nga birthday kung kadlawan kapon. Samtang pilaso naman ang angkas sini matapos sa nagbunggo sa likod nga bahin sang canter truck sa Dalan Lacson diri sa may barangay Madalagan syudad sa Bacolod kagabi. Ang nadulan sa kabuhi ginkilala nga si John D. Doroteo, 28 anyos, residente sa barangay Campo Santiago sa syudad San Sagay diri sa probinsya sa Negros Occidental. Santo naman sa sini nga identification card. Samtang nakaangko naman sa minor injuries si Mary Ann Ponsalan, ang residente sa Eroreco sa may barangay Madalagan syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Ponsalan, siya ang nagatrabaho sa kapehan sa Burgos
sa gisugat sini ang iya sining abyan nga si Doroteo agon nga maglagaw sa Talisay. Aminado ini nga sila ang pareho nga nakainom gani ginamalan man sini ang biktima nga siya ang magasakay na lamang sa taxi kung hindi na ini makasarang magdala sa motosiklo agon nga siya ang idulong pabalik sa Bacolod. Apang nagpanindugan ang biktima sa pagdulong kay Ponsalan sunod diri nangin madasig ang ila sini nga pagpadalagan gani wala nila natalupangdan nga nagpundo ang counter truck ayara sa ila unahan bangon sa stoplight nagbunggo ang motorsiklo kung sa din fatal aningin samad sa driver sa ulo ang gitunan sa gileon nga kamatayon sini. Patag ni Ponsalan nga may helmet ang driver apang siya nga angkas amo ang wala sang helmet. Duty ko sa Borgo, siya halin diri sa Talisay. Gisugat siya ko, tinaka-shotting kami digto. Tapos nagambal siya nga idulong niya ko puli. Mapupuli na ko tani. Nagambal ko sa iya nga ko hindi mo na kaya. May sakyan pa bang ko, di pwede mo kuya mag-taxi. Wala man siya namati, kaya ang balay idulong niya gid ko. Dasig ang padlagan niya tapos nakita ko nga may salakyan nga nakapundog. Yung balan ko sa June may salakyan, wala siya namati. Ang kabahin sang panaysayo ni Mary Ann Ponsalan ang kas sa aksidente nga motorsiklo. Samtang nakibot naman ang mga sakay sang counter truck nga magapadulong kung tali sa natalan nga catering service sang maglagabong sa likod nga bahin sa salakyan. Sunod sa kay Jessica, 3 silang sakay sa counter truck samtang driver ang gikilala nga si Kensley Ruhunan. Sunod sa kay Jessica, nakapundo ang counter. Bugod pula ang stoplight sa hinali na lamang nga nagbunggo sa ilang nagasunod nga motorsiklo. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal, arestado ang mag-live-in partner sa kinpatigayan nga bypass operation sa Bacolod Police Station 5 sa Purok Hervias 2, Barangay Villamonte, Bacolod City kahapon. Sa intervisang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang station commander sa Bacolod Police Station 5, kinkilalang suspitsado nga Sanday Raymond Parcon, 35 anyos, residente sa Purok Abcasa, Barangay Mandalagan, Bacolod City, kag Grizzlyn Celos, 32 anyos, kag residente sa Purok Hervias 3, Barangay Villamonte, Bacolod City. Lunsay mga newly identified individuals ang mga ini. Suno kay Masangkay may akon pag dinumugay pa nga natabo sa operasyon bangod nag-retaliate o nagbato pa mga subject person kag isa ka operatiba. Ang napilasan na pangyara naman sa maayo nga kondisyon sa karon na kumpiskar sa duwa nga suspetsado ang 5 ka sachet ng suspected shabu nga nagabugat sang 21 gramos kag may estimated market value nga 142,800 pesos. Sa karon nakahunong na Sanday Parcon kag siglo sa Bacolod Police Station 5 kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic TAC 9165 ko ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang aton mga target kanina nga si Grizzlyn Celos and then si Raymond Parcon, no. Taga dira sila sa Villamonte, ang bae ang laki dira sa Mandalaga, no. Pero according sa amon source ga amon confidential informant na gabaligya di sang illegal na droga sa amon area sang Granada. No, initially diri dapat matabo ang bypass but gulpi lang no sa ilo nila ang transaction dira sa area sang Villamonte. Ang kaban sa pagpayag ni Police Captain John Christopher Masangkay, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Philippine Standard Time, 20 minutos na ang nakalipas sa takla las 6 sa mga kabombo. Amoy ato makandan sa ato nagapauna nga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa ato nagapauna nga balita national kag international kay iban pagid nga madalalagko nga mga balita aton panubalikan. Pagkatapos, gidlamang sini. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga magatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdanga na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw. 5 minutos na ang nakalipas sa tak na alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Ginaprobahan sang House of Representatives Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang motion nga magapospone sa barangay and SK o kung sa ngunang kabataan elections nga orihinal nga nakaschedule sa Disyembre matapos ang pag-consolidate sa pinakahagna na tuwi sa issue. Sa committee hearing kahapon, ipahag ni Representative Elpidio Barzaga Jr. sang 4th District sa Cavite nga ang committee ang dapat una nga mag-decide kung ang palabuto ng eleksyon ang dapat ikansilaro kung padayunon antes istoryahan ang rescheduling. Payag ni Barzaga nga karon nga tuman ka lawig na ang diskusyon na sa issue kung sa diin nabatian na ang sponsorship speech kag justification sa mga authors
Kasubong man ang komento gikan sa chairman sa Commission on Elections sa COMELEC kag mga ahensya o non-government agencies nga involvado sa eleksyon. Ginuso sini ang pagpostpone sa eleksyon nga nakaschedule sa maabot nga Disyembre 5. Sunday Representative Franz Castro sa Alliance of Concerned Teachers Party List kag Representative Raul Manuel sa Kabataan Party List naman na nagpahayag nga sila ang batok sa pagdelay sang pinilihay. Ini ang nagtuga naman sa committee chair kag Representative Maximo Dalog Jr. sabay sa Mountain Province Party List agud nga matunga ang House matapos ang nominal voting. 12 ka mga miyembro sa komitiba ang nagpabor sa hagna nga nagapostpone sa eleksyon samtang Sunday Castro kag Manuel lamang ang nagpabatok. Samtang ginsaylo sa masunod nga semana ang inquiry sang Good Government and Public Accountability Panel sang House of Representatives sa gin-revoke nga Sugar Order No. 4 nga nagapahanugot sa importasyon sang 300,000 metric tons sang kalamay ginpayag ni Representative Florida Robes. O kon Robles sang San Jose del Monte, Bulacan, ang chairperson sa House of Good Government and Public Accountability Panel ngang probe ang ulupod nga ginpatigayon sang House Agriculture and Food Panel nga gintalana sa Lunes, Agosto 23, samtang wala pa makapagwa sang guidelines sa pagpatigayon sang motu proprio investigation ang Committee on Rules. Santo sa statement sang opisina ni Robes, sila ang nagahulat gihapon para sa ginalauman nga publication sang Committee Rules sa Committee on Rules subong nga semana para sa plano nga motu proprio investigation sang House panel. Sa briefing sang Lunes ginpayag sang nag-resign nga Department of Agriculture official Undersecretary Leocadio Sebastian nga siya ang nagperma sang Sugar Order No. 4 bungod sa nagagamay nga supply sang kalamay. Kasunod sini si Sebastian na nagbiya na sa pwesto bilang SRA Chief matapos nga natukiban nga ginpermahan sini ang importation order nga wala sang otoridad gikan kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pag-resign ni Sebastian ang ginsundan man sang pagpanawag sang board member kag abogado nga si Roland Beltran kasubong man ni Administrator Hermenegildo Serafica. Apang ginpahayag ni Robes nga mga resignation ang hindi mangin upang sa pag-imbestigar sang House of Representatives. Samtang nagapati naman ang mga leaders sa House of Representatives nga mapasar nila ang proposed nga 5.2 trillion pesos budget para sa tuig 2023 sa final reading antes sa Setyembre 30 tuig 2022. Ipagwa na ni House Majority Leader Manuel Jose Dalipe sang Zamboanga City kag Representative Stella Luz Kimbo sang Marikina kag Margarita Ignacia Nograles sang PBA Party List. Ang statement antes pa man ang gilalauman nga submission sa proposed appropriation sa Kongreso sa Agosto 22. Sunod sa kay Dalipe, sa antiliktan nga Kongreso, nahimo nila nga malabot ang September 30 nga deadline nga naghatag sang kaygaynan sa tanan nga members sa House of Representatives. Sa tiyon nga maalam nga ma-deliberate kaga ma-interpolate patag sini nga luyag nila nga tagan ang tanan nga tsansa o kung saan tsansa sa pag-scrutinize sa amo nga budget. Adugang pa sini nga confident man sila nga malabot ang deadline sa Setyembre 30. Ipag naman ni Kimbo, ang Senior Vice Chairman sa Committee on Appropriations ng panel, naglantaw naman nga matapos sa Setyembre 16 ang matagan House Plenary sa 2 ka semana para sa pag-deliberate antes maproba ng hagna sa third and final reading. Ipag naman ni Nograles nga ang Appropriations Panel ang magapaligay sang pagsinapol subong nga semana agud nga mapreparahan ang budget deliberations. Samtang agud mangin kabaylo sa taripa sa honoraria sa mga pool workers, mag-aapilar ang Commission on Election o COMELEC sa Kongreso sang dugang nga 3 billion pesos sa barangay kag Sangguniang Kabataan o SK election funding sa House of Suffrage and Electoral Reforms Committee hearing. Ginpayag ni COMELEC Chief George Garcia nga sila ang nagahingyo sa mga miyembro sang Kongreso nga mahatagan ng mga manunudlo ilabi na ang nga napalos ang tax exemption sa mga ini. Gani hingyo nila nga mapasaka ng honoraria nga mabaton sa mga ini. Suno kay Garcia ang
8.4 billion pesos budget sang COMELEC para sa Disyembre 5, 2022 nga barangay kag SK Polls ang ginatagan kon ginahatag na sa full body antes ginveto ang tax exemption sa honoraria sa mga manunudlo. Dugang pa ni Garcia nga bangod sila ang dagdagan sang buwi sa ilang pagabatunon nga honoraria, mahimo sini nga mapadako agod nga mangin kaangay sa nakaligad nga eleksyon ang ilang nga mabaton, samtang agod nga madugangan ang igasweldo sa mga manunudlo bilang kompensasyon sa pagkadula sang tax exemption. 3 billion pesos ang kinahanglanon sang COMELEC. Ang honoraria para sa mga miyembro sang Electoral Board kay Electoral Board Chairperson ang may range nga 6,000 pesos to 10,000 pesos. Ginveto ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang hagna nga nagahatag exemption sa full duty compensation gikan sa mga taxes sa panindugan niya ang exemption ang batok sa progreso sang tax reform. Samtang sa atong kinapusan nga balita national, hindi na paggamiton bilang COVID-19 quarantine kag isolation centers ang mga pampubliko nga eskwelahan. Asubong man ang hindi na ang maini paggagamiton bilang evacuation centers sa masobra 3 ka semana. Sa tiyon nga maka-issue na sang joint memorandum ang 3 ka mga departamento sang gobyerno. Sunod sa kay DepEd spokesperson Attorney Michael Pua, mag-issue ang Department of Education, Department of the Interior and Local Government kag Department of Budget and Management sa nasabit nga memorandum natuloy sa paggamit sa mga schools buildings bilang emergency shelters. Pahayag ni Pua nga sa nasabit nga joint memorandum circular, luyag sa mga ini nga siguro nga ang mga buluthuan ang hindi magamit bilang isolation facility o kon quarantine facility. Adugang pa sini nga bisan bilang evacuation center, hindi man pwede nga maglawig o kon maglapaw sa 3 ka semana ang pagtinar o kon paggamit sa eskwelahan. Sunod sa kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga wala ginasuportahan sang ahensya ang paggamit sa mga eskwelahan bilang COVID-19 quarantine o kon isolation facilities, labi na gid nga magabalik na ang face-to-face classes. Payag ni Vergere nga karon nga ginapanugutan na ang home quarantine, magamay na lamang ang panginahanalon sa gobyerno nga magamit sang kaangay nga mga outside o kon external quarantine kag isolation facilities. Philippine Standard Time, 34 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita sa luwasang pungsod. Sa Ukraine, gintay og sa mga pagsigabong. Isa ka ammunition depot nga nagresulta sa pagkauntat sa mga trains sa Crimea nga naagaw na sang Russia. Ini ang latest nga insidente sa riyon nga ginagamit sa Moscow bilang supply line para sa pagpagig-away sa Ukraine. Nibuluan nga nagpagwa sa mga hint ang Kiev nga sila ang involvado nga gilanataw mahimo nagapakita sa ila sini kasarang sa pag-atake sa sulod sa Russian territory nga sarang nga makapabago sa bahin sa dynamics sa 6 na kabulan nga konflikto. Gitawag naman sa Moscow ang insidente bilang sabotage o kung sabotahe kagin konfirmar nga 2 ka mga persona ang napilasan kag ang railway traffic ang napauntat samtang kapindos mil naman ka mga pumuloy ang gimpag-evacuate sa kaingod nga minuro. Ang Crimean Peninsula sa Black Sea nga ginsakop sang Russia gikan sa Ukraine sa tuig 2014 apang wala ginakilala sang kanamuan nga mga pungsod ang ginaptangan sang base sang Black Sea Fleet sang Russia samtang lugar ang popular man sa holiday resort sa tiyon sang summer season. Tinalikdan nga semana ang pagsigabong sa isa pa ka military airbase sa western coast ng Crimea ang nagtugas sa dako nga kalitan kanaguba sa pila ka mga Russian warplanes sa insidente kahapon. Isa ka electricity substation ang ginlamon sang kalayo malapit sa banwa sang Danskoy sa North Crimea. Samtang sa ato ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Spain. Nagdangat sa kapin 300 ka mga firefighters o kon bombero ang bulos-bulos nga nagpalong sa dako nga wildfire nga nagluntad sa southeastern Spain kay nagsunog sang kapin 10,000 hectares ang isa ka lugar nga wala sang access kag mabudlay sudlon. Ang kalayo nga nagumpisa sang nag-igo ang kilat sa Valdiviello area sa probinsya sang Alicante sang Sabado sa gabi kag humalin sadto. Ini ang madasig naman niya naglapta bangod sa mabaskog nga hangin nga nagresulta sa pag-evacuate sa masobra 1,000 nga mga pumuluyo santo sa regional government sang Valencia. Suno kay Regional Interior Minister Gabriela Bravo nga nangintuman ka komplikadong nasambit niya gabi bangod kapin 300 ka mga firefighters
ang ginakinahanglan magpakigbato sa kalayo nga may suporta gikan sa 24 ka mga eroplano kag helicopters. Pahayag naman ni Regional President Simo Puig nga nagdangat sa masobra 9,500 hectares ang nasunog nga may perimeter nga 65 kilometers gani matawag sini nga sunog nga tuman kadako. Apang ang mga firefighters sa iban nga mga rehiyon ang nahibaluan nga nagapakig-away ban sa duha pa kasi parado nga wildfires sa nabagatnan sang Valencia City kung sa diin may ginatos ka mga bumbero kag hindi magnubo na pulo ka mga firefighting planes ang nagpatigayon sang operasyon. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginpahayag sa Department of Agriculture o DA nga sila ang nag-focus sa pag-address ng supply issues samtang nagapadayon ng investigasyon sa sugar importation order. Ginpasalig ni Undersecretary Christine Evangelista sa Consumer and Political Affairs Division sa DA ngila malabot ang demand sa kalamay. Kadungan sa temprano nga harvest sa mga local producers sa probinsya kag pagpapit o milling season. Pahayag sini nga pinaagi sa mga ini nga may available pa nga investigasyon kag ginahulat na lang sa mga ini nga ang mangin resulta samtang sila naman ang nagapadayon lang. Kalamay. Samtang sabahin naman sa aton sining foreign exchange rate, ang US dollar yara karon ukon may baylo nga 55 pesos and 84 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos and 12 centavos, Singaporean dollar 40 pesos and 49 centavos, ang Saudi Arabian dollar o kung sabahin sang Saudi Arabian rial ang sabahin sang 14 pesos and 87 centavos, ang euro may katumbas o kung may baylo nga 56 pesos and 75 centavos. Ang average naman nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations ang unleaded 69 pesos and ukon 69 to 69 pesos and 50 centavos. Ang premium 69 pesos and 75 centavos. Tubtob 72 pesos and 19 centavos. Sabay naman sa diesel 72 pesos and 53 centavos. Tubtob 73 pesos and 31 centavos. Sa balita naman sa inampang, 12 ka Philippine Basketball Association o kon PBA players ang gindugang sa Gilas, Pilipinas para sa pool 4th window sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers nga natalana pati kayunon subong nga bulan. Santo sa announcements ng Samahang Basketball ng Pilipinas ukon SBP. Ini ang gilakipan na Scotty Thompson, Arvin Tolentino kag Japeth Aguilar sang Ginebra. Sunod sa kay Mar Fajardo kag CJ Perez sa San Miguel, Chris Newsom, Allen Maliksi kag Raymond Almazan sang Meralco, Gio Halalon kag Ian Sanggalang sang Magnolia, Robert Bolik sang Northport kag Roosevelt Adams sang Terra Firma. Sila ang mangin kaupod sa initial 8-man pool nga gilakipan naman ng Utah Jazz star Jordan Clarkson, Kiefer kag 30 Ravenna, Dwight Ramos, Bobby Ray Parks Jr., Carl Tamayo, Francis Lopez kag Kevin Cambao. Igadugang naman sa team si Filipino Wonderkind sabahin sang Filipino Wonderkind kay Soto samtang gindugang man sang damag lamang sa pool ang tatlo ka PBA Cagers ka Sanday Jaime Malonzo, Kevin Alas kag Calvin Oftana. Ang Gilas ang sakaron nagatindog sa ikaapat nga pwesto sa Group E nga may yara sang 2 wins, 2 losses card. Ang mga players ang nagaprepara naman para sa window kung sa diin ang Nationals ang nagparigayon sa ila 11 nga training o kung training session sa Lunes sa Meralco Gym sa Pasig City. Ilang nga makasumpong ang Lebanon sa Agosto 25 sa Beirut, kamagampang sa Saudi Arabia sa Agosto 29 sa Mall of Asia Arena. Biz News.
Nagpanawagan ng aktor nga si Alden Richards para sa patas nga pagtratar sa mga asong Pinoy o kon Aspin nga kabahin sang I Love My Aspin campaign sang Philippine Animal Welfare Society o kon POS. Suno kay Alden kung may breed ang ido gikan sa iban nga mga pungsod, ginapadala gid sa mga veterinary clinic sa iban pa nga mga akomodasyon apang ginakatingala sini kun nga wala ginahatagan sa kaangay nga serbisyo ang mga Aspin. Dugang pasini nga kun nga masami nga mga leftover foods na lang o kun bilin-bilin ang ginapakaon sa mga Aspin kag may iban nga ginahaboy o kun ginapreso. Dugang pa sang aktor nga luyag lang sini nga ipanawagan nga dapat hatagan sang patas nga pagtratar ang mga hinuptan nga ido bangod pala rehas lang ang mga ini nga sahi sang sapat. Sa pictorial ni Arden para sa kampanya, ginbida sini nga iya nga 7 ka tuig nga Aspin nga si Chichi. Si Chichi sa 5 ka mga fur babies ni Alden. Kaya giniman ang nagaisahanon nga Aspin. Nahibaluan nga humalin sang tutoy pa lamang si Chichi, tuman na ini kaklingi kay Alden. Suno sa aktor, sa ilang nga pamilya humalin sa iloy kag amay, kauturan kag bisan sa mga himata, ang mga dog lovers gid gani siyang nagdako nga expose sa mga hinuptan nga ido. Dugang pasang Asia's multimedia star nga madamo sila sang Aspin sang siya ang lamharon pa kani nakaupod niya na ang mga initubtob sa siya ang nag-edad. Kaupod ni Alden sa I Love My Aspin campaign ang aktres nga si Heart Evangelista agud magpanugyan ang pag-atipan sa mga asong Pinoy. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, nakahibalo bala kamo kung ano ang mga rason agud nga hindi dapat pagpatumbayaan ang pagbatsyag sang hyperacidity o kon heartburn? Ang nasambit ng mga balatian kung hindi mabulong ang nabuluan nga sarang makatuga sang mas seryoso nga kondisyon. Ang gastroesophageal reflux disease o kanang GERD ang nagakatabo ko ng acid sa stomach ang magsaka sa esophagus. Ang pagsakit sang dughan kag tutunlan matapos ang pagkaon naman ang ginatawag nga heartburn kag ini ang sintomas sang isa ka balatian. Ginpahayag ni oncologist Dr. Isaac David Ampil II nga ang worst case scenario among magpawala lang apisar nga ginakabatsyag na nga sintomas ang GERD kung madugayan ang sara nga magdangat sa kondisyon kung sa diin magatransform ang lining sang esophagus bangot ini ang masami nga nagaka-irritate. Ini ang resulta sa pre-malignant condition o kung sara nga mag-transform nga mangin cancer. Mahimo nga magresulta sa cancer kung ang GERD ang nakatuga na sang nagakaigo nga damage. Ini ang sarang man nga magresulta sa esophagitis o kung ang paghubag kag pagdugo sang esophagus. Apang ginapakamaayon naman nga ang GERD ang sara nga mabulong kag malikawan. Ginapanugyan ang paglikaw sa mga pagkaon kag ilimnon nga sarang makatrigger sini kay isang carbonated drinks o kon mga soft drinks, fatty foods, dairy products, maaslom nga mga prutas, chocolates kag kape. Suno kay Dr. Michelle Maria Cloa, isa ka gastroenterologist sa Manila Doctors Hospital, bisan nagasuksok sang pikit nga genes. Ini ang makatugag gihapon sang GERD, kasubong man ang paghapa matapos ang pagkaon. Kontrolan man ang food intake, kag likawan ang tuman nga pagpakabusog. Imbis nga magtambok ang matambok nga pagkaon, dapat man nga magkaon sa mga mas madamo nga utan, kang isang cauliflower kag string beans. Samtang imbis nga carbonated drink, ginapanugyan sang doktor ang pag-inom sang ginger tea. Samtang sa aton sinibalitang espesyal, makabig ng legasiya ang mga unang registered female architect sa Pilipinas. Apang wala diri nagauntat ang paghimo sa maragtas ni Lola Aida sa Muntinlupa City matapos na nagdangat ini sa edad nga 100 anyos. Bilang pagkilala sa nasabit nga milestone, siya ang ginatagan sa Muntinlupa City Government sang cash gift nga 100,000 pesos santo naman sa layi. Sunod kay Muntinlupa City Mayor Rafi Biazon, personal siningagin bisita si Aida Cruz del Rosario. Agulihatag ang iya nga 100,000 pesos centenarian cash gift nagikan sa city government pinagi sa OSCA o kon Office for Senior Citizens Affairs sa bayan sang Muntinlupa. Si Aida Cruz del Rosario ang ginbunag sang Agosto 11, 1922 ukon sang 1922 pa usa din yara sa American era ang Pilipinas. Sunod sa City Chief
si Lola Aida, ang labing unang registered female architect sa Pilipinas, kalibing unang babaeng architecture graduate na gikan sa University of Santo Tomas o UST. Ang universidad ang nagtukod sa departamento sini sa architecture sa tong 1900 o sa tong tuig 1930. Sa to si Cruz del Rosario ang 8 ka tuig pa lamang sa 1947 na elevate ang status sini sa College of Agriculture o College of Architecture and Fine Arts kung saan nag-graduate ang 25 anyos sadto nga si Cruz del Rosario sa programa. Santo naman sa report si Lola Aida aningin rank 7 sa licensure exam kag nangin 11 nga registered female architects sa Pilipinas. Ang bana sini amo si late engineer Jose del Rosario nga nangin partner sini sa pagtukod kapag disenyo naman sa masobra 120 ka mga balay, buildings ka mga hospital humalin sa Luzon, pakadto sa Mindanao. Ang kalabanan sa mga hinimuan ni Cruz del Rosario ay yara sa Baguio nga gilakipan sa mga balay ka pinakabahin sa original structure sang University of Baguio. Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagamuyad to ang pagdulong namo sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 17 na kita sa bulan sa Agosto 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Second Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Sabay naman sa aton sininga news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones. Ang aton sininga news analysis may tigulo Prasyosang Kalamay. Katamis ang kalamay ang daw sa naglasay, sa kapi nga gintimpla ni Inday, ano abi kay ang kadamuon ang nagamay, isa na lang gid kakutsarita ang imo malugay. Pagbutyog sang presyo sang kalamay ang makatilingala, kulang sa supply amo ang ginrason nila, apang presidente ang hindi magpati, importasyon sang kalamay, ginpungga niya ini. Ano abi kay bisan nagpagwa na sang datos ang SRA, nga kadamuon sang reserba ang naubos na ini. Sa gyapon mga baliligyaan wala mahubsan, kwarta lang nga inugbakal ang ginkulang. Kulangon gid man ang imo nga budget sa pagbutyog sang presyo, halos malabot ang langit. Perde pa sini ang presyo sang gatong, sa sobra 100 ang litro wala makatungtong. PBBM kung tani imo man mabalikdan ang mga konsumidor nga nagasinggitan. Hustisya kag katarungan sa pagsaka sang presyo nga wala balasihan. Kung sa tiyon nga magapadayon ang amo sini ka mahal nga presyohanay, bulsa sa mga katawan magahayhay, base piliyo na lang ang paguntat sa pagpangapi, kay ang kalamay hindi na masarangan ang bili. Suggested retail price dapat gobyerno ang magpatuman, hindi dapat nga ang sugar trader ang pagustuhan. Kung sa supply mayara gid man kakulang, ang perti nga pagsaka sang presyo, hindi ini makatarungan. Sanglit ang mga kalamay nga sa merkado ginabaligya, sang ila ini ginbakal presyo wala pa man magsaka. Kalamay nga ginbakal sa mga producer ila ginbudiga, gani presyo magapabilin santo sa presyo sa pagbakal nila. Ang ini panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Michael Montesillo sa Bago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo nga hatag! 3,000. Plus, ang isa kabal sa oras kami anod nga 1,000 worth of gift pa. Ako si Elsa Tipawan sa Kamingawan Proper, Barangay Talok, Bago City. Third winner sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Week 2. Nagbaton sang 3,000 nga cash kag 1,000 nga gift pack. Nagapasalamat gid ako sa Bombo Radio Star FM nga nalawagan ang akon ngalan. Pag kamo nga nagapamati, mag-intra man kamo para magdaog man kamo pareho sa akon. Ang kwarta nga ini makabulig ini sa amon sa pangabuyan kag padugang sa akon negosyo nga gamay. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio Star FM. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat na Nga Miyerkules sa Petsa Jesse Siata sa bulan sa Agosto sa mga tig 2,000 Vianeros. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules sa ika-8 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updara kita hasta la sa 7 ang atak na sa mga aga. So dalang ka sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Sabang way kita sang malain nga nakata sang panahon ko na low pressure area nga ginabantayan na sang ato ng State Weather Bureau basa sa ilang ginapagwa nga weather bulletin kaina alas 5 sang kagahon ang nagapekto diri sa ato na muni ang southwest monsoon o kon ang hanging habagat nga nagapekto sa may western section sang northern kagasubang man central Luzon. Ang Ilocos Region, Zambales, kag Bataan, mag-eksperyensya sang magalumon nga kawaan nga kuna kaysa may rasang lapta-lapta nga pagatupa sang ulan, mayara man sang pagkilat kag pagpanag-uob. Dala ini sang habagat o kuna southwest monsoon, posible ang pagaluntad sang flash flood o kon landslide sa tion nga magatayuyo ng pagatupa sang madamol nga ulan. Kita diri sa Maya Visayas mag-eksperyensya sa nga nagagumguom pero kung nang kaisama damo lagi na nga galoma sa kawaan may ramanas ang isolated rain showers kung na thunderstorm dala ini banwa sa nga southwest monsoon kung na hanging habagat kagasubong man ang localized thunderstorm. 1 minuto ang nabilin anta sa alas 7 sa aga. Standby ka mo, dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News.
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Agosto 17 taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong duplication ng trabaho sa gobyerno, malaki na ang nalinis at ang ugnay naman ng national government at local government units pinaiigting pa. Ayon po yan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si dating Asia's fastest woman, Lydia De Vega, ihahatid na ngayong araw sa kanyang huling hantungan sa kanyang bayan sa Mayquayan, Bulacan. Samantala, ang Commission on Higher Education nakitaan ng potential violations ang biglaang pagsasara ng Kolehiyo de San Lorenzo. Dagdag na 4 pesos sa presyo ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal inihirit ng grupo ng mga panadero. Yung House leadership naman sisikaping walang mga batas sang mavivito at nakikipag-ugnayan na raw sa Malacanang at Senado. Kaisa-isa at isang daang taong gulang na sugar mill sa Cebu Province pinangangambahang magsara. Planters sa representative naman sa Sugar Board hindi raw magre-resign. At sa ating international news, ang UN, Ukraine at Turkey nakatakdang magpulong para matuldukan na ang giyera laban sa Russia. At sa atin pong sports, balita ilang PBA players kasama sa listahan po na isirmite ng samang basketball ng Pilipinas sa nasasabak yan sa 2023 FIBA World Cup or itong Asian Qualifiers. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat. Ngayon sa detalye ng ating mga balita. Buo rin daw yung suporta ni Marikina Representative Stella Kimbo sa pagpapaliban pa rin yung panukala na pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sinabi po ng mambabatas na bilang isang ekonomista ang matitipid sa pagsasagawa ng halalan ay maaari daw yan ilaan sa ibang mas mahalagang bagay. Isa na rito yung pagtitiyak ng ligtas na pagbabalik ng face-to-face classes ng mga mag-aaral sa Agosto 22 sa araw ng Lunes. Mahalaga raw ito lalo na't nasa pandemic pa rin ang bansa at tumataas itong kaso ng COVID-19. Kung maalala, kahapon po ng aprubahan ng House Committee on Suffrage and Electoral Reform ang pinag-isang panukala para ipagpaliban ang December 2022 barangay at sangguniang kabataan elections sa Disyembre sa susunod na taon. Nasa kamay naman ni Kimbo para Kimbo, nasa kamay daw ng ehekutibo kung ano ang gagawin sa 8 billion pesos na pondong inaasahang matitipid. Batay po sa saligang batas, ang naturang pondo ay maaaring ideklara ng gobyerno bilang savings at pwedeng i-realign sa ibang programa. Nakitaan ngayon ng Commission on Higher Education at CHED ng potential violations ang biglaang pagsasara ng Kolehiyo de San Lorenzo. Ayon kay CHED Chairperson Prospero De Ver III, sa ilalim daw ng existing rules, dapat ipinagbigay alam ng pamunuan ng naturang paaralan ang kanilang plano 60 days bago ang kanilang pagsasara o suspensyon ng academic programs.
Pero noong nakaraang linggo lamang daw, nagsabi ang pamunuan ng naturang paaralan sa CHED National Capital Region. Sa tingin daw ni De Vera ay ito ang kauna-unahang paaralan na nagsara na hindi nagpaabiso ng mas maaga sa CHED. Dahil dito ay sisilipin daw ng kagawaran ang biglaang pagsasara at ipinag-utos na ni De Vera sa kanilang Executive Director ang CHED NCR na agad makipag-ugnayan sa naturang paaralan. Ang masaklap pa raw dito ay tumatanggap ng pamunuan ng paaralan ng tuition sa mga nag-enroll bago nagsara. Kaugnay niyan, una nga rito, sinabi ng pamunuan ng Kolehiyo din San Lorenzo rin na ibabalik daw nila ang mga nakolektang tuition fee sa mga estudyante. Umabot din sa 3 dekadang operasyon ng Kolehiyo de San Lorenzo bago tuluyang magsara dahil umano sa financial reasons. Kung maalala, nung nakaraang buwan ay nagsara rin itong Kalayaan College ng matatagpuan din po yan sa Quezon City. Tinapos na rin nila ang kanilang operasyon matapos ang 22 taon dahil sa patuloy daw na pagkalugi dulot pa rin ng pagbaba po ng populasyon ng mga mag-aaral at pinalala pa ng hamon na dulot ng pandemya ng COVID-19. Sa unang bahagi ng taong ito po, ang 107 years old College of Holy Spirit sa Menjoles Street sa Maynila ay tumigil din sa operasyon dahil sa kahirapan sa pagtataas ng enrollment na pinalala ng COVID-19 pandemic. Sa iba pang balita, inihirit ngayon ang Philippine Baking Industry Group o PhilBaking sa Department of Trade and Industry na dagdagan ng 4 pesos ang presyo sa tinapay. Ayon kay PhilBaking President John Lu Coa, noong buwan ng Hunyo pa humirit ng dagdag presyo sa Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal ang grupo. Pero sa kabila raw nito ay nakiusap ang DTI na ipagpaliban muna ang kanilang hiling upang maibsan ang pagtaas ng inflation rate. Sa ngayon ay bumaba na umano ang presyo ng trigo sa pandaigdigang merkado at posibleng maramdaman ito sa loob ng 3 hanggang 4 na buwan. Sa ngayon ay nagkakahalaga ng 38 pesos and 50 centavos ang Pinoy Tasty at 23 pesos and 50 centavos naman ang Pinoy Pandesal. Yung House leadership, mayroong pagsisiguro dito sa mga panukalang batas na karaniwan mayroon po mga nagbibito at nakikipag-ugnayan na daw sa Malacanang at Senado. At nasa Kamara si Bombo Anali Soberano. Nakikipag-ugnayan na ngayon ang House leaders sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez sa Malacanang at sa kanilang counterpart ang Senado para maiwasan ang pagbito ng mga batas na aprubahan at pagtibayin ng 19th Congress. Sa isang press briefing kasama sina House Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe, Marikina City Representative Luz Kimbo at House Assistant Majority Leader at Puwersa ng Bayaning Atleta Party List Representative Margarita Nograles, siniguro ng mga ito ang smooth and swift approval sa legislative agenda ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at ang iba pang mga pro-people measures. Ayon kay Dalipe, mahalaga ang koordinasyon dahil mas napapadali ang proseso at nagkakaroon ng better linkages, synergy at ugnayan to fast-track, facilitate and harmonize ang pagpasanga sa mga tinaguriang vital measures. Kumpiyansa si Dalipe na sa pamumuno ni Senate President Mig Zubiri, si Speaker Martin Romualdez at Pangulong Bongbong Marcos, siguradong ma-achieve ang mga legislative agenda ng administrasyon. Inihayag naman ni Senior Vice Chairman ng House Committee on Appropriation, Stella Kimbo, na dumalo siya sa unang Legislative Executive Development Advisory Council Technical Working Group, itong LEDAC TWG, noong nakarang linggo na layon ng pulong para ma-expedite ang pag-aproba sa mga priority bills ng Pangulong Marcos at matiyak na ang government resources ay hindi napupunta sa wala. Nasa 19 na priority measures ang isinusulong naman ng Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang dito ang National Disease Prevention Management Authority Bill, itong E-Governance Act, National Land Use Act, Mandatory Reserve Officers Training Course,
Workforce o ROTC and National Service Training Program, Budget Modernization Bill, National Government Rightsizing Program, National Defense Act at iba pa. Nasa 8 measures na dito ang naaprubahan na ng 18th Congress. Pakinggan natin ang pahayag ni Majority Leader Manix Dalipe. So, we have Section 48 which continues to make it faster. So, based on our assessment, we'll be able to deliver what is expected of us, especially yung performance ng House of Representatives. And we have even pushed further that we are already coordinating closely with Malacanang, with the Senate, so that we will not experience vetoing of a measure which is a waste of time and resources. So we are, under the leadership of the Speaker, we are already closely working with Malacanang and the Senate for the passage of this case para smooth lang. Samantala, tiniyak naman ni Representative Kimbo na kumpiyansa sila na mapapasa on time ang national budget. Sa katunayan, nakalatag na ang timeline para sa gagawing budget deliberations ng Kamara. Sinabi ni Kimbo, para mapadali ang pagtalakay, nag-deploy ang komite ng mas maraming mga sponsors na tututok sa bawat ahensya ng pamahalaan. Target din ng Kamara, maipasa ang budget sa September 30, 2022. Nakatakda namang isumite ng executive ang National Economic Plan o NEP sa Kamara sa darating na August 2022. Pakinggan natin si Representative Stella Kimbo. Season, Appropriations Chairman Saldico commits to the swift approval of an economic recovery budget aligned with the Executive's 8-point economic agenda. Chairman Co's vision is to have an effective review and expedient approval of the budget while devoting equal attention to the subsequent monitoring of the budget execution itself, upholding both Congress's power of the purse and oversight function. To ensure timely approval of the national. Yan si Representative Stella Kimbo. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, boom! Sa dagdag pang balita, all set na raw ang mga traffic enforcers ng Metropolitan Manila Development Authority na i-deploy sa 146 public schools sa National Capital Region para siguruhin ang kaligtasan ng mga estudyante. Ayon kay MMDA Task Force Special Operations Chief Edison Bong Nabriha, magtatalaga sila ng 581 traffic enforcer para magmando sa traffic sa mga paaralan. Tutulong din umano ang mga enforcers para maklear ang mga pedestrian lanes, yellow boxes at sidewalks obstructions. Nais daw kasi nilang siguruhin na walang makakaharang sa mga daanan para tuloy-tuloy ang daloy ng trapiko para sa mga magulang na maghahatid at magsusundo ng kailang mga anak sa iba't ibang paaralan sa Metro Manila. Bilang bahagi pa rin ng kailang paghahanda, sinabi ni Nabriha na sa pagbubukas ng bagong school year sa Lunes ay nag-set up na rin daw sila ng mabuhay lanes o alternatibong ruta sa vicinity ng Epifanio de los Santos Avenue para maibsan ang traffic doon. Sa mga nais na mga tumawid ng Pasig River, sinabi ng opisyal na pwede nilang gamitin ang 3 iba pang tulay maliban lamang sa Guadalupe Bridge sa EDSA. Kabilang narito ang Old Makati-Mandaluyong Bridge sa Makati City at ang kabubukas na Pantaleon-Kalayaan Bridge at Santa Monica Bridge. Nanawagan din ito sa mga motorista lalong-lalo na mga bibiyahe sa Mandaluyong o Pasig na gamitin ang naturang mga bridges sa halip na bagtasin pa ang EDSA. Sa mga sandaling ito po, makakasama na po natin itong Undersecretary na si Juan Antonio Perez, ang Executive Director ng Population or itong POPCOM. Magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga at masayang pamilya. Director, lumalabas sa inyong pag-aaral at nitong PSA na ang mga senior citizen or Filipinos dito po sa bansa ay dumoble. Ano po itong magiging indikasyon nito? Okay po ba ito dito sa ating bansa, yung kasalukuyang sitwasyon po dito sa Pilipinas? Well, ang masasabi ko rin, this is unexpected na
na expected namin na mangyayari ito. Sa buong mundo, dumadami talaga ang mga senior citizens at ang pagdami nila ay dahil sa mas magandang health conditions, more healthy lifestyle, people are better educated. And of course, the health system is getting better so that mas mahaba ang longevity ng kalalakihan at kababaihan. Yung mga kababaihan hanggang 74 years old ang age of ang lifespan at ang lalaki 69. So nakakadagdag lahat ito sa mga factor para dumami ang ating senior citizens. Expected po ito. Opo, bakit mas mahaba po yung life expectancy po ng mga babae kumpara sa mga lalaki, Yusek? Well, maraming dahilan yan. Una, may mga kondisyon na mas maagang namamatay ang kalalakihan, mga sakit katulad ng TB, yung mga sakit tulad ng hypertension, mga stroke, work-related conditions, mga trauma, accident, lahat disproportionately affected ang kalalakihan. So that by 55 years old, pag tignan mo lahat ng 55 at mas matanda pa, mas marami na ang kababaihan at mas bumababa na yung bilang ng kalalakihan. Nababaliktad na yung sitwasyon. Pero yung mga kababaihan naman, they're prone to have disability. Dahil pagkatapos ng reproductive age ng kababaihan, ay dahil wala nang hormone na tumutulong sa kanilang health, ay nagkakaroon sila ng mga sakit naman. So, mas marami nga ang kababaihan pero meron silang mga disability o mga sakit. Kahit papaano ay nakakasorpresa po na dumarami itong humahaba yung buhay, kaya dumarami rin po ang ating mga senior citizens. Saan kaya ito maaring i-attribute itong pagdami ng mga seniors sa Yusek? Well, sa isang banda, ang ating seniors are better educated, they choose a healthier lifestyle, and they avoid yung mga conditions na nagkokos ng illness. Pero ang nagiging sitwasyon ng ating senior citizens ay hindi rin completely ideal dahil ang mga senior natin, 20% lamang sa kanila ay may pension. Kung kaya't kinakailangan yung Universal Social Pension na binibigay ng gobyerno through DSWD para suportahan ang mga senior citizen na walang pensyon, 80% sa kanila. At yung mga may sakit, ang tendency sa matatanda, pag may sakit ka, mas malala yung sakit, mas magastos sa kanila at saka sa health system. Kaya nilalabas din namin yung datos ito bilang paalala na dapat gumawa na tayo ng mga health plan, mga program para ma-prevent ang senior citizens na baldado o hindi healthy dahil hindi natin maiiwasan na dadami talaga sila. At kailangan suportahan ng mga senior citizens ng ating working age population. At maswerte tayo na dumadami yung ating working age population. Pero siyempre, para makatulong ang ating working age population, kailangan may trabaho sila. Effective worker dapat sila. At nakikita namin na hindi pa ganun karami yung effective worker. So marami pa tayong dapat trabahuin para maparami ang effective worker na susuporta sa dumadaming senior citizen. Okay po. Ang aking partner si Bombo Jane may katanungan din po. Yusek Perez, Bombo Jane, go ahead. Yusek, kung ganito, dumarami ang mga may edad o seniors sa lipunan natin, nangangulugan din ba na nababawasan ang bilang ng mga kabataan? At ano naman ang epekto nito sa ating ekonomiya kung sakali, Yusek? Sa kabataan naman, iba naman yung nangyayari riyan. Ang ating kababaihan ay bumababa ang fertility. Ibig sabihin, pinipili ng ating mga kababaihan at mga pamilya ang mas maliit na pamilya at actually nung panahon ng COVID, maraming umiwas sa pagbubuntis, panganganak.
Kung kaya't ngayon nakikita natin ang average na size ng Filipino family ngayon ay 4 na lamang, magulang at 2 anak. Pinipili nila ito dahil nga sa may health crisis, sa merong economic crisis. Ang nakita natin, bumaba ang bilang ang porsyento ng kabataan. Mula nung 2000, 37% pa yung kabataan. Ngayon 2020, 30.7% na lang sila. So malaki ang binaba ng bilang ng kabataan. Ang maganda pa naman dito, marami pang mga susunod na kabataan na papasok sa ating labor force. Kaya dapat magawan natin ng paraan na yung matitipid natin dahil yung kumukonti ang kabataan, yung mga paanakan, yung mga eskwelahan, mga classroom, hindi kailangan ganong karami, iba pang serbisyo, hindi kailangan ng ganong klaseng gastusin. Yung maiipon natin, masasave natin noon, pwedeng gastusin dun sa mga senior, dun sa pag-i-improve ng employability ng ating mga kabataan at kababaihan. So yun yung masasabi nating oportunidad para sa darating na mga taon kapag ganito yung nangyayari sa ating population. Ano po yung factor? Bakit kumukonti po yung mga kabataan at maging yung mga ipinapanganak po, Yusek? Well, sa una, yung 0 to 4 years age group ang talagang lumiit, no? 10.2% na lang sila. Dati 12% sila ng ating populasyon. At ito ay dahil sa mga pagpili ng kababaihan na lilimitahin nila yung panganganak nila. Ang nangyari kasi, merong COVID, lalo na nitong nakaraang 2 taon, pinili ng kababaihan na mag-family planning. Ayaw nilang mabuntis sa panahon ng COVID at meron pang economic crisis. So dumoble na yung bilang ng nagpa-family planning mula nung 2012, ano? Mula 3.9 million, 7.6 million na ngayon ang nagpa-family planning. So pinipili ng kababaihan, mga pamilya na mag-family planning para maging mas kayanin nila ang sitwasyong nakikita nila na maraming COVID at may krisis pang kabuhayan. Opo, pagdating ba ng panahon kapag ganito yung magiging sitwasyon, may disadvantage ba yung kumukonti na bilang ng mga pinanganganak bilang syempre augmentation po sa workforce ng ating bansa po, Yusek? Well, nakikita namin na it will take mga 15 years, no, bago makita yung epekto na kung yung productive workforce natin ay maaring lumiit kung patuloy na bumababa ang fertility. By 2035, magkakaroon na ng problema yan. Kaya ngayon pa lang, ang plano namin ay tulungan ang ating mga local government, lahat para magkaroon tayo ng katamtaman pero nararapat at appropriate na growth rate ng population. Nakikita namin na bumabalik na sa dating growth rate na nung January ngayong taon, 2022, 147,000 ang pinanganak. Pareho na siya nung 2019 January. So bumabalik ang bilang ng mga pinapanganak pero nandiyan pa rin yung bilang ng mga nagfa-family planning na dapat tulungan natin para yung balanse ang ating paglaki ng populasyon. Palagay namin maayos na tayo, kakayanin ng gobyerno ang growth rate na 1%. Ibig sabihin, roughly 1 million na Pilipino na madagdag kada taon, kakayanin yan ng ating gobyerno. Dito pala sa mga seniors po, huling katanungan na lang, ano po yung pwedeng ibigay sa kanila ng pamahalaan or itong trabaho para at least kapag nag-retiro na sila, pwede pa rin silang magtrabaho kahit yung magaan lamang po para makapag-exercise pa rin po sila? Yes, alam mo maraming mga trabahong nakikita na part-time at hindi masyadong manual labor ang kailangan para sa mga senior citizens. Dahil din sa pandemya, nakita natin maraming mga trabaho na online, no, na virtual or work from home. Lahat ito pwedeng i-take advantage ng mga senior natin na pasukan nila para meron
productive, may income pa rin sila. At katulad ng sabi ko, 80% sa kanila walang pensyon. So dapat magbukas itong oportunidad na to. Siguro dapat pag-isipan din ng ating mga gumagawa ng batas, pag-isipan kung dapat bang itaas na yung retirement age. Mula 60 sa private sector, 65 sa gobyerno, baka pwedeng taasan na. Okay. Dahil katulad ng sinabi ko, humahaba naman ang lifespan ng mga tao. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio, Popcom Undersecretary, itong Executive Director Perez. Magandang umaga po. Magandang umaga, masayang pamilya sa inyo. Samantala sa iba pang mga balita, nag-deploy na raw ang Philippine Coast Guard o PCG ng mas marami pang security at safety units sa lahat ng mga ports sa bansa bilang paghahanda na rin sa unang araw po yan ng face-to-face classes sa Lunes. Ayon po sa Coast Guard, kabilang sa mga idineploy itong mga security personnel, K9 teams, medical officers at karagdagang workforce mula sa PCG Auxiliary para masiguro ang seguridad at ang kapakanan ng mga estudyante at iba pang maritime passengers. Ang kanilang mas pinaigting pang security operations ay bahagi ng Oplan Balik Eskwela 2022 na multi-agency effort para siguruhin na ang transportation at education backbone ng bansa ay handa na para sa pagbabalik ng mga estudyante sa mga lansangan at sa mga paaralan, kasunod na rin ng 2 taong walang in-person classes dahil po yan sa epekto ng COVID-19 pandemic. Bilang bahagi ng naturang programa, itinaas na rin ng Coast Guard sa heightened alert ang lahat ng kanilang mga districts at stations at substations mula Agosto 15 hanggang Agosto 29 po yan. Ang PCG ay nakapagtala na rin ng pagtaas ng bilang ng mga port passengers na mayroong 39,188, yung outbound po 32,486 at ito yung mga inbound port passengers. Sa ngayon, nasa 2,300 or 239 personnel na sa 15 PCG districts ay nakapag-inspect ng 542 vessel at 743 naman na motorized bunkers. Ang Department of Health naman may paglilinaw sa naging batayan ng US CDC sa pagtukoy ng risk classification ng bansa. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Marlene Padierno. Hala ang Department of Health o DOH sa pinakabagong inilabas na datos ng US Center for Disease Control and Prevention o USCDC kung saan muling ibinilang nito sa kanilang high-risk list ang Pilipinas. Sa isinagawang media forum ng kagawaran ay binigyang diin ni DOH Officer in Charge at Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pinagkaiba ng ginagamit na metrics ng USCDC at ng kanilang kagawaran sa pagtukoy ng risk classification ng ating bansa. Paliwanag niya, sa incidence rate na triangulated sa testing data ng isang bansa ang basehan ng CDC. Ibig sabihin, nakabatay sa bilang ng mga kaso ng nasabing sakit at sa bilang ng mga individual na nagpopositibo dito, ang batayan ng pagtukoy ng USCDC sa risk classification ng isang bansa. Bagay na ayon kay Vergere ay kinakailangan pa ng mas malalim na pag-analisa. Sa pagtukoy kasi anya ng Department of Health sa risk classification ng ating bansa ay hindi binibigyan ng equal weight ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 dito kumpara sa healthcare utilization. Hindi naman kasi anya lahat ng nagpopositibo sa COVID-19 ay nasa severe at critical ang kalagayan. Habang sa kabila nito ay patuloy din naman kasi anyang napapanatili ang healthcare system sa ating bansa. So unang-una, kailangan maintindihan ng ating mga kababayan yun pong indicators or yung metrics na ginagamit ng CDC for them to classify a country as high risk or low risk or moderate risk is different from the measures or the metrics that we use in our country. Alam po natin lahat yung metrics na ginagamit natin sa ating bansa. Sa CDC, ang ginagamit po nila yung incidence rate triangulated with the testing data. Dito po sa ating bansa, we know na ito pong number of cases ay hindi po na natin
binibigyan ng equal weight with our healthcare utilization. Dito po sa ating bansa, we already have aligned with most of the countries kung saan ang pinaka-of value na sa atin ngayon is to preserve our healthcare system. So in terms of this risk classification of US CDC, it talks about the number of cases and the number of those testing positive. But we need to further go deep and analyze this. Ilan ba dyan sa sinasabi nila na naging high risk tayo ay severe at critical? Ilan ba dyan ang na-ospital? At alam po natin lahat ang sagot dito sa atin sa Pilipinas. Ang atin pong severe and critical infection remains to be at that low number, less than 1,000. And ang atin pong mga na-admit, manageable at nape-preserve pa rin natin ang ating healthcare system capacity. Magugunita na una rito ay iniulat na rin ng DOH na nananatiling nasa low risk sa COVID-19 ang Pilipinas kahit na bahagyang nagkaroon ng pagtaas sa bilang ang mga pasyenteng ina-admit sa mga intensive care unit sa mga ospital. Nananatili kasi na mas mababa ang average daily attack rate ng ating bansa na mayroong 3.51 kada 100,000 na population. Kinakailangan kasing pumalo muna sa 6 na kaso ng COVID-19 kada araw ang maitatala kada 100,000 na populasyon bago ikonsidera ang isang lugar na kabilang sa moderate risk. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa kabila ng pagboto naman ng Senado sa 4 na chairperson ng 4 pang komite sa 19th Congress, ay hindi pa rin sila nakakapagtalaga naman ng chairpersons ng Senate Committee on Ethics and Privileges at yung special na komite naman dito sa Marawi Rehabilitation. Sa isinagawang sesyon, ibinoto ng mga mambabatas si Senator Jingo Estrada bilang chairperson po ng Committee on Labor, Employment and Human Resources Development, habang si Senator Sherwin Gatchalian pamumunuan naman itong basic education. Pangungunahan naman po ni Senator Alan Peter Cayetano itong komite ng Science and Technology, habang si Senate President Pro Tempore Loren Legarda ay itinalagang chairperson nitong komite. Kaugnay pa rin sa Culture and Arts. Sa 18th Congress, ang committees ng Basic Education at Culture and Arts ay nagtrabaho bilang isang komite lamang, pero inadapt naman ng mga senador ang isang resolusyon para hatiin ito sa dalawa. Hiniling naman ngayon ni Senator Grace po sa kapwa nito senador na suportahan ng Senate Resolution No. 125 na layong i-review ang Republic Act No. 1165 o ang Telecommuting Act. Ang naturang measure ay para i-promote ang work from home at hybrid arrangement. Sinabi ng senador na base sa kanyang obserbasyon sa kasagsagan ng COVID-19, ang mga employers daw ay napilitang magpatupad ng iba't ibang working arrangement para makapagtrabaho pa rin ang kanilang mga empleyado. Ilan dito ang nag-set ng ilang araw ng pasok ng kanilang mga empleyado sa loob ng isang linggo, habang iba naman ay nagbigay ng kuta kung ilang araw pwede pumasok ang kanilang mga empleyado sa isang taon. Dagdag pa nito na ipinunto rin ng senador na chair ng Committee on Public Service na ang flexibility sa ngayon ay ang common theme ng ganitong uri ng working arrangement. Samantala po, tunguhin muna natin itong Malacanang sapagkat yung tinatawag na duplication ng trabaho sa gobyerno ay malaki na raw yung nalinis dyan, at patuloy din yung ugnayan ng national government at LGUs para paigtingin pa ito. At nasa Malacanang, si Bombo Dennis Hamito. Malaki-laki na, Bombo Gerald, Bombo Jane, ang nalinis ng gobyerno, itong Marcos administration, kaugnay doon sa kampanya na alisin sa gobyerno ang duplication. Dahil pag-aaksaya lamang umano ito ng pera, kaya naman may ilang ahensya nga na sinimula na bawasan yung mga tao na may magkakaparehong trabaho at ilipat ito doon sa mas magiging produktibo sila, mas magiging kapakipakinabang. May ibang ahensya nga na tuluyang tinanggal o inalis na
ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kabilang nga sa kanilang layunin ay ang pagtitipid ng pamahalaan kaugnay doon sa mga existing government agencies na may pareho lamang na mga trabaho at ganun din yung paglalaan ng pondo sa mga ito ay malaki ang matitipid ng pamahalaan at maging sa local government units, ganito rin ang gustong mangyari ng Pangulong Marcos. Kaya naman sa kanyang pulong sa harap ng mga vice governor sa buong kapuluan sa pangunguna ng League of Vice Governors na si Karen Agapay, Vice Governor yan mula sa lalawigan ng Laguna, ay nakadaupang palad niya at nakausap hinggil sa mga usapin may kinalaman dito sa pagpapatakbo sa mga lokal na pamahalaan at pag-alalay doon sa kanilang mga gobernador na siyang nangangasiwa naman sa executive branch ng kanilang lokal na pamahalaan. At narito ang naging mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. The most important is the coordination as usual between local government and national government. Kaya kailangan maliwanag na maliwanag ang plano natin gagawin at sabay-sabay ang ating galaw para walang duplication, walang bungi, para pagka sa ganon, kung ano man ang ating pinaplano ay it is in consonance with each other, the national government and the local government. The world has changed. COVID changed everything. The way we go to school, the way we go to work, the way we shop, everything we do has changed because of COVID. And so it's not a question of going back to what was pre-pandemic. It is going forward to what is the new economy, what is the new global economy. And that's why local executives and the legislature have to be creative. Iyan ang pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa harap ng mga vice-gobernador ng iba't ibang lalawigan sa ating bansa na kanyang nakadaupang palad nitong nakalipas lamang na araw. At inaasahan, Bombo Gerald, may mga aktibidad din na nakahanay ang Pangulo at kabilang dyan yung event na dadaluhan nila pareho ni Health OIC Maria Rosario Vergere at parte ito ng kampanya ng pinaigting na pagbabakuna. Gayun din yung pagbabalik na nga sa klase ng mga estudyante, kinakailangan sila ay naalalayan sa aspetong pangkalusugan dahil ngayon under pandemic pa rin tayo. Mapapahu na lamang tayo, Bombo Gerald. Iba na talaga kasi yung panahon ngayon, mga kabombo, no? Matindi yung init. Tapos, ayan, bigla-bigla, manaka-naka na yung pag-ulan. At pag inabot ka, lagot kang bata ka, mabuti na lang, may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also, in 40 variant. Mula sa aming studio o kahit nasan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala sa mga sandaling ito, tunguhin natin na yung may kawayan dyan sa Bulacan dahil ngayong araw po yung libing ng tinaguriang Asia's fastest woman ng 1980s na si Lydia De Vega. At nandyan si Bombo Elmar Acol. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, kumusta ang signal natin ngayon dyan? Nandito tayo sa Mikawayan, Bulacan, Bombo Gerald. Okay na okay, Bombo Elmar, 5x5. Alam mo mga kabombo, ka-Star Nation, kasama ko ngayon isang malaking honor makasama natin, track and field legend, Wow. Elma Moros. Wow. Talagang halos araw-araw, nandito siya, mapawaw ka. Nung kinukover lamang natin sa palaro, Bombo Gerald, siya yung unang tumalo kay Lydia De Vega, way back nung mga palaro dis pa lang. Ma'am, bati ka muna sa Bombo Radio Philippines, naka-nationwide tayo, Facebook and YouTube. Good morning po, Ma'am Elma. Good morning po. Salamat po sa pag-imbita nyo sa akin dito sa Basta Bombo Radio. Marami pong salamat at na-excited din ako dahil siyempre kahit papano may interview ka naman, at least nakikita pa rin kami. Actually, si Ma'am Elma, Bombo Gerald, mga kabombo, from Romblon siya. Nung palaro, tumakbo siya Southern Tagalog. Itong naman si DI, si Lydia De Vega, under siya sa National Capital Region. Tinalo siya nung una. Pero at that time na mayagpag na si Lydia De Vega, ang mga Asia's fastest woman. Ma'am, ganito Ma'am Elma. Halos araw-araw ka nandito. Nakita namin the past days, talagang umiiyak ka.
Talagang paano nyo tinatanggap yung pagkamatay ng malapit yung kaibigan si Lydia De Vega? Kung ako lang, hindi pa rin ako maniwala. Kahit titigan ko si Jai, hindi ako magsasawa. Dahil hindi nga ako makapaniwala na siya pa rin ito. Pero tanggapin ko na rin ang katotohanan na kaysa maghirap si Jai, at ito na rin talagang ni Lord, masaya na ako na mapupunta na rin siya sa ating Panginoong Diyos. Kasi kaysa nahihirapan siya, pati ang pamilya, tapos tayo na nakikita din natin, siyempre, kawawa din tayo lahat na nagsasacrifice. Kaya ito na lang po talaga ay yung ko na lang na ipanalangin na lang natin na yung kaluluwa niya panatag na nasa mabuting kamay na po siya at kasama na po si Tatang at saka yung anak niyang si Otoy. Okay, Ma'am Elma, kayo magkaribal din kayo pero friendly, naging best friend din kayo. The last time nag-cover pa kami sa inyo sa opening ng SEA Games, that was 2019 way back sa Pilipinas. So, paano mo ilalagay sa pedestal ng kasaysayan ng track and field sports sa Pilipinas? Minsan ang tawag natin dito kay Lydia De Vega, siya ang darling of sports in the Philippines. So paano mo ihahanay siya sa ating kasaysayan? Ako, ang Lydia De Vega siya yung kauna-unan sa buong Asian Games at saka Southeast na namayagpag ang pangalan natin. Talagang natatay yung balahibo ko. Talagang tumatak. Lydia De Vega is Lydia De Vega. Iiwan si Jai ng legacy sa ating sambayanang Pilipino. At talagang nagpapasalamat ako dahil idol ko talaga siya. Kaya mawala si Jai, na palagi rin ako napapagkamala na Lydia, pero sabi ko nga si Elma ako, masaya ako dahil alaala na lang din ako para sa kanya habang nakikita ako. Okay, doon sa mga millennials na nakaalala, si Ma'am Elma, tumakbo ka rin sa 100-meter dash, pero ano talaga, ang special mo, yung long jump, di ba? Opo, long jump po talaga. Ito, ilang medals bang natipon mo sa karir mo? Sa SEA Games lang to muna, SEA Games. Ang SEA Games ko po is 15 gold, Wow. 9 silver, 3 bronze, at saka sa Asian is 3 silver then 2 bronze. Ang Asian Games ko is 2 bronze. Sa 1990 sa Beijing is bronze. Pagdating po ng Hiroshima, Japan Asian Games, bronze pa rin sa long jump. So iba-ibang event yung puro bronze ko. Wow. Ako yung huling nag-bronze hanggang ngayon, baka masundan na rin dahil almost ilang decades na eh. Okay, Ma'am Elma, mensahe po at also sa pamilya dito at doon sa ating mga kabataan po na siyempre kayo po yung mga inspirasyon at doon sa hindi nakakalam po sa mga buhay nyo na hindi naabutan yung karera, Ma'am Elma. Sa totoo lang ho, hindi na malilimutan si Jai sa binigay ng katakot-takot na karangalan sa kanyang pamilya, sa kanyang bayan at sa sambayanang Pilipino at sa mga kabataan na hindi man nila inabot. Pero yung makita nyo lang po yung mga inambag ni Jai sa paglalaro niya, mapapawaw ka. Lydia De Vega is Lydia De Vega. Talagang hindi na siya nakatatak na sa isip at history na po talaga siya. Kasi siya yung darling of the press ng panahon na yan. Kaya sa mga kabataan na nag-i-aim gaya ko rin noon na gusto kong makita si Lydia, walang masama sa nangangarap, pero kung gaano kayo kadeterminado. Kaya kung ano man yung binigay ng talento ng Panginoong Diyos sa inyo, kailangan harapin nyo at ipakita nyo yung galing nyo kasi bibihira yung binigyan ng talento ng Diyos at minalaga nyo pa mismo na kayong may katawan. Kaya pasalamatan natin ang ating magulang na tayo ay ipinanganak dahil kung hindi sa ating magulang ay wala tayo at sa mga taong sumuporta sa atin. Marami pong salamat. Maraming salamat, Ma'am Elma. Mag-ingat ka sa kalusugan mo, ha? Opo, sir. Talagang naging thank you po. alarming din kasi mahirap eh. Thank you po. Salamat Okay. po Thank you, Ma'am. Opo. Elma Muros, 15 gold medals sa Southeast Asian Games. So, yung nakasama natin, legend, Sabi nga rito, track and field legend. So, Bombo Gerald, nandito tayo ngayon sa Mikawayan, Bulacan. Ito yung St. Francis Church. Actually, sa tabi ko na itong magdalagay, magbibit-bit nitong ataol ni Lydia De Vega. Ang kanyang libing, mamayang alas 9 yung misa, din siguro may 12 o'clock yun ang misa. Pandayan Memorial Park, Nakita ko na rin dito kanina yung reserve force ng Philippine Navy. You can just imagine yung mga guard dito nakagela uniform nanggaling pa ng Intramuros, Maynila.
So sila mag-isilbi ito ng ceremonial, Bombo Gerald, bago ihatid naman dyan po naman sa may libing niya, sa may bahagi ng Pandayan Memorial Park, Bombo Gerald. Oo, Bombo Elmar, may mga nakita ka na bang mga prominente dyan, lalong-lalo na yung mga opisyal ng Philippine Sports Commission or iba pang may kinalaman dito sa sports, lalong-lalo na siguro yung gintong alay na nakadiskubre sa kanya kung nandyan yung mga opisyal at yung mga kasamahan niya dati, Bombo Elmar. That's right, Bombo Gerald. Mamaya daw alas 9 sa misa, maraming dadalo dito, Bombo Gerald. Pero ngayon, unti nang napupuno, mula pa kaninang madaling araw, pagpunta natin dito, tuloy yung mga kantahan dito. Si DI pala, naging konsihala ito ng Mikawayan, Bulacan. So, yan ang isa ring trivia sa kanya. Hindi lamang siya naging prominenteng atleta, nagsilbi din siya sa public service, Bombo Gerald, dito sa may bahagi ng Bulacan. So simbahan ito, ang tabi dito yung chapel, nagsisilbi naman na pansamantalang nagbuburol o naglalamay. Mula dyan sa Heritage Park sa may bahagi ng Taguig City, dito na inilipat para naman sa libing ngayong umagang ito, Bombo Gerald. Oo, so malayo ba dyan yung libingan ng sports legend at kumusta naman yung aura ngayon yan? Lalong-lalo na ito na yung huling pagkakataon na masilayan ng kanyang kababayan itong sports legend, itong tinatawag ng Asia's fastest woman, Bombo Elmar. Actually, ang pagtaya dito sa ating pagtanong-tanong, more or less mga 30 minutos sa Bombo Gerald mula rito. Actually, itong katabi ko rito, libingan din, pero hindi rito. Ang tawag dito ay Pandayan Memorial Park. Doon ililibing. Medyo festive ang mood dito, Bombo Gerald. Of course, natanggap na rin nila isa sa pinakapaborito nilang anak ng Mikawayan, Bulacan. Di ba nalaman kay Elma Muros natin kanina, yung ating nakapanayam, hanggang ngayon ay umiiyak pa rin. Actually, mula sa bahagi ng Heritage sa Taguig, nandun siya. Halos araw-araw at nandito na naman siya mula pa sa Romblon, Bombo Gerald. So ganun siya kalapit, itong si Miss Lydia de Vega kay Elma Muros, na kahit naging karibal nung kanilang karera, ay naging super friends sila, Bombo Gerald. Okay, so abangan namin mamaya, Bombo Elmar, yung mga karagdagan pang mga detalye at mga impormasyon kaugnay dito pa rin sa isa sa gawang libing ngayon ng sports legend na si Lydia de Vega, Bombo Elmar. Alright, mula rito sa may bahagi ng St. Francis Assisi Church sa bayan ng Mikawayan sa lalawigan ng Bulacan. Ito si Bombo Elmar, ako nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Samantala, binigyan lamang ng maliit or kaunting panahon ng Supreme Court ditong mga respondent dito sa petisyong layong ipatigil itong Non-Contact Apprehension Program or yung NCAP para sa mga traffic violators. Ayon po kay Supreme Court spokesperson Brian Keith Hosaka, binigyan daw ng kataas-taasang hukuman ng non-extendable period na 10 araw lamang itong mga respondent para magkomento sa petisyon, maging itong aplikasyon para sa temporary restraining order kaugnay pa rin ng NCAP. Kabilang nga sa mga napasama sa reklamo itong Manila, Quezon City, Valenzuela, Parañaque City, Muntinlupa City at Land Transportation Office, habang yung mga transport groups na naghain ng petisyon ay itong kilusang pagbabago ng industriya ng Transportasyon Incorporated, Pasang Mazda, Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines, maging itong Alliance of Concerned Transport Organization. Naghain ng mga ito ng petition for certiorari at application para naman sa temporary restraining order sa Korte Suprema noong Agosto 3. Sa 47 pahinang petisyon, sinabi ng grupo na ang sistemang ginagamit sa closed-circuit television cameras ay naglalagay sa mga motorista sa constant threat dahil naisyuhan agad ang mga ito ng notices sa paglabag ng mga ito sa batas trapiko ng walang contact. Gayun din ipinag-utos sa LTO at LGUs na i-justify kung bakit hindi dapat mag-issue ng temporary restraining order ang Supreme Court para agad na ipatigil ang implementasyon ng naturang programa. Iginit ng mga petitioners na ang naturang polisiya ay unconstitutional daw yan, kaya't ito ay invalid o walang bisa. Mayroon daw itong si Senator Bato de la Rosa ay tiwala raw na hindi masasayang naman itong gains ng anti-drug war ng Duterte administration sa liderato pa rin ng kasalukuyang administrasyon. At nasa Senado si Bom Raymond Tinasa.
Bombo Gerald, Bombo Jane, kumpiyansa si Senator Ronald Bato de la Rosa na magpapatuloy at hindi mawawala o mapunta sa wala ang mga achievements o gains ng anti-drug war na nakaraang Duterte administration. Ginawa ni Senator De La Rosa ang pahayag sa isinagawang pagpupulong o kaya hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na kanyang pinamumunuan, kung saan ay dumalo rito itong sina PNP Chief Rodolfo Azorin Jr. at PIDEA Director General Wilkins Villanueva. Ito kasi ay dahil walang binabanggit o nabanggit si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang unang State of the Nation Address o SONA na ipinag-uutos sa mga kapulisan na paigtingin o magpatuloy ang kampanya laban sa iligal na droga. Sinabi ni De La Rosa na bagamat walang direktang pag-uutos o mga matatapang na pahayag si Marcos para sa paglaban sa iligal na droga, ay hindi naman nangangahulugan na ito ay ipinapatigil na. At dahil daw in place na yung sistema at kayang-kayang ipatupad ito ng mga miyembro ng PNP at ng PIDEA. Pero may paalala at babala rin si De La Rosa sa mga pulis at PIDEA na huwag lalabag at dapat ipatupad ang kanilang tungkulin sang-ayon sa batas para maiwasang magkaasunto kaya nila na may kaso ngayon sa International Criminal Court o ICC. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa. History kagad yung SONA na hindi nabanggit ni Pangulong Marcos yung about drugs and criminality and terrorism like that. But for me, I presume, nakita naman siguro ni Presidente na maganda yung takbo ng ating anti-drug campaign, ng ating anti-terrorism campaign, ng ating anti-criminality campaign. So, may kasabihan nga tayo, why fix it in broken? Diba? So, siguro malaking tiwala niya sa iyo, malaking tiwala niya sa PNP. Basta, pangka ka naman sa akin kung sabihin na may instruction sa iyo na huwag na kayo mag-operate sa droga. Wala naman instruction na gano'n, di ba? So, that's... Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Kinumpirma naman ni PNP Chief Rodolfo Azorin Jr. na wala namang utos sa kanya ang Commander-in-Chief, ang Pangulong Marcos, na itigil yung nasimulang anti-drug war ng nakaraang Duterte administration. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Yung planters representative daw sa Sugar Board ay nanindigang hindi magbibitiw sa pwesto. At sa ating pang sports balita, ilang PBA players abangan kung sino-sino po sila na napasama sa listahan po ng SBP para pa rin sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Yung Department of Migrant Workers mahigpit daw na babantayan itong mga agency kung naipatutupad ba ng itong suspension sa pagbabayad ng tinatawag na Expanded Compulsory Insurance Coverage. At pa-report si Bombo Jovino Galang. Mahigpit na binabantayan ng Department of Migrant Workers kung ipinapatupad ba ng mga employers ang pagsuspindi ng Expanded Compulsory Insurance Coverage sa mga direct hired at land-based rehired na overseas Filipino workers. Ayon kay DMW Undersecretary Bernard Ulalia, na hindi pa nila tiyak kung may babalik pa ang nasabing pagbabayad sa nasabing Expanded Compulsory Insurance matapos na ito ay suspindihin.
Inulunsad lamang kasi noong October 2021 ng Department of Labor and Employment ang nasabing expanded compulsory insurance coverage dahil sa nararanasang pandemya. Kung maaalala po natin, noong nakaraang taon, ang Department of Labor bilang departamento na may hawak pa noon sa POEA ay naglabas po ng Department Order 228. Ito po yung expanded at enhanced compulsory insurance para sa mga OFWs po natin na kung tawagin natin ay mga balik-manggagawa o yung mga returning workers at saka yung direct hires po natin. Ang intention po nito ay upang bigyan ng proteksyon ang ating mga BM o balik-manggagawa at direct hires. Ang dahilan po ng pagbibigay ng enhanced or expanded insurance noon ay dahil may umiiral na pandemya at kinakailangan po nila ng karagdagang tulong pagdating po sa protection o yung social protection kung tawagin. Subalit ito pong pagpasok po ng ating DMW, kinakailangan po ng konsultasyon. So magkakaroon po muna kami ng malawakang konsultasyon sa mga OFWs natin at sa lahat po ng stakeholders kasi doon sa iba't ibang mga post, sa iba't ibang mga lugar, may nababalitaan po kami, nagre-reklamo po yung ating mga balik-manggagawa, yung mga umaalis po nating mga OFWs ay hindi nakakaalis dahil kinakailangan nilang magbayad nitong tinatawag na compulsory insurance. At ito pong compulsory insurance na ito ay ang average po nito nasa 35 to 37 US dollars at medyo malaki po ang halaga. Kaya kinakailangan po nating pag-igihan at pag-isipan at kakausapin po natin ang mga insurance providers kung paano papapagdandahin at pababain yung presyo ng tinatawag nating insurance premium. Bagamat wala po itong cost sa mga OFWs po natin at ang magbabayad dito ay yung mga foreign employers, ito po ang challenge Mahirap pong singilin ating mga foreign employers at minsan yung tinatawag na reimbursement ay hindi po nangyayari. Ilan po ito doon sa gap na aayusin po natin sa isang malawakang konsultasyon. Paglilinaw din ito na mananatili pa rin ang mandatory insurance coverage ng mga newly hired OFW dahil ito ay nakasaad sa batas. Pagtitiyak din ni Eulalia na kanilang tinutugunan ang mga reklamong ipinaparating sa kanila para sa kapakanan ng mga OFW. So, sa panahon po ngayon, dahil talamak sa social media ang mga illegal recruiters, ay yun po ingat po tayo. Pupunta po kayo sa DMW website, alamin po ninyo yung pangalan ng ahensya, alamin ninyo kung nasa database, alamin ninyo kung yung kausap ninyo ay legitimong representative po ng ahensya na yon para kung maiwasan ninyo ang biktima ng illegal recruiters. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Planters representative naman sa Sugar Board hindi magre-resign. May nagkuhang impormasyon na ang Bombo Radio Bacolod. Nanindigan si Sugar Regulatory Administration Planters Representative Aurelio Gerardo Valderrama Jr. na hindi ito magre-resign at ang pag-alis nito sa pwesto ang depende sa utos ng Presidente. Ayon kay Valderrama, nagpadala ito ng sulat kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagpapaliwanag ng nangyari sa Sugar Order No. 4 at inihayag na kung nawala na ang tiwala ng Presidente sa kanya na kay Marcos rin ang desisyon kung paalisin niya ito sa pwesto dahil ito rin naman ang nag-appoint sa kanya. Dinipensahan rin ni Valderrama ang Sugar Order No. 4 dahil kung titingnan ang mga nakalagay sa whereas na bahagi ng resolusyon, ito ang premise na dapat talagang aprubahan ang nasabing order. Nabigla rin ito noong lumabas sa balita na illegal ang Sugar Order No. 4. Aniya ang official figures rin mula sa SRA ang kanilang naging basihan kung bakit sila nakakam up sa 300,000 metric tons. Pinangatawanan na rin ito ang titulong last man standing at kinalulungkot ang pag-resign ng kanyang mga kasama sa SRA board. Naninindigan si Valderrama na wala siyang ginagawang masama kaya hindi ito aalis sa pwesto. Nananawagan ito ng mabilis at patas na investigasyon upang malinis ang pangalan ng mga opisyal na naging tapat sa serbisyo at nag-comply sa kanilang mga mandato. Umaasa rin ito na i-convene ni President Marcos Jr. ang Sugar Board as soon as possible upang madesisyonan ng mga akbang upang ma-address ang krisis sa asukal. The letter that I sent His Excellency President Marcos was basically explaining what happened. At the end of the letter, it says, I am at your disposal. If you feel that I
need to resign, that I have lost your trust and confidence, you can just tell me anytime because it was the President himself who appointed me here. So I leave the decision to him. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jaire de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Inilabas na po ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP ang 24-man Gilas Pilipinas pool na sasabak sa fourth window po ng 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Maagang isinumite ng SBP ang mga pangalan ng manlalaro sa FIBA ilang araw bago ang laban nila kontra pa rin sa Lebanon at Saudi Arabia. Pinangunahan ito ni Junmar Fajardo, CJ Perez, Chris Newsom, Alin Maliksi, Raymond Almazana, Jafet Aguilar, Scotty Thompson, Arvin Tolentino, Robert Bolica at Jamie Malonzo. Kabilang din po sa listahan sina Carl Tamayo, Kevin Kiambao, Francis Lopez, Roosevelt Adams, Kiefer Ravena, Terdy Ravena, itong si Bobby Ray Parks Jr., Dwight Ramos, Kai Soto at itong naturalized player na si Jordan Clarkson. Nakatakdang lumipad patungo sa Lebanon ang Gilas sa Pilipinas sa Agosto 25. Nasusundan ang laban nila kontra pa rin sa Saudi Arabia sa darating na Agosto 29 sa isang mall dito sa Pasay City. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balitan na pa ng piso kontra sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos 84 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 12 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 49 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 87 centavos, habang ang euro 56 pesos at 75 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 2 minutos na nakaligada sa tangang alas 8 sa aga.
Welcome diri sa pagbangalagad sa Bratunturan Bombohanay Big Time adlaw sa Miyerkules pet sa Jesse Siata sa bulan sa Agosto sa mga tig 2,000 viajeros. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules sa ikawalo nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalamati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa mga aga manginakaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upna na kita hasta las 9:30 ang atak na sa mga aga. Sa dalawang sa inyo sang dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa bangman, mga balita sa batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa bangman mga tubiko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Resignation ni Sugar Regulatory Administration Administrator Herminy Hildo Serafica ang ginakalipay sa mga lider sa sugar industry diri sa aton sa Negros Occidental. Nga para sa ila tinagamatigay man sa mga panawagan na banwa kay Serafica nga kung pwede siya mag-resign na lang kasunod sa nga controversial nga Sugar Order number 4. Maginakaupod dato na karon na banwa si United Sugar Producers Federation President Manuel Lamata. Kaya mo gining isama na sa mga mayor nga nagapanawagan nga dapat magapanaog sa pwesto si Herminy Hildo Serafica. Silinga sang anay administrator sang SRA at mabalik ka na lang ko sa pagpanguma. Kaya total mo gimaning hakon nga trabaho antay sa ko ginabutang bilang pinuno sang Sugar Regulatory Administration. Si Sugar Board Planters Representative Aurelio Valderrama nagpatigayon na kahapon sa press conference pero tisilingan niya hindi kuya mag-resign. Ginatugyan na ko ni kay President Bongbong Marcos kung bala ano ang iyang mga desisyon para sa akon. Ang mga soft drinks sa company subong nagreklamo na naman ang ating mayara sa shortage sa kalamay. Kagamuning isa sa magdalauman nila nga matagan man sa solusyon sa gobyerno. Kaya tinalikdan ng adlaw sila ang nakigasapol kay President Bongbong Marcos. Sa iban pang mga balita lokal, mga punong barangay diri sa maya syudad sa Bacolod, syempre nagapabor sa sining pag-approve na kahapon sa House Committee nga iga-postpone ang eleksyon para sa barangay kagasubang man sa guni ang kabataan sa tuig 2000 vianeras. Pero tiway man sa problema sa ila kung madayon ang eleksyon sa Disyembre 5 subong nga tuig. Inakaroon na sa reportan ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga balita nasyonal, ang mga kompanya o mga nagagamit sa kalamay para sa ilang produkto nagapaandaman na sa pagasaka sa presyo. Kasunod sining pagasaka man sa presyo sa kalamay, kagasubong tiginakulang nakita sa supply. Silinga sa mga restaurant owners of the Philippines, apektado na diri ang juice, ang sauce, kape, ang cake, kagasubong man na dessert. Although ay pilagita ka makotoran nga mga nagamalati, okay man na gani, mabinbuhin na nag-sugar sa aton na siniyang galawas. Kung nawaya sa nga kalamay, untate kita ko do pangape. Pero siling sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, kinahanglan nga mag-import ng ato na sa nga pungsod subong nga nagid para nga ma-address immediately ang ining shortage kag ma-rescue ang mga negosyo sang-sanga sila ang mag-shutdown sang production. Sa iba na pang mga balita nasyonal, aprobado na sa Department of Trade and Industry ang ining pagsaka sa presyo sa 67 ka mga produkto nga nalaki pa diri sa basic kag prime commodities. So lauman na nato ang pagsaka sa presyo sang gata, sardinas, canned meat kag subong man mga habon. Ay nano na lang kita sinino ay katabas nga tuwa na sa kada lang gid perme.
Si President Bongbong Marcos ginalauman na base magbiyahe siya padulong nga sa Indonesia o na Singapore para sa unan niyang overseas trip bilang presidente. Sa balita international, ang state of emergency sa Maya Sri Lanka ang pagtapuso na. Kaga sa balita sa Batagal sa Ginampang, kinabantayan man nato na sa buong infected dito si Bombo Elmar Acol sa Maya Kawayan, Bulacan para sa lubong sang Asia sa fastest woman nga si Lydia De Vega. Sa walid man lang siya mismo igalubong nga banwa, kaga karamo naman sa mga nagpadulong dito ang naghatag sang tribute. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita dre sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Kahapon na mo na ning isa sa ginabantayan sa mga sugar industry leaders sa dre sa aton sa Maya Negros Occidental katidugay na gibanin nilang panawagan kasunod sa pagpagwa ni Executive Secretary Victor Rodriguez sang sulat para sa kay SRA Administrator Hermine Hildo Serafica. Gaginabaton na sang presidente ang ining resignation ni Serafica bilang pinuno sa Sugar Regulatory Administration. Kasunod sa ning controversial nga Sugar Order number 4 nga nagapahanugot sa sining pag-import sang 300,000 katonelada sang kalamay. Tisaling nga ganit rin ni Serafica August 10 pa ko yan nag-submit sang ako ng resignation na letter. Why ko lang ginagaling nga ginapagwa sa publiko until nga ini siya ang ginabato na sang presidente. Tinagapasalamat man na rin si Serafica kay sa mga nagasuporta kag nagasalig man sa iya. At the same time, tisilingan niya balik na lang ko sa pagpanguma. Kaya total mo man nga trabaho ko. Anday sa ko ng administrator sang Sugar Regulatory Administration. Yara sa piyakalinya, United Sugar Producers Federation President Manuel Lamata. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello, sir. Okay. Yes. Okay. Clear na ko dira, sir, na? Aton audio, sir, na? Oo, clear. Okay. Anong imong reaction kahapon sa nga nabalitaan mo nga nag-resign na giban sa pwesto si Sugar Regulatory Administration na Chief Hermenegildo Serafica, Sir Lamata? Ay, sus, ang pasalamat ko sa Ginoo, sa Presidente, sa kay Amy Marcos, kay Mig Subiri, ng animal nga ina nagwa na manggid natapos ng aton pangantos sa aton sugar industry ng ginubaya gid ang aton sugar industry. Salamat. Good riddance, Mr. Serafica. Aha. Kung mabalik-balik ka na nato na, sir, magluwasan ng controversial nga Sugar Order number 4 kaya ti amon ning na tukibana sang Malacanang nga mayra didto ginpermahanan nila nga wala pa man nakaibalo ang presidente sa sulod sang pila ka tuig nga pagapungko ni Serafica. Ano gid mga hindi mo malipatan na, sir, nga mga kumbaga wrong dili husto abing nga mga desisyon sang administrator as chief sang SRA nga naghalit sa inyo sa local nga mga planters? Okay, ang unang-una no, ang ginpahibalo sa amon sang SRA nga sugo kuno ni sang presidente kay national emergency kay tungod pwede kataas ang aton retail price sa merkado. Ikinanan ko no, may import kita 300,000 metric tons. So nangayon ni sila sa amon sang board resolution namon sa akon sa UNIFED. Nagpadala ako na konforme ako magpasulod sang 300,000 tons para nga makapapanahog jutay sang aton presyo sa retail. Nga refined. Ang akon butang sa resolution is refined. Itiksintas, yung tunga nila, ang tunga 150,000 raw or brown sugar. Ang tunga refined. Iway ko yan nagkonforme sina, iway ko yan nagsulat nga okay ang raw nga gagaling na kita, damo na kita sa brown sugar gagwa, nga pasudlon pagid.
ang brown sugar alin sa luwas kag ipadala diri para lang makaganansya ang mga refiners. Ang refiner sa Bukidnon, Mr. Lobregat, ang refiners diri sa aton sa Negros, sila na ang magkana sa 150,000 nga raw. I-refine nila pakadto sa refined sugar. Ang raw ipa-refine nila. Naamon pa nila naman, no, sobra-sobra naman na. Bakal sila di sang refined. Ari nandi, ang rota i-refine nila, local. Kuligan man nilang industry, hindi lang yung bulsa nila. Pila sila kabilog lang ang mga kwarta para lang sa ila, personal. Pero pagsulod na ya sang raw sugar, sigurado ya ang presyo sang brown sugar sa mga aton Millgate price, bagsak. Sa rorot kinaidayon, imposible nga hindi man sa rorot. Okay. Bali, sir, ang inyong recommendation sa parta sang UNIFED, dapat tanan nga 300,000 metric tons is refined sugar para ni sa mga bottlers, sir, mga soft drinks company, panaderya, tanan? Hindi, ang amon niya rekomendasyon dapat kadto tanan sa merkado. Huwag kami nagambal makadto na sa mga industrial. Kaya na mga dalok-dalok na industrial, Coca-Cola is one of them. Nag-import na sila 200,000 tons of refined sa SO number 3. Ang SO number 3, ginbutang pa ni Mr. Serapica, exclusive to industrials, butlers, and others. Okay. Jesus Maria, hasta pa na da, inisubong ang 300,000, gusto pa gid sila liwat magkana. Hindi naman na bagay, hindi na nausto. Dapat ya, ibagsak na sa consumer, sa mga panaderia, at sa mga palengke. Kaya, pwerte na yung ilagi na imo. Hindi na gusto. Kag-isa pa, no, sa subong sini, suno sa kay Senator Subiri, may 120 o 140,000 metric tons nga refined nga ara lang sa mga custom bonded warehouse. Okay. So, nga nagabot. Huwag pa na matandog. Kaya nga, may mga stock pa sila. Oo. Pero subong sir, hambal diri sang Coca-Cola, Pepsi, RC, and other soft drinks company, ginakulang na kuno sila sang supply sang kalamay. Anong views ni mo dira, Sir Manuel? As usual, mga butigon na sila. Kaya nga, ang ilang stock naging daog nila sa importation sa SO number 3, ara pa sa mga bodega sang customs. Why nila ma-withdraw? That means may ginagamit pa sila nga local stock sa ilang mga bodega. So, damo pa sila kalaman. Ang gusto lang nila ni ginaimo naman, gina-pressure naman nilang gobyerno ta na kunaway na sila stocks. Kaya nga, para makaukod sila liwat, yun yung ginaplano ni Presidente Bongbong mag-import ng 150,000 metric tons. Gusto naman nila na pakanaan. Oho. Sir, nationwide yung nakikinig po sa atin ngayon and worldwide. This time siguro magtagalog po tayo. Ano po yung tingin ninyo? Kasi nung nakarang araw ay nakipagpulong po ito mga food manufacturers kay Pangulong Bongbong Marcos. So, isa siguro ito doon sa mga ipinaabot po nila. Pero lumalabas naman po na hindi pa naman ubos yung in-import noong February. Oo, tama po. Yung inangkat ng administration pa ni Serapica po, yung SO number 3, may 200,000 metric tons na refined na inangkat ang bansa. And sa SO3, ang sinasabi po, exclusive para sa industrials. So yung asukal niya, nandito na yan sa bansa since June. It arrived in June. Hanggang ngayon, 140 plus thousand suno sa kay Senator Mig Subiri, nasa custom bonded warehouse pa. Hindi nila ni-withdraw. Eh bakit ganon? That means may ginagamit pa sila ng asukal sa mga planta nila. No, they're not in a hurry to withdraw the sugar kasi nandyan pa eh. Oo. Meaning sir, hindi po kayo naniniwala dito sa inilabas nila na statement kahapon that Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated, Pepsi Cola Products Philippines Incorporated, and ARC Refreshments Corporation
ay nagko-confirm po na our industry is facing a shortage of premium refined sugar, a key ingredient in many of our products. Hindi ako naniniwala sa sinasabi nila. O sinungaling yan. Ilang beses na namin yan na corner. Iba ngayon ang sinasabi, iba ang gagawin. Wala yan. They still have stocks. And the government is also looking after their welfare. Wala naman sila pinapabayaan. Yan lang, yung mga stocks nyo, Coca-Cola, nandyan pa sa mga bodega. Palabas nyo na. Kung gusto nyo lang, makikinabang na naman kayo. Itong bagong proposal ni Presidente, yung 150,000 metric tons na refined. Huwag muna, bigyan natin muna yung taong bayan. Bagsak muna yan sa consumers, sa palengke, sa bakery. Huwag naman kayo kakana lahat. My God, sobra-sobra naman yan. Kaso lang baka nilalabas ito, baka para mayroon ding mas mabigat na reason for us to import. Yun na nga, yun ang pinipressure nila. Pinapalabas nila na wala na sila dino, wala na ganon. Wala yan, hindi naman totoo yan. Oo. Sir, ano po yung hiling ninyo kay President Bongbong Marcos? Kasi parang kung sa ating language, doon na support na sir no, ang mga desisyon na binigay para kay Serafica. Alin pa rin sa high fructose corn syrup and iban pa. Batining HFC, sir, na mong isa sa mga dako man nga issue against Serafica. Ngayon din naton malipatan bala for Negros? Yes ma'am. Tama po yan. Yun ang unang fight natin against Coca-Cola na nag-i-import sila ng high fructose corn syrup galing China. Hindi sila bumibili sa ating local sugar. Mabuti lang at pasalamat tayo kay Presidente Duterte na binigyan sila ng excise tax. Kung gagamitin nila yung high fructose, babayad sila ng excise tax. So, puminto yung imports nila na high fructose at umpisa na sila bumili ng local sugar. Pero eto na naman, sinasabi nila, wala naman sila dito, wala naman ganon, wala nang stock, ganyan. Mayroon, mahal lang. That problem is being addressed. Mahal, sobra naman ang mahal talaga yung asukal natin sa merkado. That has to go down. Okay. And it will be addressed. Kasi nakaumpisa na tayo ng sugar milling, nakaumpisa na tayo. So, bababa na yan. No question about that. Opo. At siguro dapat naman Coke, no? Pepsi, lahat kayo. Think Filipino. Protect your Philippine industry. Huwag nyo protektahan yung ibang bansa. Ngayon po sir, mga ilang percent doon sa kanilang kailangan yung binibili po sa inyo na mga local farmers? Well, sa last namin na computation, that was years ago, bumalik sila sa 90%, 80 or 90% ng requirement nila, binibili na nila dito sa ating local industry. Aywan ko ngayon kung magkano, no? Kasi ito si Serafica, hindi mo ibigay ng mga figures. So, kung mag-change na tayo, kung may bago na tayong administrator, makuha na natin yung tamang figures kung magkano talaga. Opo. Kasi yung in-import na 200,000 metric tons nitong months ago ay lahat para doon sa mga soft drinks company. Tama po. Ni isang pusing, not a single sack, pumunta sa palengke merkado natin. Pati yung asawa ko, ma'am, binubugbog na ko araw-araw. Grabe daw, mahal ng bili niya sa palengke. Hindi ko na matiis to. So, gawin natin ng paraan na bababa to. Oo. Sir Manuel, subong mo isa sa mga ginareklamo nato nga naggadangat na sa Shin ang kada kilo sang refined sugar. Dapat siguro sir maara gidayatikang ang Malacanang at the same time ang Department of Trade and Industry kay first time ining amonika mahal ang presyo. Well, ang sa mahal hindi gid man ta reklamo todo. Kay ang aton crudo, diesel ta halin sa 25 pesos sumaka sa 80 to 90 pesos. Ang abono from 5,700 per bag, subong lapit 5,000.
ang sahod, which dapat din man magsaka kasi dami na kadamo ang mataas naman ang binibili ng lahat. So, it has to compensate, no? Has to compensate. And then, anong tawag to, dapat naman na paangat natin yung presyo pero hindi naman masyadong mataas. So dapat we are for the proposal of the President na mag-import ng 150,000 metric tons na refined. We are all go for it. Kami sa Unified po dapat gawin ng immediately. Basta refined lang, everything is refined. Huwag lang ng raw para makakinabang yung ating taong bayan, makakinabang yung consumers natin. Okay. Suportado ninyong iniba sa tanan, sir, is refined the sugar. Pero saan o kita dapat, sir, ma-import? July, September, October? Dapat subong. August, September, or October? Yes. So anytime, basta immediately. Immediately dapat maka-import na. So that the prices will go down. Sang refined. Kaya ang Roya has to be stable at 2,500 to 2,800 up to 3,000. Dapat ang raw price na ganun. Okay, raw. That is mill gate price. Pero pag abot sa market, nilagyan siya dapat, sir, maglapaw goros tinta. Dapat ang aton refined hindi maglapaw sa 80. That's the maximum. For the refined. Yes po. Kay sir, bisa nagsugod ng milling season. Mga san-o na ya, sir, kay man last week nagasugod ng milling season. Ano na kadugay, sir, before na mayara na sang refined sugar sa market nga ining bag-o ng locally produced? Well, sa experience ko at start of milling and up to the refined process sa diretso sa merkado, mga 1 month and a half, more or less. So rest assured, mga middle of September, may ora na. May mga raw kag refined sugar na makita sa merkado. Okay. So meaning, next week, sir, wala pa na may magwa? Wala pa. Ang Roya, arana, matamat na. Tiyang aton 4 kadlak ko ng sugar mill, ang isa lang kadlaw nagsugod. So, you have to give it time. Kinanan mga middle of September or end of September maximum. Damo na ginaya kalamay. Kung ma-import ka ta, sir, as soon as possible, Thailand mostly ganakuhaan, so medyo lapit-lapit lang siya ya. Dasig man lang makabot diri sa aton. So, kumbaga, mayroon pagid reinforcement sa merkado of the refined sugar. Yes, so dapat madiretso na sa mga palengke, sa mga consumer, mga bakery, dira na ibagsak. Kung hindi ka tabi, sir, maka-import this August, mahimo nga kulangon gid ni or maubos na gid nga aton refined sugar? Daw hindi ko makita nga muna nga maubos kay amo na ginahala batikos ni best friend ko si Rapika na paubos na ko no, wala na kalamay. Pero magkadto ka sa merkado, may ara. Bisan din ka magkadto sa supermarket, sa market, dara kalamay pero mahal. Kung may mga paubos na, dapat why ka na siya may makita nga kalamay. Kapag hindi ba daw, why ka na siya makita. Pero ito kanamo mangyapon. So kinanlan na sabay-sabay, Areo. Dapat ang presidente mag-order sa DTI kag sa Bureau of Finance, Bureau of Customs, nga pang inspeksyonon ang mga bodega sa mga trader. Ang listahan ara sa SRA. Kompleto na. They have a complete list. Para lang taon lang kung sanitary ang iya bodega, maayong pag-store sa ilang produkto, kung health reasons. Tapos dirata makita kung may damunod yaw, di tayo nod. Banta ko, damong sapuan ko mo. Pero sir, mga central dapat i-include bandre, Sir Manuel? Oh, definitely. Amo nang isa pagidya nga dapat, diragit sila dapat mauna. Unahon ang mga sentralista. Kaya hindi wala labot nga miller ni sila, trader pa. So arada ang kadamon nga kalamay, arada. Dito taong pisahan sa Bukidnon. Kaya madamo to. Damo ba to stock? Nabilin, damo to stock. Kuya, kabalo ko na personal. So dito tanaon na inspeksyon.
Dason sir, mayara gidya dapat suggested retail price para sa presyo sining kalamay. Kay tidugay na naman ni nila na bakale na ginansyahanan nila kag makaginansya man sila gyapon bisan hindi sila magpasaka kay April, May ara na sa kamot sa mga traders ang kalamay. Yes, insakto na. So ako na nga ginapangabay, base bala makilatan man sila bala once in a while. Eh daw sobra-sobra na gindi ang ilaganan siya. Bakali na sa aton, 45 pesos. Baligyan na siya. Bawa, ano naman, kami gauriod sa kampo, kapainit, sabat, santanan nga problemas. Ang bakla na 45 lang. Kamuya, pungko sa opisina, aircon. Ganansya nyo yan, sobras kilo. So, kasakit naman sila. Kay for sure, 5 malang nang iyas ang retailer diri sir eh. 45 ang bakal sa inyo. And then ang Shin ng pag-refined sugar, ang ginansya bisang retailer 5, may 45 gid ang trader. Oo, gidi. Sobra-sobra kita kada ko. Tama naman. Huwag man ko gambar nga malayan ni sila ng mga tao. Eh, ilan na negosyo, ilan na patakaran na bakal lobo, baligya taas. Pero ang ilan na iya, atunas langit eh. Huwag na. 5 na lang, kita na nalas ang Diyos. Sorte naman na ka, sakit na na kayo. Hindi naman. Jutay naman nga konsensya, wala? Will you lobby sa presidente nga kung mayara kabi kahigayonan, sir, nga dapat siguro ipang-check gini mga bodega sa mga traders? Hindi lamang ang mga bodega, but we will use the intel community para nga matultulan ang ini mga ginataguan nila. Kaya man tong may hoarding sila, sir, hindi man na nila pagtaguan tanan sa bodega registered sa Sugar Regulatory Administration. Mayara na. May mga intel reports kami nga pangpasa na namon. So, expect the DA is going to do something. Tara na. Sir, finally, anong ginalauman ninyong sa masunod na to ng administrator sa Sugar Regulatory Administration? Ang ginapangabay namon no, sa new administration sa SRA, kung ma-appoint na magida mga bago, nga alikdon nyo gid, kundi nagalin ang aton kalamay. Alikdon nyo nga ang mga farmers, gamay man, mas laban subong gamay, sang sadako. Amo na ulolikton nyo. Kaya amo ni ang nagauluriod sa kampo, amo ni nagapabalhas. Amo ni ang gatag sang aton kalamay sa bilog na Pilipinas. Hindi naman pwede na pabayaan sang consumer, kinanan alikton tamana. Hindi man pwede ang industrial agang mga trader. Kinanan pantay-pantay tanan. Everybody has to make money. Hindi lang pwede isa ka sektor ang paboran. Parehas ang ginahimo ni Serapita, ginapaboran niya lang ang industrial tungod sang SO3. Naya klaro-klaro ginaya. Nga digtola na tanan niyang iyagin paboran. Gin pabayaan niya, gin bulandak yang consumer. Tanawa subong ang resulta, protekta ang presyo sa kalamay ta sa merkado. Ang isa nga ginapangabay ko sa Presidente, Mr. President, lahat sa SRA board, yung iba nag-resign, yung iba wala pa, pero lahat, and I say everybody, dapat imbestigahon kag kinanan kasuhan kay economic sabotage sini ang ila ginimo. Ginamit nila ang imong ngalan para sa ila lang ya kayuhan. Hindi pwede naguba ang aton industry, nagatakilid kag balalatya gijang tanan. So please, Mr. President, bring these people to jail. And I assure you, Mr. President, I will personally bring sugar for their coffee. Pakapihan ko ni sila adlaw-adlaw. Hindi bastante para sa imo, sir, no? Ang resignation lang? Hindi. I am not in conforming with just resigning. I want them to go to jail. Kay sakit kiniyang inimo nila, dako kiniyang anomalya. Hindi niya pwede. Anong bentaha, sir, kung taga Negros ang aton na next Sugar Regulatory Administration Chief? Kung taga Negros ang ibutang, amon ginapangabay. Hapos lang siya tultulon, hapos lang siya tuktukon ng iyabing upirtahan, ng iyabing dana. Kaya taga Negros mo. Kung taga Dirini siya, mahuya ni siya. Maghimo sang katuntuhan kay ari diri ang iya mga amigo, ari diri ang iya mga upod.
with this Unified President Manuel Lamata. Sir, thank you so much sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat mayong aga. Mayong aga, salamat din. Madamang salamat kay United Sugar Producers sa Federation ng President Manuel Lamata. Nakabuyaban sa mga harsh man ganyan, Sir Manuelet Lamata mo. Pero teka, prangka bala yung klase tawo yung masano na batyag kaya mayo na gimana kaya na himas-masana si Sugar Regulatory Administration Administrator Herminy Hildo Serafica kay kadugay na ginamon nga ginapanawagan halin pa sa time nga ginpanugutan sa nga gobyerno ang importasyon sang high fructose corn syrup bala ang HFCS nga i-import ato sa may China kag amo ni ang ginlauman nga magapatay sa ngato nga sugar industry. Di mayo man lang kaya nagmamati man si former President Rodrigo Duterte sa siningyamo sang mga local planters nga dapat kung pwede pa man lang patungan ina sang dako nga taripa o kon nabuwis parang ma-discourage ang ini mga sugar or mga beverage companies, mga soft drinks company nga hindi na mag-import. So amo na nga ginuntata nila kay kamahal. So meaning dapat 90 or 80% sang sugar nga kinanglanon sang mga nagahimo sang soda bala ang magabakal sa aton ng mga local farmers. Subongo amo ning pinakabag-o nga nagagwa nga kontrobersiya nga ginakaulamiran ni SRA Administrator Herminy Hildo Serafica. Ang Sugar Order number 4 nga ginpirmahan nila and then ang nagpirma on behalf sa presidente is ang gin-designate niya man nga si Sugar or si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Teonan na nag-resign si Sebastian Dason Beltran Dason kahapon. Aba ni si Herminy Hildo Serafica kay actually August 10 pa ni siya nagsulat sa presidente nga nagatender sang iyang resignation. Pero kahapon lang ini siya ginabato na sang palasyo sa Malacanang or sang Agosto 15 base man na diri sa sulat nga ginapadala sa iya na Executive Secretary Victor Rodriguez. Ang dumot sang mga sugar planters sa Negros sa kay Serafica tudok gid sa bone marrow. Amo nagasusperte pagkadang pag-alboroto kay mayara sang rekomendasyon nila nga dapat ang aton nga iga-import nga kalamay is ining refined sugar. Refined sugar as soon as possible kung pwede pa man lang kay kung nagsugod naman ang milling season, tinalikdan ng semana, mayara kita na sang refined sugar kag makabot na ang kalamay sa merkado siguro sa tunga-tunga sang bulan sang Setyembre or padulong nga na sa bulan sang Oktubre nga mayara na gid balay ang bago nga kalamay nga nagaabot sa merkado. Since nga refined sugar ang mahal kag mayara man kita gyapon sang raw sugar, ang iga-import lang tani isang refined sugar parang mabuhin-buhin na bala mapanubo-nubuan ang presyo sang refined sugar sa merkado dugang pa man nga daan nga way man sang tikang pasubong ang Malacanang bato kadre sa mga trader. Tiabo ginadapat ang idungan man sang palasyo ang mayara na dira ma-meeting sila sa Sugar Board kag subang man kon pwede man dira i-include na lang ng Department of Trade and Industry kay man hindi na gid niya mabaton kag di naman ni makatarungan para sa aton nga kita nga mga konsumidor amo ni ang nagaagwanta sa sining tama kamahal nga presyo sang kalamay nga dapat hindi magamoni ka taas gidya ang presyo since nga Abril kag Mayo ara na sa kamot sa mga trader ang kalamay. Dugay na nila na bakal kay dugay naman nag-end ang milling season para sa crop year 2021-2022. Ang ila or para sa crop year 2020-2021. So, ang ila dari nga pagbaligya is isa ka gatos
Sa iba na gani nga mga lugar, sobra na gidasin. So kung 45 ang baligya sa ila sang mga planters o kung mga nagatanom sang tubo, ang dapat ang pinakatayog sina 80 na gidabi. Para sa refined sugar. Ang raw sugar o kung ang washed sugar and ang brown, di syempre mas manubo ang presyo para dera. Pero, subong, makita naton sa merkado nga may supply man isang kalamay, ang bulsata amo lang na ang way na kwarta. Hindi man kita makambal nga timayara sang shortage sang kalamay. Kay amo man lang gyapon ang kanamuon sang kalamay nga display sa istante sang tagsa ka mga store balang namtang dira sa Central Market, Burgos, and then Libertad Public Market. Kag subong man sa aton nga mga supermarkets diri sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Tikon 45 ang kada kilo bakal nila tinalikdan ang baligya nila subong isa ka gatos, 5 abi na dira ang yasang retailer, 45 gidya ang ginansya sang trader. Abo na nga dapat mahula gagidari ang Malacanang kag subong man ng Department of Trade and Industry mo na isa sa ginaulat nato na for President Bongbong Marcos nga mayara sang order kung pwede pa malang i-check ni nato na bilang tawon tagi mga bodega sa mga trader nga niyo. Tawon tabi kung daw matinlo na daw ay mga sapat-sapat na daw kung mga nano na dira ang mga bodega. At the same time, mayara sang bastante nga pondo ang intel sang presidente. Gamiton ang inang mga intel operatives para tultulon gini konsolin na nila ginatago ang supply sang kalamay. Kaya hindi man kita makambal nga why nag-supply sang kalamay amo na nga nagmahal na gid ang presyo. Bisan pag gani why nang supply sang kalamay kung husto lang ginitani ang pag ginansya sa mga trader. Sa 80 dako ng ilayang ginansya dira. Pero imagineon mo na yung isa kag gatos ang kilo sang refined sugar. Taga lumapaw na ginang ilayang ginansya. Di ko malantaw tanin na to ng ini mga bodega, ma-raid gina sang mga ahensya sang gobyerno nga mga natungdan banwa. May balawaan tagid kung why nagiman kata supply sang kalamay o kung damo man gyapon o kung duway man sang kinalain kay nga tinga nga nag-amo gini ka sang 2021 way taman na eksperyensyahan. Sang 2020 way man ni naton na eksperyensyahan. At the same time, kung ang may refined sugar din giman ang kinanglanon o kung ang kulang, agatis mo augment tato ng ara sa merkado, mapanubo-nubo ang presyo. Kung pwede pa malang maka-import, we need to import as soon as possible. Pwede man gid magdangat sa punto nga ang aton nga mga local farmers amo naman na ang mag-suffer. Kaya kung lang tawon na naton, di ba na pwede abi ang sitwasyon naton, di ba buhi-buhi, hindi win-win. Nga mga trader lang yung suswerte ginansya nila, kaya nga sila nang ganyan na nagalabi nga daan. Mga importers nga niyo, ang ginansya nila sa importasyon na dako. Siyempre may mga komisyon pa na dangyara sa may Sugar Regulatory Administration. Hindi na nato niya malipod, manigar nga mayara, ginaya sang mga ginahatag sa ila. Abo na nga susira pekado. Isang iba doon, pangin matiyan gina sira pekao. Diba yun lang mga subong katis nag-resign na siya. Pero, kung mayra gid dara sa mga dapat pasabton, mas mayo gid kung makompleto man ang investigation. At the same time, kung mayra na sila dara sa criminal liability or whatsoever, at least makapanabata sila sa ato ng korte. Kaya ang ginapagwa naman sa mga soft drinks company, mga nag-produce ng soda, wala na kuno sila sang supply sang kalamay. Naga-suffer sila sa sining kalamay kag dapat nga ma-address ang ining sitwasyon. Again, si top makers of popular carbonated beverages sa Pilipinas sa nagpahayag ang bottling industry
ang nag-bear subong sang brunt of declining supply of sugar sa aton pungsod. Sa joint statement ginpahayag ni Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated, Pepsi Cola Products Philippines Incorporated kag ARC Refreshments Corporation, our industry is facing a shortage of premium refined sugar, a key ingredient in many of our products. We are working closely with other stakeholders of the industry and the government to address the situation. We thank our customers and the public for their continued support to our products and for their understanding. Kasunod ini sa siling na unsyame nga sugar order number 4 nga nagapahanugot sa importasyon sang kalamay. May baga nagapanindugan na diri para sa mga sugar industry leaders. Nung gaway na kamo kalamay nga nagligada pa to na ubo nag-abot ang inyong gin-import. Why pa ganito na ubos? Sabi, pagwa nyo nabi kung ano giba na kadamo. Dira ang ining ara pa ya sa inyong mga bodega. Kaya kung na kaysa gani, makaduda ba na kita nga basing ining ginabaligya gani subong nga mo na gin-import agoro sa mga soft drinks company nga niyo. Inaya mga Malaysia tama lang naya, mga duda tama lang naya. Ang publiko nagasiling man ati okay naman na nagani kuway kamo kalamay kuway kamo ya dra iya kalamay ti ano gid, no? Ti ano gid. May mga konsumidor nga mga nagasiling okay naman na kay pila na kok bulan way nga pangape. No? Kuwada kaysa na sobrang nga kalamay ba lain man sa aton nga lawas. Kuwada kaysa may mga soft drinks yung kakalipat na kita maginom tubig. Ginapanumdum ta ba lang ang soft drinks nga ni amo na nang ginaserbe tubig ka naton. At yung mga nagasiling at reklamo kamo nga way na kamo dra iya sang kalamay. Kung hindi kita maka-import kado ginatago nyo man ang kalamay, we just don't know ba sino pa ninyo paggamiton. Ti ano gid kun way na kamo produkto. Tinga hindi kita mabuhi kung walang soft drinks. No? May mga konsumidor nga nagasilingan kung magpamahal naman ang kamoya sang presyo. Kaya ang rason naman yung kakulang sang kalamay, ti ano gid. Hindi man na namon niya problema kaya nga mas healthy pag gani nga gainom kita tubig. Kala yung kaysa may mga party-party, hindi gani madula mga soft drinks, no? Pero siguro ti kung why na gid, may choice pa man kita kay hindi man din kinang lanon sa nga to niya nga lawas. Sometimes yung sa mga silingkam lang nga doon yung oktig abaw, mainom tanay bisang soda or soft drinks. Tig-ab ka man, pasalamat ka man. Pero kung mag-inom ka ganit per minute, tapos kagin, diabetison kagin. Galing ka tikaluhay man ang mga empleyado. O galing, kung ang soda ang madula sa aton ng kabuhi bala, hindi man naya kawalan ganyan sa aton. Magluwas ang ganyan kung why na tubig, why na sang bugas. Kung why na bugas, siguro abo ganang isa sa mga pagproblema naton, pero kung why soft drinks, okay lang. At least, matagan na kataya sang senyales nga we need to live healthy. Galing kan tidalago man sila nga mga kompanya. Ginatugyan na naton kay President Bongbong Marcos anyway ta nakigsugilandon naman to siya nagligad sa mga food manufacturers kay ang ining mga dalagko nga mga soft drinks company nagatag man sa nga dako nga employment sa ato na yang mga Pilipino. Ang nagakangaya na drag natugyan na nato na sa ilang wisdom ang pagdesisyon na para dira nga hindi man malugi ang ining mga kompanya. At the same time, hindi man malugi ang mga konsumidor kay man sa subong ang trader gadya so sperteng balakpak pati tiil nila. Why man nga daan na dress ang ginimpose pa yung sugar or suggested retail price para dara. Pinagusto lang sila kung pilang ibaligya nila. Masaya sila, tinuway man sa kalag sa Malacanang i-order sa mga trader da. Hasta lang dara ang inyo yung presyo Kumandam lang kamo kay raid na mo ng inyo nga mga bodega. Wala siguro mga amo na guro ang ipagwa sa nga presidente pero teng mamalakpak naton. Kaya nga ang mga trader nga ni amo man lang na ang ginahingalitan nila nga kahigayonan nga kung pwede pa man lang nga makaginansya sila triple o brahon nila triple ged.
12 minutos sa Panwa na bilinan ta sa ngalasan Nueva Saga. Pagbalik naton, aprobado na sang House Committee on Suffrage. Ang hagna, ginconsolidate nga mga hagna nga magpaiway sang eleksyon nga natala na Disyembre 2022 iisol na naman kay magamit pa kuno ang pondo sa programa sa aton na gobyerno for other purposes ilabi na sa aton economic recovery. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Manggata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang Nakaligada sa taknang alasan 9 sa aga. Pabalikan na sa atos nga pagpangalaga na diri sa palatunturan Bomboharay big time. Siyempre, paborable ne para sa mga incumbent nga mga punong nga barangay kag iba na pang mga barangay officials ang ining ginaduso na naman sa bong nga ipaiwa ko ni isol ang eleksyon sa barangay kag sa bong mana sangguni ang kabataan sa Disyembre 2023. Kahapon, nagboto ang House Suffrage and Electoral Reforms Committee. Ipasar ang ininghagna nga nagapostpone sa eleksyon nga natala na Disyembre 5, 2022 na kuntani padulong sa Disyembre 4, 2023. 12 ka mga miyembro ang nagboto pabor sa hagna. Apisara pa nga ginapahayag sa ila sang Commission on Elections nga ang panel ang pagpostpone sang December 2022 sang guni ang kabataan and barangay elections ang resulta sang additional cost of 5 billion pesos. Tisiling nila dari ang eleksyon may 8 billion na pesos nga pondo para dire. So ini ang magamit gyapon para sa iba na pang mga programa o na proyekto sa aton nga gobyerno ilabi na sa may COVID-19 pandemic. So amo ni ang nangin desisyon sa House Committee kahapon sa House Suffrage and Electoral Reforms Committee. Sang tinalikdan nagpahayag si COMELEC Chief George Garcia. Ang pag-postpone sa eleksyon nagakahulugan sa additional cost para sa gobyerno kay man ang pag-isol sang barangay kag SK elections to a later date ang nagamando sa poll body nga magabukas na naman sang mga registration para sa bag-o nga mga botante. Temayara na naman sang dugang mga balota syempre nga iga-imprinta. Dugang nga mga manunudlo nga magaserbe bilang mga poll workers. Additional precincts kaya magadamo naman to mga botante kag additional paraphernalia para sa eleksyon nga ni ang paggagamiton. It will entail additional cost. If we factor the increase in honoraria expense of our teachers, it would be an additional 5 billion pesos. Makapila na gini kabesas nga daan nga na-postpone ang eleksyon na banwa sa 2018, ginsaylo na naman 2020. Dason ginsaylo na naman December 5, 2022. So, ang ining ginaduso, another year na naman, imbris nga December 5, 2022, himuon naman ini banwa nga Disyembre 4, 2023. Kay daway na gid na may nadumduman ng aton nga mga lawmakers nga daan. Kundi ang ining pagpangita sang pagi para nga isol ang ining pinili ay sa barangay. Tesalenga sa mga punong barangay, syempre maborable gini para sa amon. Pero kunara naman lang gid nga hindi na lang pagdayonon ang eleksyon. Kaya kung sa bagay, ang COMELEC preparado naman. Preparado na ang aton nga poll body. Nakapatigayon na katasang voters registration. Makapila na sila kabesas nga nagpulaw bugtaw para nga makaparehistro na ligado. Sa dalan sa Bastiano ko na dre sa may area sang Robinsons sa Mandalagan nga ang mga kauturan naton also na pamalang nga gani daw makwanda sila. Dira na sila gani nagabutang na gid sila gani sang tent kay ang ginahinga mo nga makauna ka man sa pila pag-aga.
Pila diri ka mga punong barangay na kuhaan isang bombo radyo sang reaksyon. Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Ma'am Marlene, sa prangka nga istorya sa pagpakikangot sa duwa ka mga barangay kapitan diri sa syudad sa Bacolod, sa barangay 1 nga kapitan sa barangay Mansalingan, nagamba man sila Ma'am Marlene nga pabor ini sa ila, no? Kag especially sa ibang pagay nga mga incumbent nga nagapungko, no, sa subong sa barangay as barangay officials. Kag Ma'am Marlene, pero no, kung malayon manggid kay wala pa manggid no na finalize bala. Madayon manggid, okay man sa ila. But wala man ginadinay nga pabor ini sa ila kay tungod may mga projects man nga wala pa natapos no nga ila mangin siguran sa ila mismo nga pagpamuno, just like Abe sa kay punong barangay Rodolfo Pico no, sa barangay Masilingan, kag kay Cap Cesar Relio sa barangay 1 syudad sa Bacolod. So according Mamarling una na dati ka barangay Masilingan no, ng ilang punong barangay si Cap Pico nga okay man lang madayon, okay man lang hindi okay man no. Kag ining si Cap Pico Bomberlin ano yan first term yan as barangay kapitan pero dugay na siya nga barangay officials no, dugay na mga way back 1980 plus pala. Kagawad. Yes, kagawad kag do nakaagi man SK chairman. Kag sa iya nga barangay subong nga nagapangatubang sang pila ka mga problema man just like ining COVID-19 kag ining dengue no, kay ara man sila sa nagapanguna man Ma'am Barley listahan sang dengue. So ginaako Manila nga may problema gito sa budget kay nag-decrease bala Ma'am Berlin ang natawag nga national tax allotment nila, gamay lang ang ila gakabaton no, kag ang isa ka remedyo dire no nga mabalik para sa normal ang ilang ginabaton Ma'am Berlin amo nga i-delay dahil postpone na ining barangay and SK elections, pero tambal ko gani kung dayonon manggid di okay lang man sa ilaya kay mapare-elect man ni si Capico no as barangay chairman no sa barangay Mansilingan. Kag sa iban pero kung tawan nato na Bombo Grace do lima na katuig yung mapungko nila no kay yes, lima na katuig 2018 dason na isol naman 2020 pagka 2020 ginisol na naman sa subong nga 2022. Di ko may another year pagid andom ka tuig ang ilang pagpungko anta sa sila maislan. Yes, early no. So May 14, no? May 14 2018 ang election sa ligad sa barangay elections. Napungko sila mga June na. Kung malabot gid anong katuig kung matigayon no nga mapaisol hasta sa tuig 2023 Ma'am Marlene. Kaya kung sa bagay balay kawa nga po ng barangay performing kaman kag makita ka man adra sa imong mga constituents nga okay man birag imo yang pagtrabaho why ka man na dapat adra sang kangawan ang problema la nagaling kay kon ma-extend ang ilang termino dason hindi sila bala maayo nga punong barangay or barangay official sabi dira Bombo Grace ang agunto sa mga pumuluyo nagalawig. Yes, Ma'am Erlyn, sakto gina no kag kay Capico nga na experience no samtang nagapungko siya sa punong barangay dira sa barangay Mansalingan, madamo ang mga nainip bala sa barangay kay sang tinalikdan bala nga may nga tawag kita nga sa oo sa pagpangatagay sang mga benefits bala Ma'am Berlin tigin isuhan ning barangay, but despite of all negativities na ginahamba sa barangay, sige lang yan sa gihapon si Capico sa iya sa nga mga programa no kag ginapamatud-an ina sa mga pumuluyo man dira sa barangay Mansilingan. So wala problema sa iya Ma'am Berlin kung madayon kag kung hindi madayon kay sige lang ya ang passion no ni Capico as barangay kapitan para masagapon kay dugay nagidyaga serbisyo bilang public servant sa barangay. Okay. Ma'am Marlene, mamatayan ta ang pahayag ni Cap Rodolfo Pico. Bali, information na baton ko nga sa Committee on Suffrage sa House of Representatives
pasar na no sang committee yang imbutuhay ko 12 ang pabor, 2 ang di pabor na i-postpone ang barang eleksyon. So bali majority nagdaog na i-postpone sa next year sa December 5, 2023, no? Yes. Sa ako lang do okay man lang wala din man ko siling abi nga kung ano din, no? Kung madayon, kung mapuspon, naman pati ang advantage ng dahil siguro yan, kaya mo na yun, sa mga incumbent na ara, yan siguro niya, wala na servisyo, padayon ang servisyo sa kasatan sa barangay. Oo. Yung mga, ang kulang siniya, ang mga plano na magdalalagan, kulang sila more than a year naman, no? Para sa pagpapili sa palabutan ng barangay election next year. Oo. Pero ikaw yakap, napapili ka pa? Ako niya, why pa man, no? As in, dito ng barangay, mamulang direksyon maka-elect sa Yapon sa palabutan ng election. Puti, dugay pa man to, no? Kailangan konsentrahan din ang pagservisyon dahil sa barangay. Puti, hinalabi na subong kadamo sa mga problema sa COVID, problema sa dengue, problema sa damo. Ito mga tusok ko na sa pagservisyo sa barangay. Oo. Balikat sa pila mo naging term cap? Bilang tulong barangay, una pa lang ito. Una pa lang? Oo. So, sa kadamo, subong sa problema, especially sa barangay nyo, makabulig man ang postpone? Makakon para makabulig ba? Para naman siya na especially sa panahon sa COVID. Oo. Sa diin, grabe ito, restriction, wala ka, doon tanan mo na, no, na expectation sa komunyo. Especially ito sa pagkakalsa, sa paghatag sa mga ang pag ito ang sabi to ka sa amon sa ako namin sa amon term subong nung sila dito ka kung isang gin restrict no sa ito lang gin home quarantine ayawan kita dito sa sa atong mga kumuluyo kasi kay kumo nga gin may enhanced community quarantine at ang hindi man lang yung hapon mo nagwaan nila balita buwas na natin na mabatsagan kung ano mga reaction. Kasi mixed reaction na siya, no? May hara nga nagpabor, may hara man hindi pabor, banggi na siya. Pero sa wala pa yung nagwaang amo nga balita, may napatayaan ka naman nga gusto bigla madalang respond. May hara bigla gusto madayon, no? Especially yung mga naghahatag sa komentar na negatibo sa mga barangay officials. Pero sa mga wala man lang yan, tinuwi mo lang. Mix ang reaction sa mix ang reaction sa mga pumuluyo. Yes, mix reaction so so, katapusan nikap na sa mga pumuluyo at sa barangay Masilingan ka? Ako lang isang siguro no, ipanawagan ko lang nga sa August 20 sa Sabado niyo, no? Good 8 o'clock sa aga. Nagpanawagan ako sa mga pumuluyo, no? Kung pwede ka mo, makadular sa inyong hamili nga dugo, no? Kaya may blood activity nga kita na paghiwaton. Nasabihin ini nga mga donation sa mga dugo nga matipon naton sa atong partner sa Negros First Blood Bank. Ginatigala sa inyo sa mga kulturan kasi sa barangay sila nga nagkinanglan sa dugo kasi nagamo-gamo yung nagatatulog sa barangay nagapangayo bulig yung mga tao sa dugo so mo na nga may mga upang kita sa Negros First Blood Bank kaya mo na nagpatigayon kita sang blood banking activity sa Sabado niyo no para sa liwat makatipon kita sang dugo no para ginaprepara natin sa mga nagakinanglan sa kulturan dito sa barangay Masilingan. Okay, Mamo Grace. Yes, po Marlene. So, Marlene, okay man na para kaya pa ng barangay Pico, pero tiko naman dayon na okay man. Si Caprilio siya, okay man lang sa iya, no? Yes. Pa Marlene, kay Caprilio naman niya nga statement no, sa Barangay 1.
pabor gid ni sa ila kay syempre ang ila siniya nga plastada dira sa barangay 1 madamo man niya sang kahambal nga performing man ni sila, no? Performing kadamo man sa mga programs, no? Kaga sa subong sige-sige ang ginapatigayon sa Barangay 1 sa pamumuno ni Cap Cesar Relios. Kung mautod Bomber Erlin at say madayon manggid, so may tsansa nga hindi madayon or hindi matapos ang iya nga mga proyekto, but okay man lang sa iya, no? Kung dayonon kay wala man may mahimo, sundo na lang. Pero subong gusto ya pagid magalagad mo kay first term ya man Bomber Erlin as barangay kapitan kay nagdugay ni siya as barangay kagawad, no? Pila tatlo ka term yata, no? Na kompleto agad as barangay kagawad and subong barangay kapitan, so mapa-re-elect man na siya Bomber Erlin ko in kaso madayon ang ining barangay and SK election sa 20 subong, no? Babaling. Oo. So hindi naman bentaha man na para ganay sa mga nagaplano nga magpadalagan kaya at least ma-establish nila danay bala ang ilaman niyang mga plano dira para sa barangay. At the same time, hati syempre, bentaha man para sa mga incumbent, Bombo Grace. Sa mga dalagko nga nga mga barangay diri sa Bacolod, dagko man ang honoraryana sa mga punong barangay mo. yes, in fact, kay Gomerlin, actually, nagpanugid gani si Caprillo sa iya sa nga sweldo dira kay Gomerlin sa mga 30K, no? Ginabaton niya. Kag ang sa barangay kagawad ya 21 depende sa kadakoon sang barangay. Correct. Pero nabi mga Villamonte ka, Mansilingan, kag iba na pagbalang dalagko nga mga barangay. At the same time kadamo wala dira sa mga negosyo, Bombo Grace, dako man na ila honorarium. Yes, Bomber Erlin. Sakto na. Just like Riabi sa Barangay 12, no? Ay katupad sining dako nga mall, no? Diri sa reclamation bala. Ang Mandalagan area niyo, dako maning honorarium dira sa mga barangay officials. Pero depende na kung magpagsaka sila sa plenaryo sa kamara, aprobahan na nila and then sa Senado naman. Kay dapat ganin ni madesisyonan ni nila samtang temprano pa para mauntat man ang COMELEC sa ila preparasyon. Kay samtang ginahulat-hulat ni amo man na sige preparar sa COMELEC base bala makapaimprenta na dira sa mga balota ay hindi man nagyapon magamit. Ito may isla na naman na kay may petsa ginada for sure. Dapat subong pa lang Berlin, no? Nga bulan, desisyon na kay pila na lang ka bulan maglabot kita sa bulan sang Disyembre. Hindi niya basta-basta daan nga pag-prepare man sang COMELEC, no? Kag sa mga nagaplano magpadalagan, gusto ginila ya Berlin madayon ang eleksyon. Sa mga incumbent ya, okay ganyan sa ila nga hindi madayon. Okay. Sige, Bombo Grace, thank you. Sige, matiyan nato si punong barangay Relios. Yes. With regard sa postponement siguro, Bombo Grace, siyempre may jutay nga pabor, no? Sa ara, subong sa decision. Yes. But may ara man nga disadvantage sa iban nga ara sa posisyon nga siyempre wala ga perform. No? Kapitan. So mga pumuloy nila, siyempre gusto din na nila nga madayon tungod nga ilita na nila ila barangay official. Kapitan, wala nagahulag, wala perform hindi performance level. So gina sila kag labi na gid sa mga siguro nga mga padalagan gusto gid nila nga madayon. But for me, siyempre may jutay nga pabor sa amon nga ara sa posisyon. Okay, but you pa personally, mapadlagan ka gusto niya election? Yes, Bombo Grace. Ako, kabalo naman ang pumuluyo siguro nga sa ako nga pag-administer sa barangay. So, ang barangay namon, ara man sa maayo nga kaimtangan, especially ang financial sang barangay, sa aspect. Kag siyempre wala man taguro ga tulog, wala man taga pabaya sa barangay ta. Kag siyempre ang natural ang more projects kag gusto naton sa akong nga barangay kag mabenepisyon. Ano na sa imo advantage sa imo?
Yes, advantage sa akon. Siyempre, sa nag-perform ang mga kapitan, mga mapisan, no, sa ila barangay, so wala nagpabaya. So, advantage man sila ang eleksyon nga kung madayon. Kung hindi din man madayon, so mas advantageous pa din. So, okay malanggalit ka kung dayon nun. Sa kon bumugres, wala ko may mo kung dayon nun gid man kay ara na sa kwan. Para na sa layo before sa kay President Rodrigo Duterte, naging schedule niya sa December 5, 2022. But due siguro sang pandemic, kag ang aton nga pungsod, so kulang gid no sa budget in terms ng natawag nga mga projects sa Sina. Kag ang nagsulod no nga mga income, ang mga taxes, so siguro mas mayugin man nga i-postpone kay like sa amon sa Subong, ang amon nga 2023 nga budget bumugres tanan nag-decrease. Tanan nagano? Nag-decrease ang amon nga NPA, ang amon nga national tax allotment amon. Nag-decrease kita ng tanan. Pero kung hindi malayon gid ang election, bali mabalik na siya sa normal nga budget. Yes, mabalik na sa normal nga budget. By siguro may mga in between sang 2023 or sa sina mahatagan guro sang ano na ng konsentrasyon ang ina nga budget sang sa bilog ng Pilipinas hindi lang niya sa amon nga para sa Bacolod kundi sa bilog ng Pilipinas. Actually bumugres first term ko pa malang. First time mo as barangay captain. How about other position, barangay kagawad or ano? Sa barangay kagawad, kaya natapos ko ang akong term. So, 3 terms ko sa barangay kagawad from number 6 to number 3 to number 2. So, amo nagari nga makita man as madamo ka sa plano sa barangay mo. Yes, especially bumugres diri sa baybay sa coastal area. No, ang amon nga urban gardening namon nga gina-apply namon sa sa Department of Agriculture. So nag-level up na siguro. Kay before ang amon nga area is basura, no, basurahan, tapos gintapan, kag gintamnan. So now nakita ang development sang Department of Agriculture. So gintagaan kami project. So sa Subong nga nakita man sang BFAR, no, gitagaan kami project man sang BFAR is a Coponex. So amo na Subong bugres nga siyempre sa community gardening. So sa bilog nga Bacolod, so kami ang number 1 sa coastal area. Congratulations. So amo na mga nahimo sang barangay 1 sa pagpamuno mo ka, that's why ang drive mo grabe sa gawin mo panagan. So, ano ang mamensahe mo ba sa imo mga pumuluyo dira sa barangay 1? Okay, sa pumuluyo sa barangay 1, no, gusto ko man mabatian ninyo pag nagka-promati, no, sa mga estasyon gumugay. So, gusto ko lang pabalo sa inyo ang atong barangay is well managed. Ang 50% development fund ara ginatanan na pustro sa barangay, ginahatag ginatanan. Then nag-aasap ako sa project sa buong bumugres nga halin sa Department of Agriculture ng amon nursery, ng amon aquaponics, madugalan sang hydroponics. So mataas na sa level do litos na ang amon nga matanom. At mopod na dira ang mushroom. So sa sina bagay so gabay pa no makahatag man ina sang sustainable livelihood sa amon barangay sa mga pumuluyo sa akon nga pumunuan. Okay. Tingin mo lang sa nga barangay wala man sang mga madama nga pagpatibati sa nga muna dapat dayon ang gidang eleksyon. May ara gin man, no, gambal gin man nga, especially bubugray sa mapadalagan sa sina opposition, especially sa barangay kapitan or sa kagawad or sa SK chairman. So, actually gusto din man nila matayon. Okay. So, especially sa buong change ang administration.
But kami, ako, so handa lang sa yapon ay importante nga trabaho lang ta. Hindi ka lang pag-mind ang ginang eleksyon kung ano ang nagkakadapat para sa pumuluyo. So, serbisyuhan ta lang sa inyo. Correct gid na, Mamo Grace. Yes, correct gid. Dapat Serbisyo naman lang. ang mentality balasang tanan ng mga officials either nagboto man na sa imo or why man niya pagkatapos eleksyon why na dapat daraya sang pinilian. Kay amo na gani ginapaalabay naton sa eleksyon kay nagadepende na sa mga tawo kung sinong ilayan na kursunadahan. Tindi na pwede yang madumot mga akig katuya sa way nagboto sa imo. Insakto gina, Bomber Erlin. Barangay lang ni, pero diri sa barangay nagagikan tanang kinanglon. Kinanglanon, no? Kung may process kita sa ba. Sige, bantayan din nato na kay medyo malawig-lawig pa nga proseso pagkatapos sa House Committee, ka-deliberate nila sa plenary, and then may mga kuana panadira, may mga pag-debate panadira sa mga lawmakers naton, and then botohan nila, ipasar nila sa second reading. Kung pasar sa second reading, somehow for formality naman lang na ang kwan ang third and final reading. Yes, Marlene, mga katuran taga-bantay gid, no, sa sini nga final gid nga decision regarding sa barangay and SK elections. Ang building nga nasa likod mo, yan ang isang liga, di ba? Way pa nahuman, no? Nahuman na sa actually, Bomber Erlin, sa diri sa Gwa. Pero sulod, wala pa kitabi ka sulod, pero ginagamit na ni, kono? Ginagamit na. Oo. Sige. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Bomber Erlin, ini si Bombo Grace, din labato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Padamo nga salamat kay Bombo Grace din nabaton. Pabori ni para sa mga incumbent ang mga barangay official sa pero kung pwede pa man lang dayon nun nga ipaiso la paabi. Kaya mo man na nagyapon nga magpatigayon sa eleksyon. Kaluoy ni mga barangay nga ang ilang barangay officials wala nag-perform o kailan na kon na performing man bala ang ilang mga barangay official. Pero tikon kinamatarong sa mga Pilipino nga magapili kung sinuabi na dalang ibutangan nila nga po ng barangay or ipabilin man nilang incumbent nga po ng barangay, same man sa mga barangay kagawad nga abingay ni naton paghihatag sa mga Pilipino ang ining kinamatarong magapili sa mga opisyales naton sa gobyerno. Kay ang COMELEC preparado naman. Siling sang COMELEC, everyday kami yung preparado. Kagjutay na lang ginangamon nga ginahikutar kay natapos naman ang voter registration. Ang pondo, mayra sang pondo ang gobyerno. Ano pa ginabi nga mga programa na dara nga kinahanglanon nga emerhensya nga dapat ma-realign ang ining pondo nga gamiton sa Commission on Elections? So far wala naman eh. Amat-amat naman nga nagabanggo ng aton sa ekonomiya nga kung pahalugan man lang sa gobyerno ang mga restrictions, makabanggo na gid ni ang mga negosyo. Hindi pwede nga mentras tanto nga manghatag na lang kitaya sang subsidy sa mga nagkalain-lain nga mga sektor kay pagkasunod nga mga adlaway naman na. Unlike banwa, kung nagatrabaho ang mga empleyado, why nakita sa mga restriction o sige dadira nga maka-hamper na naman na dre sa ilang income or pag-operate abi nila nga magaresulta nga ti apektado na naman ang sweldo nga batonon sa mga empleyado, okay na gidya ang aton nga sitwasyon. We just live with the virus. Masuksok kita gyapon face mask, why man ay nagatugas ang huol sa aton, why nya man ginatabunan ang matata, makaistorya man kita gyapon, makaapathag man gyapon ikaw dra sa mga nagatransact, and at the same time, ang kamutaway man ay ginahigtan sang virus. Actually, sa iban gani nga mga pungsod, ginahalugan na gituan nila mga restrictions. This is just an ordinary flu na lang kay total, bakunado naman ang kalawanan. Karon magpapirde, kita nga magpapirde, hala ang COVID na lang ganyan nga ton nga sa pakon, mintras tanto ara dayang virus. Why man na nagambal gani ka mapatigayon, dra eleksyon, kaya mo ni, kanabo naman sa mga malatnan,
In fact, sa mga kaumahan, why nagani ka face mask mga tao? Okay man. Dili sa aton sa syudad ti. Kung sakay ka sa jeep, magwa ka, ma-face mask kagit. Pero sa iba na gani mga sa kaumahan, why naga-face mask ang tao ti? Okay man. Why man sila mga siling yung sila buro, sila yung iba na gani, hindi man vaccinated, gadari batok sa COVID ti. Okay man. Ang importante na yung healthy ang ato niya ginakaon, may enough kita ng vitamin C sa lawas. Para at least may bato kita. Nagatulog kita sa temprano, enough ang ato niya kalawigon isang tulog, bala? Amo mala ng isa sa mga sekreto parang mabatuan na to ng anuman ng mga infection o kung respiratory illnesses. Te kung mapadala-dala lang kita sinidere, so na mo lang na yung ato niya sagad lang kita hatag atensyon sinadera, so suduga padayaw pagiganing COVID. Tigamito na naman kuno para sa COVID economic recovery, ti panagtag na naman sa mga pumuloyo. O, pagkasunod nga lang, basiway na naman na. Ti kung preparado naman ang gidaring COMELEC, ang mga punong barangay, mga gusto magpadalaggan na adlaw-adlaw ng preparado, ilabi na kung performing kabalayang barangay official, why ka na yung may ginakadlukan. O, in fact, kagani, mo pag ginigani ang assurance para sa ila, kaginang pamatuod bala nga okay ang ilayang serbisyo. Kaya ma-eleksyon kita subong nga tuig, kag ma-eleksyon kita sunod nga tuig, amo malang nagyapon. Galing kaya aton nga mga lawmakers ya, why na sa iba niya nga nadumduman niya nga hatagan sa pagtamod kung nga postponement sa eleksyon. Kaya kung sa bagay, kung ipasar nila na masunod bala ng COMELEC, mas namin pagin madesisyonan nila samtang temprano pa. Ini nga madesisyon sila bulan sa Nobyembre, nga ang eleksyon bulan sa Disyembre, nakaimprinta na yung COMELEC, nakagasto na kita. Amo pala ng pagbatigayon nila sa pagpasar nila sa sininghag na. 16 minutos sa Banwa na bininantay sa Diasaga. Kulabos na ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon nga mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Dirigid lamang sa matudod nga numero 1. Updanay kita buwas sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano
pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bah, anay ka. Sino ba lang babae nga kaupod mo? Katahom sa iya anak Siya si Silpa. Nobya ko siya. May, amo bala? Katanda magpili sa imo anak. Mau nakasunod ka gid sa akon. Nakabugtaw ng iloy ni Justin. Anong ginabuhat sa babae nga ina dire? High blood agad? Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa, ma. Pa. Ari si Hazel. Agad nga magtanyag sang bulig niya sa aton. Ha? Ginpahulam anay niya sa aton ang kwarta nga kinanglan naton. Para nga hindi na marimati nga aton balay kag duta. Lakip na nga aton uma. Justin? Anak? Kung maghalin mo lang sa bruha nga babae nga ina ang bulig, hindi na lang. Mas maayo pa nga magtulog na lang kami sa dalan ni Papa mo. Bruha kuno ako. Lain gid batasan ng iloy ni Justin. Kalain sa iya. Si Mama bala mo. Basta. Bahalin na ang ikratan nga babae nga ina sa atubang ko. Antes ko siya nga kalbuhon sang dalayon. Sobra ka naman, ma. Wala ka bala maluoy kay Papa? Araw. Nagniwang ni siya tungod sang kasuplada mo. Kung hindi ka magbaton sang bulig, hindi ako magpamilit. Si Papa na lang ang buligan namon. Para nga hindi na siya magtulog sa dalan. Ano? Pwede ba lang nga mag-untat ka na, Carmila? Nagatanyag na gani isang bulig ang lubya ni Justin. Ginabastos mo pa? Sa din ka pa makakita sang tao nga makabulig sa aton? Ha?
3 na lang kaadlaw ang nabilin. Panumduma. Maghipos ka, Fausto! Huh, himaliin naton kung saan naghalin ang kwarta sang ikratan nga ina. Paano siya makaangkon sa madamo nga kwarta? Kay bata pa gani siya? Himaliin mo kung kriminal ang mga ginikanan sina o kung siya mismo ang kriminal. Basta! Palayasa sa balay nga ining ikratan nga babae nga ina. Antes ko siya guyoron pagwa. Hindi ko ginbabato ng babae nga ini para kay Justin. Ginasumpa ko siya. Tungod ginagarit-garit niya ang akon anak na si Justin. Immoral siya. No wala siya ginalaygayan sa mga ginikanan niya. Ilo na ako sa mga ginikanan. Kagin panubli ko lang sa mga ginikanan ko kung anong may ara ako subong. Kag hindi ka magkabalaka. Hindi sila kriminal. Gusto ko lang nga makabulig sa inyo. Tungod ano? Sohol mo? Sa paggarit-garit mo sa akon anak? Tungod ka mo ang ginikanan sang lalaki nga ginapakamahal ko. Kag daw mga ginikanan ko naman kamo. Okay lang kung hindi ninyo ako mabaton. Batunan na lang ninyo ang bulig ko para sa anak ninyo. Bisan para na lang sa iya. Tungod na balakagin ako sa iya. Tungod sa inyong sitwasyon. Hindi siya makafocus sa iya pagtuon. Gusto gid niya nga makatapos sa iya pagtuon. Kay gusto niya nga mahawas kamo sa inyo kapagadhon sa pila ka adlaw. Gani, kung mahimo, hatagi siya sang kalinong sang iya kaisipan. Pare ang kwartaw. Kag hindi ka magkabalaka, ha? Ini na kinahanglan nga guyuron mo pa ako pagwa. Kaya ako na lang mismo ang mahalin. Dali na, Justin. Justin, madali lang. Hazel. Pa? Hindi ako magpasugot ka maglakat ka mo. Sa mo sini nga oras ang kagabihon. Delikado na kamo katama sa dalan. Fausto? Pamati ako, Carmila. Ginabaton ko siya para kay Justin. Kag sa masunod, kung maghambal ka pa sang hindi maayos sa bata nga ini, ako na ang mangin kontra mo. Fausto? Ako ang padre ni pamilya sa panimalay nga ini. Gani ako ang masunod. Gani, Justin, sige na, anak. Magsulod na kamo sa kwarto mo kang magpahuway. Antes kita manyapon. Dili na lang kamo magpaligad sa gabi. Buwas na lang kamo magbalik sa syudad. Pa, madamo gid nga salamat. Katahom gid kay Hazel. Ginahimutaran ko siya samtang nagakatulog. Kag tubtob subong. Daw hindi ako makapati nga nangin akon siya. Adlaw-adlaw sugod sang nangin kami. Hindi ko mahibalaan ko nang nung ginhimo kong husto sa kabuhi ko. Nga mangin ako ng babae nga kasubong niya. Perpektong katahom. Mabuot. Maalam. Kag makaibalo siya makig-upod sa mga abyan ko. Kag mapinalanggaon siya sa mga ginikanan ko. Bisan pa nga ginapakitaan na siya sang malaing nga batasan ni mama. Labaw sa tanan. Ginahigugma gid niya ako.
ginswerte ka sa syudad, anak. Pa? Nagabugtaw ka pagali? Oo. Anak. Hindi mo gid paghatagan sang kalain sang buot si Hazel, ha? Kay makatilaw kagid sa akon. Wala ko sang plano nga buhaton ina sa iya pa. Abi, dali. Dito kita sa salas. Masugilanon kita sang maayo. Sige pa. Gusto ko nga makahibalo ka. Nga buto ako sa iya, anak. Pero ano pa? hindi ako buto sa pag-upod ninyo nga wala sang kasal. Pa? Anak, kung sigurado ka na gid man sa iya, nga hindi mo na lang siya pagpakaslan. Kung ako ang pamangkuton mo pa, bisan subong mismo, buhaton ko ina. Ipakasal ko siya. Ang kaso lang, hindi man likom sa inyong kaimtangan naton. Wala kita sang kwarta. Madamo kita sa mga abyan kag paryente. Sa din kita makuha sang kwarta para nga igasto sa pagkaon nga ihanda para sa ila. Ang igawad gani naton sa aton balay kag lote, halin ina kay Hazel. Hindi man ako magpasugot nga bisan sa amon kasal, siya gihapon ang magasto. Hindi man kinahanglan nga ingrande ang kasal. Basta nga makasalang ka mo. Kung gusto mo, bisan sa huwes na lang. Tapos, ang mga malapit lang anay sa ato ng imbitahon mo. Pa, basi kung magsungkod naman ng iba nato nga kaparyentihan kung hindi namon maimbitar pa. Kundi hambalo nato ng imbitado nga isikreto lang inianay. Nakahibalo ka, anak. Wala ako na namian sang live-in nga ina. Salain na sa Diyos. Pamangkuton ko na anay si Hazel pa. Kung bala, sugot siya. Pero paano ina pa? Kay bisan inugbakal sang engagement ring, wala ako. May diamante nga sing-sing ang imo, Iloy. Nga ginpasa sa iya sang ako ni Iloy. Antes kami ginkasal sadto. Kung gusto mo, istoryahon ko si mama mo. Para nga amo na lang ato ang ihatag mo kay Hazel. Matuod pa? Oo, anak. Dapat gidman nga ipasa ato sa mapangasawa mo. Tapos, kung makaangkon ka sang anak ka lalaki, dapat ipasa mo man ato sa mapangasawa niya. Ang pamangkot pa, mapasugot ayan si mama. Pakiibalo ka naman nga kainit sang iya dugo kay Hazel. Ako nang bahala kay mama mo, anak. Ang buhaton mo subong, amo nga kumbensihon si Hazel nga magpasugot nga magpakasal na kamo. Bisan sa huwis lang, anay. Oo pa. Sige pa. Mabalik na ako sa kwarto ko. Sige, anak. Kay masulod naman ako sa kwarto namon ni mama mo. Ato na si Papa. Masaka man ako. Ano ato? Daw katunog sang lagabo nga. Daw dito magalin sa kwarto namon ni Hazel. Buksan kong pertahan. Ara na. Bukas ang bintana sang kwarto. Kaganoy na. May isa ka makahaladlok na tinugang nga nagkakamang pakato kay Hazel. Nagbalikid siya sa akon.
Hindi. Makaladlok ang iya itsura. Katalom sa iya mga ngipon. Malaba. Kagkataliwis ang iya dila nga nagagwa sa iya bibig. Kag ang iya mga kuko. Kalagba. Maitom. Kag mahining ang iya panit. Kadalag ko sa iya mga tiil. Kag ang iya mga pakpak. Daw kasubong sang kabog. Hindi. Ang iya tunog. Daw iya sang manog. Diri siya nagpadulong sa akon. Mayo, parang hindi siya magkanto kay Hazel. Sa diin ko bala gindasok ang ikog sang pagi nga ginhatag sa akon ni Larry. Hari gali sa kilid sa kabinet. Maisol ako sa matamat. Karon, butongon kong ikog sang pagi nga nasabit sa kilid sa kabinet. Ari na. Karon, ilampos ko sa salog sa tunga namon. Ba? Nag-isol siya sa makabati sang tunog sang ikog sang pagi. Karon, masulong ako. Palapitan ko siya. Mabato ka, ha? Lapdosan ko siya sang ikog pagi. Ba? Tara. Nagalulubid siya sa kasakit. Kaya naigo ko ang iyapakpak. Ba? Nagamat-amat siya isol pagkanto sa bukas sa bintana. Ba? Si Hazel, nakabugtaw na siya. Ba? Hindi. Ginbalikin siya sang sapat. Ang sapat naglumpat sa bintana. Kag naglupad, lantangon ko siya sa bintana. Makita ko siya nga nagalupad sa iri. Nagalupad siya sang tuman kadasig palayo. Kag makita ko nga hindi tupong ang habyog sang iya pakpak. Siguro tungod siyang igo sinisawala niya nga pakpak. Ato na. Nadula na siya sa akong panulok. Karon, isira kong bintana. Hazel? Justin, nanahadlok ako. Hindi ka magkabalaka. Ari ako. Sino bala ina, ah? Justin, anak! Pa! Si Papa, siguro nabatian niya ang gahod diri sa kwarto ko. Buksan kong pertahan. Ano ba lang natabo, ha? Wala pa. Nalingaw lang kami ni Hazel eh. Wala sang problema pa. Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtub 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa ato pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Madali ko na lang matapos ang pagpamunyag sa mga bulak diri sa hardin. Si Sir Crisanto. Nakita ko siya nga nagwa sa mayor ng partahan. Kag nagpadulong sa lanay.
hindi ako magtulog sa iya. Dasigon kong pagpamunyag para makahalin ako diri. Shit. Bisan anon. Hindi gid madula sa kaisipan ko si Alora. Samtang nagapamunyag siya kay na, kag nagatang likod, makita kong kurtis ang lawas niya. Matuod nga iya sang tumandok ang iya kolor. Apang lain ang kahamis sini. To hindi na ako makahulat nga halukan ko siya liwat. Kagayhan, masubra pa dra ang buhato namon. May nagapanuktok? Sino pala ini ha? Daw wala man ako sang ginapaabot nga bisita. Si Leda, hindi mamagkadto diri. Kay pareho kaming kapoy sa obra namon sa talamnan kaina. Ara na! Sir Crisanto? Anong kinabuhat mo dire? Hindi mo bala ko pagpasudlon? Hindi. Kaganga hindi. Gabi na. Magpauli ka na lang. Wala mo na ako ginatawag na siya? Isira ko ng pertahan. Kinpunggan niyang pertahan? Pasudlon mo bala ako? O kung hulaton mo nga may makakita sa akong dire sa kwa? Wala ako sa nakita nga rason. Agod pasudlon ka. Mas gusto mo gali nga dire ko ikaw halkuan sa kwa? O sige. Buyin kamot ko. Hindi. Kintiklod mo ako pasulod. Kaginsira mo ang pertahan. Hindi ako pagaksa. Buyi ako. Kinasumbag mo ako sa dugan. Hindi ako apektado sila. Gani, hindi ka nalang magpanginpadlos pa, babe. Buyi ako ha. Kay kung hindi, masinggit ako. O sige, buhata. Oh, Diyos ko, puligi man ako ay. Hindi ako pagpapayi. Abi mo, makaulong mo ka. Hindi. Luka naman niya ako. Wala. Kinahalukan niya ako. Samtang ang yakamot, nagalagaw sa akong lawas. Kaginala ko nga nagbatsyag sang palang luya. Nagpalanginit ang pugos kong alawas. Alora? Alora? Ba? Si Leda?
Natulog ka na bala? Buksihan na yung puwerta. Kay may hambal ako sa ingo. Led, madali lang. Dasiga? Palihog, dito ka ani sa kwarto ko. Nagapangapay ako. Sige. Apang may kabaylong pangabay mo nga ina, ha? Palihog. Alora! Ara na! Led, nagabihan ka, haw? Ay, nga mo sinang itsura mo, haw? Aha? Ano nga tabo sa imo? Wala. Nagsakit lang kainang ulo ko. Basi kung wala ka pa nakapanyapon, may dala ako nga pansit. Dala ni Manong kaina. Nagdala mo ko dayon sang soft drinks, Cold pa ni, halin sa ref. Kaginot ka daan sa bunga gabi mo. Timing giniday. Busog ako, Led. Ano nga busog? Sige na bala. Kwan, gusto ko kung tani nga magpahuway sang temprano. Ginkapoy gid ako katama kaina eh. Dali lang ni gani. Makaon gid lang kita. Ay ala. Basi ko matak-an si Sir Crisanto. Kaginali na siya nga magwa sa kwarto ko. Dasiga na bala. Pagkatapos naton kaon, mapauli man ko dayon Kay kaburing man abi sa balay day. Tulog na sila tanan mo. Kag kung nagakatulog na ang tanan, hindi na pwede nga magpaandar sang TV. Kay maakig si nanay. Sige na lang gani dali, makaon kita. Kauno naton ang dala mo nga pagkaon. Sige kaon Te, amo nang siling mo nga busog ka? Led, hindi ko na kaya nga ubuson ini. Kaya mo na Palakaon ka mga daan, no? Aragay. Naano ka? Kuhan, hinali lang nga nagsakit ang ipon ko. Ha? Ay, Diyos aragay. ko. Day, basta ngipon ang galing mong sakit ya. Hindi ka na magwantay mo. Ate, sige, taklubin na lang pansit ngayon na. Buwas na lang ubusa kaon Mapauli na lang ko. Sige. Pasensya ka na ha. Salamat liwat sa pansit. Ato na si Leda. Kantuan ko si Sir Crisanto sa kwarto. Maayong piyong-piyong niya sa iya mga mata, Ari mo ay. Makahalin ka na. Wala man lang siya naghulag, Mapungko ako diri sa kilid sa hiligdaan. Pikpikon ko siya sa abaga. Hoy,
Bangon! Hoy! Mahimo ka na nga makapauli. Kinuyatan niya ako sa kamot. Kaginhalukan ini. Kamot sa imo, no? Pinasahing kahamot. Amo man ang imo bedsheets. Nagapabili ng imo kahamot. Crisanto, makahalin ka na? Inagid ba lang gusto mo? Oo. Liar. Alora? Ba? Si Leda? Nagbalik siya? May dala ko din nga bulong. Kuhaan ko na lang ikaw sa tubig para makainom ka na dayon. Para makatulog ka sang maayo. Litsing babae ngayon. Sir Crisanto, magpanago ka na lang sa idalam sang kama. Dali! No way. Palihog! Sige. Alora? Bangon na ka na? Ara na! Aring bulong Nag-ari man ang tubig. Mag-inom ka na. Ay, hala. Papilitan ako nga mag-inom sang bulong. Abi. Salamat gid ha. Abing baso. Day? Gusto mo bala nga okdan ko ikaw dire? Hindi. Kakon. Hindi na kinahanglan, Led. Okay na ako dugay-dugay, Sigurado ka? Oo. Ate, sige Mapauli na ako. Salamat liwat ha. Dali. Idulong ko ikaw sa pertahan para nga makapanarang ka na ako kag magtulog. Nagatindog na siya. Nagwa na gali siya sa idalom sang kama. Hala. Kadamo sang yabok sang bayo niya. Ano abi ka isa ka simana man nga wala ako makapanilhig diri mo. Ano makahalamot? Ba? Nagpangatsi siya? Tungod siguro sa kadamo sang yabok. Ginatake ako sa akong allergy. Wala ka nagapanilig sa kwarto mo? Kayabok? Buot silingon, hindi ka na magkadto diri. Lantaon naton. Nakaluwas ka subong. Apang sa masunod, hindi na. Timan. Pakahalamot ang tsura niya. Allergic gali siya sa yabok. Ay, salamat. Makapahuway na gid man ako sini. Makatulog ako nga wala na sa maisturbo sa akon. Kag nakatuon ako sang leksyon, no? Sa sunod, malilianay ako sa bintana para masiguro ko kung sinong tao nga ara sagwa sang balay. Ote, kamusta ka na? Okay lang Ikaw? Okay lang.
Oo, gali. Mapuli ako sa Sabado. Mataklad ako. Ikaw, ya? Matuod? Ako amuman. Kung na mo sina, madungan na lang kita, ha? Mabisita ko kay Apoy. Kag may ginapahatag man ang ako ni Loy. Sige. Ato na si Dario. Nagbalik ni siya sa iya trabaho. Kag si Crisanto. Nga wala ko siya nakita sa palibot. Sa natumtuman ko, madwa ka si Mana na sugod sang katapusan namon nga pagkitaay. Kamusta na ayan siya? Suno sa nabatian ko nga huring-huring, nagpasyudad ko na siya. Kag wala sa may nakahibalo kung saan o siya mabalik. Ay, kag hindi ako makahangop sa kaugalingon ko. Kung nga ang ginapangita ko siya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan so dagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Someone near someday. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago.
Kag karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Nahimo ina ni Crystal? Oo. Kaginahibian ko gid ina mo. Kanugon sang akon nga pagpalangga sa iya. Kag sang akon pagsalig sa iya. Sa ginimo niya nga ini, doginhulog nila ako nga duwa sa impyerno. Apang, anong ginhimo ni Gilbert ka ni Crystal? Badamo karon ang nagadayaw sa kay Elias Mugatar. Ang iya ginahambal, amo ang luyag sa mga tao nga pamatian. Kag nagsiling siya nga si Elias Mugatar, amo nang madason nga mayor diri. Oti, anong labot tira ni Gilbert ka ni Crystal? Si Gilbert ang nagsulat sa mga speech nga ginambal ni Mugatar sa publiko Kag nanamian ang mga tao nga pamatian ina. Kag ang mga pangako ni Mugatar, amo ang naluyagan sa mga tao. Man, ang siling ni Mugatar, himuon ko nun niyang tanan nga paagi nga makapatindog diri sang ospital. Kag mataytayan ang suba, agod mahapos lang ang pagsaylo-saylo sa mga tao sa duog nga ini. Kag amo ina nga nagpupula sang maayos si Mugatar diri Kag ina, bangod sa mga speech nga ginhanda ni Gilbert para sa iya. Kag dason, ang ginahimo iya sang piki nga Elias, amo iya ang pagsaulo sa mga ginasulat ni Gilbert para sa iya. Ano? Pero wala man ako sa makita ang malain dira. Nagabulig la si Gilbert kay Mugatar. Bangod nga abyan niya ini. Apang paano kung magdaog si Mugatar? Mapilitan ako sa pagtuman sang akon nga pangako sa iya. Di, do pareho lang na iya nga ginpulpog ko sang bato ang akon nga ulo. Nagapaabot ko nga si Crystal ya, pungga niyang yabana nga hindi magbulig sa kay Elias Mugatar. Kag suno sa nabatian ko, si Gilbert gidiya ang nagapangita sang strategy nga magdaog ya ang partido ni Mugatar nga partido Abansi. Ay, Ote, anong buhaton ko para makabulig sa imo, Carmen? Hambala ba na si Crystal? Hambala siya nga hindi magbulig si Gilbert sa kay Mugatar? May panahon pa. Carmen, sino nagsugid sina sa imo? Si Kapitan Aurelio, ang buot mo silingon. Sugot man si Kapitan Aurelio nga si Mugatar ang madaog? Oo Hindi ba lang nagsiling ako sa inyo? Nga inang mga lalaki, nagabulig, agod nga maghatag sang kabudlay sa aton nga mga babaye? Apang, ano ba lang himuon ko, Carmen? Nagsiling na ako sa imo, nga hambalo ni Crystal si Gilbert, nga hindi magbulig sa kay Mugatar. Kung matuod nga nagaulikin siya sa akon, buhatay ina. Luwason niya ako sa kapalaran nga ginakulabos ang palad. Apang, paano kung gusto sa mga tao nga islan si Bador bilang mayor? Nagapati kuya mo, nga hindi magdaog si Elias kung hindi magbulig si Gilbert sa iya. Sugod sa magbulig si Gilbert, nagpopular sa nginali si Mugatar. Gani kinanglan, untatan ni Gilbert ang pagbulig niya sa kay Mugatar Kag si Crystal lang ang makahimo sina. Marigold, ipangako sa akon nga buhaton mo ina. Carmen, buhaton kung akon nga mahimo. Salamat. Mabuhi ang akon paglaom nga hindi mangin impyerno ang kabuhi ko. Wala sige, mahalin na ako ha. Dala ang imo pangako ha. Saligan ko gini na Marigold ha. Dala ka na. Ato na siya. Apang anong mahimo ko tira?
Hindi hustong hambalon ko si Crystal nga hindi na magbulig kay Mugatar. Wala ako sang rason. Agud nga buhaton, ina. Ba? Ari ka gali sa akong tupad, Carlo? Ay, kung tawo ka lang, mangayo kung tani ako sang laygay kung anong akong buhaton. Basi kung maakig sa akon si Crystal kung buhaton ko, ina. Apang abyan ko man si Carmen. Siya ang nag-unong sa tanang nga trahedya na nag-abot sa kabuhi ko. Siya ang naghatag sa akon sang kaisog. Agad nga magpadayon nga makig-away sa tanang nga bagyo nga nag-abot sa kabuhi ko. Apang ay pabuhat niya sa akon. Tama ka, budlay. Kag wala ako sang rason, agad nga punggan si Gilbert nga magpadayon sa pagbulig kay Mugatar. Ara pa si Gilbert sa iyang opisina. Kag nagasulat siya. Wala pa siya nagtulog. Ano palang ginapulawan niya nga inaman? Wala siya makahibalo. Nga ginalingling ko diri siya sa tiyutay nga buho. Kag kaduro pud sang pagsulat niya. Kag nakahibalo ako. Nga hindi resita sang bulong ina. Malawi gina kaayo. Ano para ina man? Love letter? Para sa isa ka babae? Ara, nakita ko nga ginipit niya ang sulat sa isa ka libro. Tandaan ko, ina. Basahon ko, ina, karon kung maghalin siya. Diri ginipit ni Gilbert ang sulat. Ay, ari, amo ini. Kalawig sini. Anay ka, kay basahon ko ini. Ay, kinakulbaan ako. Ay, ari na. Mga kauturan, mga ginikanan, mga lulo, kag mga lula. Uy, ano ini? Panamyaw man ini? Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Mangabay lang ako sa inyo. Tanawa ninyo ang palibot. Tanawa ninyo ang nagaulang nga suba. Sa ibabaw nga bahin, amo ang madamo sang kwarta. Kag sa ubos, ang wala sang kwarta. Halin sang una, hasta subong, amo lang kita sina gihapon. Bangod ang inyo ginapili nga mayor, wala sang pulos. Kun ako ang magadaog sa eleksyon nga ini, butangan ko sang taytay ang suba nga ina, agud kita tanan hilway nga makakadto sa bisan diin nga bahin sang lugar nga ini. Kag indi na kamo magasto sang dako nga kwarta para lang nga makapabulong sa ospital. Mapatindog ako sang ospital sa pulo nga ini. Bangod amo ina
ang importante sa tanan. Si Bador pangako sa inyo nga patindugan kamo sang ospital diri. Apang 15 ka tuig na ang nakaligad, apang wala gihapon sang ospital nga nakatindog diri. 15 ka tuig na ang nakaligad, kag wala gihapon sang nagtupa bisan isa ka haligi. Mapati pabala kamo gihapon sa iya? Ang nagapati wala pa makabugtaw sa madalom nga katulugon. Bugtaw na kamo mga utod, mga ginikanan, kag tandaan ninyo ang ngalan sang isa ka tawo nga nagahandom para sa kaayuhan sang tanan. Ang ngalan amo si Elias Mugatar. Tapos na, kag may pirma nga sulat ini ni Gilbert para kay Elias. Nagabulig siya kampanya kay Elias? Crystal, may dala ko para sa imo. Marigold, ikaw gali. Ano ba nang dala mo nga ina? Pinirito nga saging. Wow, salamat gid Marigold ha. Ay abi ina, kaibutang ko sa ref. Ako na lang. Magpahuway ka na lang dira. Nakabisita bala sa imo si Carmen? Oo. Nakabisita siya sa akon kahapon. Natingala lang abi ako nga wala siya nakakadto diri sa akon. Alagyan man lang ang balay namon, pero wala siya makaabot. Kwan Crystal, may problema siya. Ano nga problema? Nagaproblema siya. Kay hinali lang nga nagsaka ang rating ni Elias Mugatar. Kag do sa takilid si Bador. Amo maninang nabatian ko. Nagsiling sila nga matahom ang mga pangako ni Elias. Kag tiliwan nila kung matuod o kung hindi ang ginsiling sini. Amo gali. Kag suno sa kay Carmen, bangod ina sa kay Gilbert. Siyang nagatudlo sang ihambal ni Mugatar. Ano? Kag si Gilbert, nagapakikita sa puloy-an ni Mugatar. Ginahambalan nilang madason nga buhaton ni Elias Mugatar. Sinong nagsugid sina sa imo? Si Kapitan Aurelio. Amo gali inang problema ni Carmen? Crystal, may ginpangabay si Carmen. Hindi mo kuntani kuno pagpabuligon si Gilbert sa kay Elias. Kay basi kung magdaog si Elias, mapilitan siya nga tumanon ang iya pangako nga magpakasal kay Elias Mugatar. Tilawan ko nga buhato ng akon mahimo, Marigold. Apang hindi ako makapasalig. Bangod si Gilbert, nagapati ako. Nga gusto lang niya nga makabulig sa aton lugar nga ini, sa kalalangan ni Elias Mugatar. Nakahibalo ako sina Crystal. Kag wala ako sang rason nga magdikta sina sa inyo. Apang nagapangabay si Carmen. Kag nagsiling ako nga hambalon ka, nga hindi na lang magbulig si Gilbert kay Mugatar. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Kagang isa kapali sa mga mayroon nga grocery worth 1,000 pesos. Ako gali si Francis Andrea Pedra sang Purok Paglaom, Barangay Takuling, Bacolod City. Nagdaog sa week 2 sang online activation sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Ang akong nga premyo gamiton ko ni sa Monsulod Balay. Kag ipangumpra ko liwat sa Broco Porches sa akong tiyanggi. Kag nagapasalamat ko sa mga sponsor kay nakabulig sila sa amo. Gani kamo dira nga taga Takuling kag taga Bacolod City. Mag-intra man kamo para kamo naman rason ng madaog. Kahit ako git ini nga bulig sa aton. Sa mga sponsor, salamat gid. Basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalang yami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa
sa red bricks gikan sa banwa palamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga Time, 10 minutos na nabilin ka magadangan kita sa tag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan bumbuhan ay Saud Tupit sa 17 sa bulan sa Agosto tig 2022. Miyerkules karon nga Miyerkules edisyon sa ato na pagpalagad magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubida sa tagna nga la 1:30 sa hapon. Sa aton pagpalagad, subong udto pagupdan kita sa aton nga mga Bumbo reporters. Subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents, ginasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas.
Subuman sa atong matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa atong website sa www.bomboradio.com. Kag subuman pinagi sa atong Bombo mobile app. Sa karumbanwa makita mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal, mga school supplies mahimo nga mapanagtag na antes magbukas ang klase. Temporary shelter para sa o kung ginpatindog ni Mayor Albi Benitez para sa mga watchers sa Corazon Luxin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Bagong Regional Director sa PRO 6 magpatigayo na sa command o kung nagpatigayo na sa iya sining command conference. Sa balita nasyonal, Pilipinas ginpay dalom naman karon mga kabiyanan sa high travel risk bangod sa COVID-19 suno sa US CDC. Kag sa balita international, United Nations, Ukraine, kag Turkey mag-meeting para sa resolba sa giyera kontra sa Russia. Kami nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national ka international. Ato rin pangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabanan, antes kita magkuha sa pinaka reports gikan sa ato ng mga field reporters. Ang isa sa mga isyu nga pagkatalakayan nato dining sa bahin sang kontrobersyal nga Sugar Regulatory Administration o kon SRA, ang ining sugar importation kag sugar shortage. SS, no? Sugar shortage. Kag subuman pagkatalakayon na nato ang sabayin sining ginapayag karon sa US CDC ngayong pedalom ang Pilipinas sa high travel risk. Ilang mga pumuluyo sa Amerika ginbanduan o kung ginapebalo nga kung panglugayawon si man nga mga kapungsuran likawan na anay Pilipinas bangod sang liwat naman nga nagsaka ang kaso sang COVID-19. 7 minutos na nabilin kabagdakan kita sa tagnay nga alas 12. Antes mga kabiyanan ang pagtalakay naton sa pila ka mga isyu kag topiko diri kita anay sa bahin sang kontrobersiya sa Kalamay. Mga kabiyanan nagsugod na ang galing, no? Nagsugod na ang galing kung magkadto kamo sa southern part sa Negros Occidental sa mga lugar nga damo sa mga katubuhan. Nagaamat-amat na kalahapay ang tubo. Wa ini magkalahapay tungod sa mabaskog nga hangin, kundi nagkalahapay ini pangod sa mga kartaps. Nagakarga tapas nga amo karon nagapangtapas sang tubo. Kay nag-abri na ang galing sa mga sentral. Buti ganon, mangin hamungaya ang aton sininga Kalamay. Kay nagsugod na ang galing. Pero ang pamangkot, sang ulang nangin hindi hamungaya ang Kalamay. Sa aton nga mga kauturan naka-experience bala kamo react lang kamo dira sa comment section sang Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Sino sa inyo naka-experience nga nagkadto sa merkado kay mabakal sang Kalamay, nabudlayan kamo magbakal kay wa isang supply. Alsa ang kamot. Kag sino sa inyo ang nagkadto sa merkado, nagbakal sang Kalamay, pero nabudlayan ka mo magbakal kay tungod nga kulang, hindi nga kulang ang supply, kundi kulang ang inyo inugbakal. Kaysa una, nagsisinta na ng kilo sang Kalamay, subong, ang refined sugar, nagsubra na sin ang isa ka kilo. Ginapamangkot ko hindi banwa, agod nga matimbang naton kung bala matuod ining ginapagwa nga sugilanon nga may tigulo kulang may tigulo nga sugar shortage, no? Ang ini nga sugilanon kung sa drama pa sa radyo.
kay ang ginapagwa banwa nga may ara kita sang sugar shortage. Gani, kinalano na to ng importasyon. Malakanyang hindi magpati, kay nagapati ang Malacanang nga wala sang sugar shortage, kundi ginpang tago ini. Tigaling kay kung ang gobyerno nagapating gintago ini, si Presidente Bongbong Marcos, tani namanduan na nga pangabrihan ang budiga sa mga sugar traders, ang budiga sa mga centrals, para nga mapakita ang aktual nga senaryo, ang aktual nga kadamuon sang kalamay. Kay sunod sa SRA nga nag-resign naman gani kagapo ng ila administrator nga si Serafica, nagkulang na kita sang kalamay. Kag ginakulang kita sumo sa kalamay kay nagamay kuno aton nga produksyon. Kay sa supply, gani kinahanglan mag-import. Damo ni ang isyu mga kabyanan sa kalamay mo, damo ni nagasanga-sanga. Una, ang pagmahal sini sa merkado. Ikaduha, ang posible nga mga ginhampangan kita sa sugar cartels. Kagang ikatatlo, banwa ang ining importasyon. No? Tatlo ang isyu nga nagasanga-sanga diri. Sa isyu sa importasyon, okay na kaya ang presidente nagsiling na nga hindi kinahanglan ang importasyon. Magluwas sa lamang kung ubos na gid ang supply sang kalamay. Pero kung nga nagapakatiga ang presidente nga mag-import kita sang kalamay, tungod na ibaluan sang presidente nga nagsugod na ang galing. Kag kung nagsugod na ang galing, damo na nga kalamay ang maproducer sa mga sentrales. So, wala magmadinalagon ang ginaduso sang SRA nga 300,000 metric tons nga kalamay nga iga-import naton. Mag-import kita sa iban nga pungsod. Ang ikaduha nga isyu, ang sabahin mga kabyanan sang shortage, no? Sang shortage sang kalamay. Kay ang resulta gani sang shortage sa munang importation, hindi pagpating gobyerno, that's why wala sang importation. Ang pamangkot karon kay may shortage sa kalamay. Naka-experience bala kamo banwa sa aton nga mga tagpalamati nga nagatutok karon sa Facebook Live. Sino sa inyo ang naka-experience nga nagbakal kamo sa merkado sang kalamay, hindi kamo mabaligyaan kay ubos na ang supply. Naka-experience kamo sa malawig nga pila sa merkado para lang magbakal sang kalamay kay tungod kulang ang supply. Ang sabat, wala kamo naka-experience. Ako man, wala man ko maka-experience pareho sa inyo nga hindi makabakal sang kalamay kay may kakulang kita sang kalamay wa isang supply sa merkado. Ambot ikaw bumbukim naka-experience ka man nga nagpila ka kay mabakal kalamay, wala man. Ang kilala ninyo dira, may kilala ka mo nga naka-experience nga nagpila sang malawig para lang magbakal sang kalamay? Ha? Wala man. So therefore, masyado lang kasimple ang sabat sa pamangkot kung bala may shortage sa kalamay kung wala. Ang sabat, wala sang shortage. Wala sang shortage. Kung may aragin man sang figure nga ginapagwa, nga kung pila ka metric tons ang ginakulang sa aton diri, figure lang na ginapagwa, ang aktual nga inventaryo sa kalamay di ina. I-demand naton sa gobyerno ang aktual nga inventory sang kalamay. Ang aktual nga kalamay nga makita naton kung bala wala na gidman o kung may ara. Hindi ba? Ang ikakatatlo nga isyu, ang sobra-sobra nga pagsaka sa bilis sang kalamay. Ang refined sugar, sobra sin ang kilo. Maasiling kita kay nagsaka ang gatong. Ang aton nga gatong, may rason nga nagsaka kay nga nagsaka sa world market mo. Di ang mga oil players naton mapasaka gila sa presyo kay mahal man ang bakal nila sa world market. Ang kalamay, anong kunik sila sa kalamay? Kung may pagsaka giman sa kalamay, proportionate lang sa kung ano kataas ang insaka sang gatong.
Tingangin saka sa kalamay, taga lumapaw, taga langit. Kaya ang kalamay, why manigin bakal sang rice trader sa mahal nga presyo, gikan sa mga sugar producer. Oh, kaya ang nga kalamay, ginbakal nila sa mga planters, ginkuha nila, ginwidro sa budiga sa mga sentralis, diri sa probinsya sa Negros Occidental, sa nagligad pa ni nga tuig, sa subod silingon, sa nagligad pa ni nga milling season, nga bili ang pagbakal sa traders. How come nga hinalilan nagsaka sa taga lumapaw ang presyo? Kaysa pagbakal nila ni brato pa man ang persako. Nan, amo na diyang punto, damo na diyang isyo. The long and the short of the story. O galing ara na ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby. Sa ulo ng ating mga balita, isang election lawyer po binanatan itong hakbang para ipagpaliban itong barangay at SK elections na gagawin sana sa Disyembre. Coordinated action naman sangay ng pamahalaan, nakikitang paraan para malusutan ang limitadong pondo ng gobyerno. Si Pangulong Marcos at Department of Health OIC Vergere naman muling naglibot sa vaccination sites bago pa man ang face-to-face classes. Yung pagdirig dito sa sugar importation controversy, itinakda na po yan sa Agosto 23. Ang COMELEC naman iginit na hindi masasayang ang mga gamit na kanilang binili sakaling maisapinal na ang pagpapaliban ng barangay at SK election. Samantalang PVOX po nakapagtala ng halos 30 volcanic tremors po sa Taal Volcano. Pamunuan naman ng Magat Dam muling magpapakawala ng tubig sa Magat Reservoir mamayang hapon. At sa ating international news, $750 billion healthcare, tax at climate bill nilagdaan na ni US President Joe Biden bilang batas. Sa ating pong sports, balita naman itong tennis superstar na si Serena Williams, pinayuko ni Emma Raducanu sa WTA Cincinnati Masters. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita, umaasa po ang isang election lawyer na i-vivito ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kapag naaprubahan ang batas na nagpapalawig dito pa rin sa barangay at sangguniang kabataan o SK elections. Sinabi po ng tanyag na si Attorney Romulo Macalintal na base sa konstitusyon, may kapangyarihan naman daw ang Kongreso na magtakda ng fixed term o magdesisyon kung gaano kahaba ang panunungkulan ng mga barangay officials. Pero hindi raw sinasabi ng saligang batas na may kapangyarihan ang Kongreso na magpaliban ng halalan. Kung maalala, lumusot sa House panel itong panukalang ipagpaliban ang halalan po sa Disyembre 5 at nais itong isagawa sa Disyembre pero sa susunod na taon. Maliwanag din umano sa batas na ang mga barangay officials ay dapat makuha ang mandato ng taong bayan sa pamamagitan po yan ng eleksyon. Posible rin umanong maging ugat ng pang-aabuso kapag napalawig itong termino ng mga local officials. Coordinated action ng mga sangay ng pamahalaan, nakikita po yung paraan para malusutan ang limitadong pondo ng gobyerno. At si Pangulong Marcos po at itong si Department of Health OIC Vergere muling naglibot sa vaccination sites dyan po sa lungsod ng Maynila. May report si Bombo Dennis Hamito. Muli nga tumulak ang team nitong sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Department of Health OIC Maria Rosario Vergere at ngayon nandyan sila sa area ng Arroceros sa lungsod ng Maynila kung saan ay pinagkaguluhan ng maraming tao at nakipag-selfie. Game na game naman ang Pangulo na nakipag-selfie dito sa mga dumating para magpabakuna. Ito'y karamihan dito magpapabooster shot, Bombo Gerald. Baka pwede pang humabol yung iba nating mga kababayan. Ayan, ongoing
dito sa area yan ng Maynila at tuloy-tuloy pa hanggang mamayang hapon. So si Pangulong Bongbong Marcos ay kinilala naman ang effort na ginagawa ng lungsod ng Maynila. Present din si Mayor Hani Lacuna at ganun din yung iba pang mga opisyal. Kasama rin kasi ng Pangulo sa kanyang pagdalaw dito sa area ng Maynila ang kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos. Kaya naman marami din ang nakipag-selfie dito sa kanyang anak na kongresista Bombo Gerald, Bombo Jane. At dun sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulo na kinakailangan ng coordinated action ngayon sa pagitan ng national government at local government, pati na ang iba pang mga sangay ng pamahalaan para magkaroon ng malinaw at iisang direksyon ng ating pag-asenso o pag-angat mula dito sa epekto ng pandemya. At kasabay nga niyan, yung programa ng pagtuturok ng bakuna. Kung ang national government daw ay may pulisiya para dito sa vaccination, dapat ganun din, katono din ng national government ang implementing process doon sa local level para hindi lamang dito sa Metro Manila at sa national areas nagpapabakuna yung mga tao, kundi hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng Pilipinas. Ganun din ang layunin at takbo ng ating sistema para coordinated ang galaw, ganun din kasabay ng pagpapaangat uli ng ating ekonomiya. Narito ang naging bahagi ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Funding is limited. Kaya kailangan sabay-sabay ang galaw natin. Kaya ang aking iniisip that we have to coordinate what we are trying to do. Makapag-agree tayo sa a plan of development. And that plan of development, yan ang susundan natin. Bahagi yan ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. So sa kasalukuyan ay may mga hinihintay pang lugar. Ito yung mga vaccination area. Hinihintay din si Pangulong Bongbong Marcos at si Secretary OIC, Department of Health, OIC, Maria Rosario Vergere, dahil may iba pa silang mga lugar na pupuntahan, Bombo Gerald. Hindi nga lang pwedeng agad na ilabas ito sa publiko dahil pwede din magkaroon ng mga pagbabago dahil may mga meeting pang Pangulo ngayong araw na ito. Mamayang alauna naman ng hapon ay haharap sa virtual na press conference ang kanyang kalihim na si Secretary Trixie Cruz Angeles dahil hindi pa rin po pwedeng makapunta dito sa Palasyo Malacanang dahil nga siya